Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Maayo lang. Kay may dala nga fruit juice ang order ni Rosie. Nauhaw na gid ako. Imnon ko ini na. Ay, kabugnaw! The best! Ba, tunga na lang ang nabili, no? Ubuson ko na lang niya. Madali-dali ako sa paghalin. Sa tiyon nga ini, nahibalaan ang natabo dito sa hotel. Ay, arin ako sa kubay sa nagabaligya sa mga refreshments sa mga turista. Wala sang tao sang ginbuhat ko to. Kang suludlan nga kwarto sa mga mahigko nga linens. Ginbuksan ko na nga daan. Kag mahapos ko siya ang ginguyo dito. Kag gintampukan sa mga lalabhan. Miss, hatagi ako sang fruit juice. Bah, ambulansya na. May aksidente ba lang natabo? Mig Tony! Mig! Anong natabo? May aksidente ba la? Ay, may gindala nga guest sa ospital. Nahilo ko no sa Diyos nga yan na inom. Ano? Sino nga guest? Ang guest pala sa Fruens Hotel. Amo gali? Oh, di na nagdayon si Tita Mulia. Sino ko nung ngalan, Meg? Ay, wala man gani ko makaibalo, Meg. Pero daw grabe to ko no. Amo gali? Kag may mga pulis nga nagapangusisa sa hotel. Hindi si Rosie nakainom sang hilo nga ginbutang ko sa juice. Wala siya makainom. Kuning abyan niya nga si Girlie. Di malas. Di malas gid. Ay, mapauli na lang ako Bati ko. Wala ko na mapatay si Girlie nga to. Natabangan pa siya sa ospital. Salamat kay luwas ka na, Girlie. Mapauli kita, Rosie. Oo, mapauli kita. Boss, mapauli kita. Kung maayo ng pamatyag mo. Maayo na pamatyag ko. Nagsiling ang doktor nga buwas ka pa makagwa diri. Kay mangusisa pa mga pulis sa imo. Nakapangusisa na sila sa akon. Ginsugiran ko sila. Nga wala ko makilala ang nagdulon sa pagkaon sa aton. Wala ko makahimutan sa maayo sa itsura niya eh. Ay, Han, hindi para sa ato ng pagkaon nga ato, Girlie. Bahala na sila ya. Pero mapauli na kita. Hindi ako makapadugay diri, Rosie. Oo, Girlie. Mapauli na kita. Mapauli na kita sa aton. Ano? Napalpa ka? Oo. Sino man abing maguna-huna? Ngayon siya makainom sang juice nga may hilo? Amo gali? Kanugon. Kag kinahanglan, mabaligya ko ng asyenda sa labing madali nga panahon. Kaya kung hindi, wala na sang tsansa pa
nga makakwarta kita sang dako, Daryl. Kanga! May ginauyatan ka nga SPA ah. May tala na nga petsa ang SPA nga ini. Pag-abot sang tala na nga petsa, wala na ini sang pulos. May power lang ini, hasta sa dason nga tuig. Kag pag-abot sang petsa nga ina, ma-expire na. Hindi na ako nagapanag-iya sang SPA nga ini. Amo gali. Kuna mo, iparenew mo ina sa labing madali nga panahon. Hindi na magpasugot si Rosie sina. Kagluwa sina, nakaibalo si Veronica. Nakaibalo siya sang party diri. Mamatok siya kag mabulabog kita, Daryl. Mamatok siya kung iparenew ko pang SPA nga ni kay Rosie. Kuna mo, anong naisipan mo nga paagi? Kinahanglan, mapirma sa kasulatan si Rosie nga ako ang manubli sang tanan niya nga pagkabutang. Pero ang siling mo hindi siya magpasugot. Mapasugot siya sa luyag niya kag sa indi. Kag pagkatapos, mahimo na siya nga mapatay. Ano? Oo. Mapauli sila sang amiga niya. Buwas, ara na siya. Kag luwas siya sa tion nga ini. Apang subong, hindi na. Pahandaan ang adaan si Baldo. Oo. Ara na yun, Lynn, sweetheart. Bye. Osang? Mamuli! Ari na ako, ma'am. Buwas, maabot na halin sa pagbakasyon si Rosie. Kinahanglan ariglohon mong bugos nga balay, ha? Ati oo, ma'am, nga mapuli siya dayon, ma'am, haw? Nagsiling man siya nga madugayan siya sa pagbakasyon? Kag nga nagapamangkot ka. Anong labot mo, Kikukuan, ma'am. Natingala lang ko. Kaya nga, abala nga magpauli siya dayon. Wala ka gani sang labot. Hindi ka gani magsagad sang pamangkot, ha? Kibasi ba akong gabuton kung dila mo ngayon, na? Ati oo, mamuli, Diyos ko. Kalain sang pamatsyag ko. Jutaya na lang madisgrasya si Rosie. Gahandom naman siya nga patyon yang akon anak. Sa kalalangan sang hilo si Rosie. Ginapas niya ini. Sa ginbakasyonan sang akon anak. Kagkaupod niya ang amiga sini. Hindi. Nagabuko naman siya sang madason niya nga buhaton. Kag basi bala kung magdaog siya. Ano nga akong buhaton? Sa ano ko mapangapinan ang akong anak? Sa ano? Veronica, nakabaton ako sang sulat halin kay Hari. Ha? Matuod? Anong natabo sa iya? Kag diin si subong? Sa San Fernando siya. Nagatrabaho kuno sa dito bilang waiter. Kag nagapamangkot siya sa aton kung kamusta na si Rosie. Kag simpreng kaimtangan man aton ginakamusta man niya. Kag hoo gali, ginbalita man niya. Nga si Muli, nakita niya dito sa San Fernando. Ato man dito si Muli? Sano sa iya, Makikita siya sa iya, amiga? Nga mapatigayon sa iya sa pagtrabaho niya sa iban nga pungsod. Kag Veronica, ari pagid. Nakahibalo siya nga ato dito si Rosie. Ano? O Diyos ko, primo. Kalain sila pinsaran ko. Kag amo man sinang ari sa paminsaron ko. Balusi na yun si Harry.
Isugin sa iya ang tanan. May isugo ka bala sa akon, mamuli? Oo. Magbakal ka sa pahabok dito sa tindahan. Pagkatapos, ang pahabok, sulatan mo sang "Welcome back, Rosie." Para bala nga malipay siya. Makapensal siya, nga palangga gid naton siya. Ate, oo, ma'am. Sige, lakat na. Kaya magkikita pa ako sa akon abogado. Mapahimo ka naman bala sang dokumento? Nga ikaw ang buhaton ni Rosie, nga manubli sang iya manggad. Ano? Anong siling mo? Ay, hindi ka niya tunay nga iloy, ma'am. Nakahibalo kasi na, ma'am. Ano? Sino nagsiling sa imo nga hindi ako ang tunay niya nga iloy? Ha? Kilala kong tunay niya nga iloy, ma'am. Kilala mo ang tunay niya nga iloy? Sino? Sino ang peke nga iloy niya nga ina? Ang iyang ngalan, amo si Rosalyn. Rosalyn? Kag siya ang tunay nga ginahigugma ni Peter, kag hindi ikaw. Oh, wala ka sang huya nga babae ka? Sino ka? Sino ka? Ha, Osang? Ako si Rosalyn, ma'am. Ako ang iloy ni Rosie. Ikaw? Ikaw ang muchacha? Ang ignorante? Ikaw? Huy, buang kaguro ay no? Pamatud sa akon nga ikaw ang iloy ni Rosie. Ari sa ako ng birth certificate ni Rosie. Kaginpirmahan ini ni Peter nga siya ang amay sang akon anak. Kag amo inha, kun nga ang ginbili ni Peter ang iya manggad kay Rosie, kag indi sa imo. Nakita ko kung ginaano mo sa pag-atipan ng akon anak muli. Nakita ko kung ano ang iya pag-antos. Kag nabatsyagan ko nga daw ako ang ginahanot mo sang latigo. Nabuhat mo ina sadto pa. Apang hindi mo na ina mabuhat karon sa iya. Patsyon mo anay ako o kung ako ang mapatay sa imo muli. Ha? Ti man, kundi ginisa lang siya. Kag natagaan ako sang kahigayunan nga malampusan kong iya ulo. Maayo. Timing ang pag-abot mo, Berta. Wala siya makahibalo nga ikaw ang ibulos ko sa iya. Sige. Magkuha ka sang lubi dito sa kusina. Kay gapuso naton siya. Kinahanglan, hindi siya makahalin sa balay ngayon. Buang ina. Ate, oo. Day muli. Gapuson ko siya. Ang wala sang huya nga babae. Siya gali si Rosalyn. Ang babae nga mang matuod nga ginahigugma ni Peter. Apang ginagaw ko si Peter sa iya. Kag si Rosie, gindara sa ako ni Peter. Kag ginpaangkon nga ako nanak. Kag ang kabaylo, among 5 ka ektarya nga duta nga ginhatag niya sa akon. Apang hindi 5 ka ektarya nga duta ang akon kinahanglan. Ang kinahanglan ko, amo ang tanan nga propiedad. Kag mangin akon ina, sa bisan ano nga paagi. Ginpatawag mo ako, bossing. Oo, Baldo. May ipahimo ako sa imo. Mapuslay na, bossing. Kag hindi ka na sinamapalpak. Maabot di ka ng isa kadako nga van. Kag ang van nga ina, may unod nga mga babae. Babae, bossing. Oh, babae. Kag ikaw ang madrive sang van nga ina. Dito mo dalon ang van sa isa ka pantalan nga malayo sa banwa. Wala sang madamo nga pulis dito.
Kag dito sa pantalan, may nagahulat dito nga sakayan nga madulong sa ila sa China. Oh, dito sila dalon sa China, busing? Oh. May nagahulat man dito nga Pinoy nga masalo sa ila. Kag kung dito na sila sa China, ibaligya sila sa isa ka 6 din. Naga-sex trafficking kagali, busing? Kadamo gali sa negosyo mo? Amo gani nga ikaw ang madrive sa ila. Tungod nagasalig ako sa imo. Kinahanglan gid nga makaabot ka sa husto nga oras. Dalon mo ang van sa husto nga oras. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Naval. Pamatiiman ang matahom nga drama si Marigold kag si Crystal. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udtopit sa 11 na kita sa bulan sang Hulyo ting 2022. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents, sinassign sila tag sa mga areas of responsibility.
welcome naton ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subuman pinagi sa aton nga Bombo mobile app. Kag karon makita ang babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa pinakaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, pwede lang ni malain inang siyang araw. Sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita o nakita sa balita lokal sa aton nga mga top stories of the day, babae nga nadakpan sa drug by bust operation, nagabusong. Sobra 500,000 pesos nga balor sang druga ang natigayon nga ma-recover. Di maka inabalang daw maluoy ka nga maugot ka man kay kapila na hambalan nga maguntat sa illegal nga hilikuton, magsigi-sige lang gid gyapon. Kay man hindi ka balong magpangita sang trabaho nga pabalhasan para nga mabuhi sa kugalingon. Di nagabusong ka. Ti mano ka na ito sulod sa prisuhan samtang nagadako ang tiyan kag samtang nagabata ka, hay kaluoy sang bata. Pagagwaya sa kalibutan, way payasang kamuang-muang sa kalibutan, nara na sa prisuhan, di mayubla na. Kag may update kita sa series bus nga na-aksidente sa Dumaguete City. Kag subong man sa agwa sang aton nga studio, may ari diri nga nagapadulong mga farmer beneficiaries o kung nagrepresentar sa mga farmer beneficiaries na sa Hacienda Jovellanos, Cancelayan, Murcia. Amo lang mangyapon ang kaso. Amo lang gyapon ang ilang problema. Ang problema amo ang problema mga kabyanan nga sila na ang dapat nga magapanag-iyasang duta. Lain pagyapon ang nagaposisyon, ang nagapwesto banwa, amo ang mga nag-arindo sa duta. Ambot ka kabudlay ni Ispilingon ang Department of Agrarian Reform. Kay inablang abot kamay na sa mga mangunguma ang para sa ila na butang pa sa rimalaso. So amo na ang aton nga pagtagaan man sang nagakigo nga pagtamod banwa sa sining panglunis nga edisyon sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto. Kay sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day, ari ang pinakamayo nga balita subong ang big time oil price rollback nga magalabot sa 6 pesos ang iganubo sini sa tagsa ka litro. Kag ini ang pagalauman nga ipatigayon buwas nga adlaw. Ang 6 pesos ni daw sa diesel blan nimo, no? Kag ang gasolina daw mga 5 pesos o kon 5 ka pesos ang iganubo. Ti mayo na lang ni kaysa subong nga daan ang litro sa nga gasolina baga kuan man gamboy man sa 81 pesos, 82 depende sa lugar. Ti gumaganubo-nubo siya kabay pa nga magsigi-sigi na ini. Kag sa balita international, Sri Lankan protesters nagpaandam nga hindi magbiya sa puluyan sang presidente kag prime minister tubtob nga mag-resign ini sila sa pwesto. Amo na ito mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin pangalagad karon sa pang Lunes ng edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. This time mga kabyanan, nakuha na naton ang ukon na isintro na naton nabi ang aton nga interview subong sa duha ka mga nagapadulong dinhi sa istasyon sa akong pagkaintindi amo gining chairman kag vice chairman sa ilang Farmers Association dira sa may Hacienda Jovellanos, Barangay Cancelayan, Murcia. Kag antes pa man kita mag-interview subong kagina nakatawag na ko nga daan sa kay Ma'am Teresita Mabunay, ang Provincial Agrarian Reform Officer. Kagin refer ang ini nga kaso ti siling ni Mabunay daw wala pa siya kuno sang ideya daw hindi niya madumduman
ang sabahin sang Hacienda Villanos Farmers Association. Kasi kung titaganta ka ma'am sang tsansa nga mapamangkot ang maro da sa Murcia, kag mabriefing ka kung ano nang update sa sining kaso, sa sining problema sa mga farmers, mga farmer beneficiaries dira sa Hacienda Villanos, Banwasanya, Murcia. Sa barangay Kansilayan. Sa Piag Galinya, na okay na to. Sige. Sa Piag Galinya, hello sir, mayong aga. Mayong aga Bombodan. Oo. Sino ganini sir? Si Ernesto Espilio Jr. Ernesto? Sir. Ernesto ano sir? Espiliogo Jr. Ernesto Espiliogo Jr. Ikaw ang chairman sa inyong association? Oo sir. Okay. Ano ang pinakarason gid sa pagpadulong nyo diri subong sa Bombo Radio? Ako, okay sir. Ang akong ginapaabot sa tanan nga mga farmers para matagaan solusyon kagapangayo bulig. Oo. Tapos ang ining duta na under na sa programa sa gobyerno. Okay. Naka-notice of coverage as RP title, cash deposit, kag may mga document pa nga iban. Oo. Tapos ang mga farmers nag-o-taking sa judge hasta subong wala pa makamit ang gusto nila matabo. Okay. Ang hambal sang maro, pasalig lang nga pasalig. Oo. Tapos nag-dialogue man kami sa province. Ang hambal nila may pending case. Oo. Pero nataga na kami resolution order. Alin sa 2017 hasta 2021. May mga order na. Okay. Deny na subong ang mga landowner nga ginaklala nila. Tapos tani ang gusto matabo sang farmers, isa lang. Makamit ang programa sang gobyerno. Ginapangayo nila subong ang inanaing ng farmers nga tagaan nila atensyon. Subong si Teresita Mabunay, ang ginapangayo namon subong ang finality. Kag siling ni at regional RD regional director nga matagaan gid solusyon ang tanan nga mga problema. Diri sa Bacolod daw malabo kami masyado pero may matamdan. Kay pasalig lang nga pasalig. Pero ang ginaparinduhan pa ang RP title. Paano ba lang ginatawag nga gobyerno? Okay. Isa lang ang ginapamangkot sang farmers. Dapat ihatag na sa tao. Para nga makamit nila ang ginapangayo nila. Okay, Mr. Espiliogo. Sir. Bali, ang inang duta na nga gina-applyan ninyo sa agrarian reform, bali, kay sino ginadaduta? Ano amo ni siya ang Hacienda Jovellanos? Yes, sir. So, ang Hacienda Jovellanos, sino nagapanagiyagi sini originally Jovellanos? Si Concepcion Figueroa. Concepcion Figueroa. Sa cadastral owners. Pero sang gina-applyan nyo ini, sino ang nagatindog katag-iya? Si Concepcion din mismo? Hindi, si Manuel del Rosario. Manuel del Rosario na? Okay. Pero ang iningaduta ni, mga ano kalapad ini siya? 289 hectares. 289 hectares. So, pila ka hektarya ang gin-applyan nga na-include sa na-include sa Agrarian Reform Program? Is 289 hectares, gid sir. Sa notice below of coverage. 289 hectares? Notice of coverage. Notice of coverage. Okay. So, ang 289 hectares nga napidalom sa notice of coverage, bali, sir. ano kadamo ang mga farmer beneficiaries diri nga makakuha? Madamo, gid sir Galing kay duwa ka grupo ang mga tao subong. Sigon nga kay Maro, kay Muan. Bali, duwa ka bilog ang asosasyon na subong? Hindi sir, kami lang. Kamo lang? Kay administrasyon na sila mo. So ano ang natabo sini? Bali, kundi ang una-una gina dapat mapaidalom siya or
madala siya sa notice of coverage para ma-applyan. So, sang ginpaydalo mi sa notice of coverage, mga ano nga year ato siya? Sa 2014. 2014 pa, ginpaydalo sa notice of coverage. Okay. July Sang ginpaydalo mi sa notice of coverage, gin-applyan ninyo sa inyong asosasyon? Ako mismo nagkadto. Okay. Sang gin-applyan ninyo, nakaproseso kamo sa mga papili sa mo nang makita ko subong nga ginabit-bit ninyo, ginahumlad nyo mga papili sa inyong pag-apply. Sir. Kompleto ni. Kompleto. So, na-aprobahan ang inyong application? Mga permado sang abogado. Okay. So, sang ma-comply nyo na tanan nga mga requisitos, kag na-aprobahan, so ano ang natabo sa sining duta nga ini? Napaidalom na ini siya sa voluntary offer to sell? Ara na, sir. Na VOS? Ara na. Okay. So, buti nga nun, kung na VOS ini siya, posible ba sinabayaran na ganing tag-iyasang nga gobyerno? Nabayaran na? Wala pa? Nakakas deposit si Ode, ari uyat ko. May ara? Oo, sir. Pila ang amount sang ginbayad? Hindi ko matotal, sir. Milyon. Basta damo na da? Oo, damo. Okay. So, sang nabayaran na, buti nga nun, ang titulong ini originally, iyan ni Figueroa, tapos iyan na ni Del Rosario. Na-transfer ini sa, may ara ka mo da certificate nga mapakita nga na-transfer ini sa Republic of the Philippines. Sa, sir, Land Bank. Yaka certificate of cash deposit. Okay. Ari. So, bali na may RP title na ini. Ari man, sir. Oyat. Okay, ipakita bisa sa aton nga mga nagalantaw sa Facebook Live. Ang may mga papel nyo na ginakaptan. May mga RP title na, no? Ari, sir, ang cash deposit, COD. Ari ang RP title sa Registered of Deed. So, certification din na sa Register of Deeds, nagapakita nga inang portion sang duta na natituluhan na sa dalom sang Republic of the Philippines. Yes, sir. Nga kung butsilingon nga kung natituluhan na sa dalom sang Republika sang Pilipinas, ready na para i-distribute sa mga farmer beneficiaries. Kag matagan sila sang ginatawag nga kluwa. Sir. So, pero away pa kamoy matagan kluwa. Wala, sir, arindador subong ang kapanagiya subong. Way gid kami. Ay may nag-aarindo nga mo subong ang nagapanguma sa nasambit nga duta. Sir. Pero ina nag-aarindo na, way ginaya bali gulpyada lang na nagulhot. Hindi man kag bro, siling Manila ko no. Kuan man ko no, ginaparinduan Manila te, abi namon ulat-ulat lang kami sang kluwa. Pasalig ni Maro. So until now, wala ka mo kabaton sang kluwa, therefore, wala ka mo nakaposisyon. Wala pa. Hindi lang kami siro, ng sariling sikap. Para sa asosasyon naman. Backyard. Sige. So bali, ano ang hambal sang Maro? Sang gin-follow up yun nga wala ka mo pumatagan sang kluwa, despite the fact nga ini ang napaidalom na sa RP title. Ang siling niya, sir, pending case. Pero may resolution order na alin sa region. Galing wala yung ginapabalo sa farmers. May ara sang petisyon nga gin-file ang nagapanagiya sa duta? Wala naman, sir. Kami ang nag-file petition kami. Ano ang problema? Ano kuno ang nakapaatrasar kang nagapugong agud matagaan kamo sang kluwa? Pending case ko no, sir? Pending case ko no, siling ni Maro. Pending case gani pero ay masalamag elaborate kung anong pending case dara. Wala, pero may resolution na. Anong resolution sa ano ang kaundan sa resolution? Deny na sila, sir, hindi na sila owner. Kay may pending case nga ang ginasiling ninyo nga muna nagpakilala nga nagapanag-iya, nag-file sa sang kaso nga ginaklaim nila ang duta nga dapat hindi mapedalo sa agrarian reform program. Hindi na pag-i-examine nila duta. Or hindi pag-i-exclude. May exclusions lang nga gin-file. Sir. Daw man ang pagkaintindi ko kay man ang inyo nga pag-apply ginbase na sa inclusion.
No, nga may ara ka mo sang notice of coverage nga na-include ang inangaduta sa reformable o kung tawag sini ning pwede agrarian reform program papaidalom. So nag-counter file sila sa ila sini nga petition man sila nga appeal nga i-exclude ang ini nga duta. Daw mo na siya? Mumbo Daniel. Okay. Mumbo Daniel So si may Ronel exclusion. Vargas. Ang ilang exclusion nga gin-file, gin-dismiss. Gin-dismiss, gin-denied na. That was 2017. March 17, 2020. Sige. Tapos may appeal sila dire. Okay, Nag-appeal sa may DAR gusto Secretary. ni Mr. Vargas dugang pa-elaborate. Ano Mr. Vargas ang dugang mo pang mapahayag sini? Sa pag-intindi ko sa paghambal ni Maro na sang formero ang pag-educate dito sa mga tao, may pending case. Pero ginkadto namon sa Iloilo, namangkot kami dito, wala man sang pending case. Tapos nakakuha kami sang resolution siling niya. Ano nga nakuha namon ang resolution nga ang ilang gin-file petition for exclusion or exemption from CAF coverage ang lot number 137-B covered by TCT number astrocated sa barangay Kanselayan. Ang decision ng korte sa region gin-denied sila because of lack of merit. So after naghambal naman sa may appeal. Pero ang court decision sa province, sa region, decision ng ang duta, under na sa gobyerno, na RP title na. Okay. May dialogue kami diri sang January, may kami dialogue ni Maro diri nga gin-declared niya nga ang Hacienda Ovellanos, ang Lot 137-P, RP title na. Pero galing, hindi niya daw mapadayon pang programa kay may appeal sa DAR Secretary. Pero ang natabo, biskan na-declare niya nga RP title na siya, kag RP na under sa gobyerno na ang duta, sige gyapon niya ang pagposes sang mga posesor kag sang arendador. Damo na, napila na, tapos hasta nga may mga death threat na kami sang gustong magsulod pa dira nga mag-arindo. Pero namangkot kami dito sa province, kin-verify namon kung anong status kong appeal. Ang appeal silang niya, biskan mag-appeal ba sila, since nga may decision na dili sa may region, ang duta is under the property and property na sang sang Republic of the gobyerno. Philippines. Oo. Okay. Kaya mo nang paano namon kung saan ugid wala nila iprosihon nila ang appeal nga matagaan sang finality ini siya para nga mapanghatag na o kung mapadayon ang programa sang gobyerno tungod nga ang duta na consider naman naging deny naman ng ilang pag ang appeal nila o kung ang ilang pag file petition for exclusion sa CAF coverage. Okay, Mr. Vargas. No, sa akong pagkintindi, samtang hindi pa ma-resolve ang appeal sa Office of the Secretary, hindi pa mapapanawag ang finality sa desisyon. Hindi pa ma-execute ang kung ano man nga mga ruling o naman nga mga desisyon ang dapat nga o kung ano man nga mga order ang dapat nga i-execute. Okay, why pa sang finality. Subot siya gali Mr. Vargas nga ang kaso nga ini ara pa subong na bukot sa Office of the Secretary sa Department of Agrarian Reform. Ato pa dito, so wala pa sang patod, hindi man makibalo ang Maro guro kung paro kung saan man desisyonan sang Secretary. No, kapila na magbulo sang DAR Secretary daw wala gyapon madesisyonan. Amo na Bumbo Daniel. Lain naman subong ang Secretary sa Department of Agrarian Reform. Pero kamuya padayon niya nga naghahangla. Kaga magluwa sina daw nabatian ko nga daw damo pa nagka-interes nga mag-arindo sa sinangaduta. May damo pa gid nagka-interes. Kag tapos ang RP title nga inaangin declare ni Ray, may ka posisyon gid nga arendador subong. May ka posisyon dapat way si may ka posisyon dira kay Tani, kay ang inangaduta
subject pa na iya sa desisyon sa Department of Agrarian Reform kag considering ang status subong ang title niya Republic of the Philippines. How come may nakarindo da? Sino ang gigimbayaran nila sa arindo? Ang Republic of the Philippines? Kung diin sila nag-ariendo, sinong ginabayaran nila. Okay. Sige, pero tiyan mo na, no? Wala pa man kabugin, wala pa man sang may halimbawa advance information sa inyo kung ano gid ang matabo sa sining duta nga ini? Wala pa mo na ginano namon. Ang hambal lang permi sang ni Ma'am Teresita Mabunay, hulaton ang finality. Pero ang dire sa may ginpadala nga notice dire si RD, Regional Director Sheila Encinso, nga nag-forward na to dito siya sang investigation report sa DAR Secretary. Okay. Kag may notice of compliance na nga nagbalik sa ila. Sige, oo. So, follow up po nato ni how come nga kagina pagtawag ko sa kay Ma'am Teresita Mabunay, siya daw ay sa ideya parte sa sining mga farmer beneficiaries sa Asindaw Villanos. May ari kami din ng kapis ang dialogue namon sang June. Sukat na subong nga pag-declare agad nga ang Asindaw Villanos, RP under vested upon the government kay iyan naka-property governo. Kay may resolution na siya pagwa sa region 6. Okay. Nga gindinay ng ilang petisyon. Tapos nagambal pagit sa last word nga sila nga ini transaction pagbaligya o kon arindo sang duta null and void since nga wala ka pangayo dark clearance sa ila. Pero ang natabo sila sige-sige gyapon, ara gyapon sila ga posisyon. Kami nga mga farmer ga tangla nga wala gyapon kami kaya nga hambal man nila kay kung magtandog kami sang duta ko no, ma-disqualify kami. Pero sila sige gyapon ang pagproses kag tanom nila sang tubo sa duta. Okay. Kamuya ma-disqualify samtang ang hindi petitioner nga hindi beneficiary kung magpangumas na ka magtandog sa duta, wala man sang disqualification nga matapos ni sila? Nel. Sige. Ipalabot lang natin ini, no? Ipalabot ko ni sa kay Ma'am Teresita Mabunay kaga pagkatapos sa pag-iabi sa bulig sa task force kasanag ni Mr. Jan Chong, ipalabot naman ang nga concern sa secretary mismo sa Department of Agrarian Reform. Okay na siya? Okay na siya. Mayo ginaan Daniel. Yung last ni Daniel, sang last week, nagbalik kami dito sa may DAR, diri sa North, sa Dawes. Ang abi nila na-issue na sang stop cultivation na tanan. Kaya ginpakikita ko sila ang incident, nag-report at ako sa incidents report, siling ko ang ina nga mga picture, ina nga mga duta nga may mga tubo pa, amo nang gin-declare ninyo nga RP title. Tisiling ko tanaway, way ginanagbakante, puro na arendador ang nagaposisyon. Tisiling nila kuno abi nila na issue na stop cultivation, kaya may notice na. Kaya sa subong wala kaya stop cultivation. Tisiling nga amo na ganing rason nga kadamo sang ka-interest dira nga mag-arindo pagit sa mga bakante tungod may naga-exist nga mga arendador nga naga-position subong nga supposedly tani hindi na why na nada sila nag-stop cultivation na sila kay iyan na nakagobyerno mo. Galing kidaway man si may mo ang DAR kung may naga-kultibar da kapin pa kundo po diruso man ang naga-kultibar. Tisang mga dirigato kaning padalaan kami sang mga traktora dito nga yara dawon ng kutob sang bakante. Kaya na nga bakante na may dala na sa notice of coverage kag ang iban sa na RP title naman. Gin pamalabagan namon. Kaya pangantaan namon sila sang dark clearance o kung sino ang naghatag sila right nga mag-arindo o kung mag-arado sang kutob sang bakante. Kaya ang portion sang bakante gin-applyan na namon Bumbo Daniel sa province mo sang mga livelihood bala. So gitagaan kami nila sa mga core mais.
nga itanom dira para sa livelihood since ang mga tao dira wala na yasang pangabuhian nga iya gid nga regular. Ti kay may bakante, ti amo na agin allowed man gitagaan kami kay based sa investigation man sang province sang OPA, sino nga pwede nyo man tamnan kay bakante. Kag considering nga ang duta RP na kag nadala sa notice of coverage. Ti kami ang ambal na yan ni Maro yan, hindi pwede tamnan kay may illegal kami dira. During sang dialogue namon sang nagligad sa workshop covered court, indalaan pa kami sang abogado sang piyak nga side nga untaton namon ang pagtanom sa bakante kay may maarindo kuno. Okay. Mga ko istorya kay pumutan niya lang. So, Hello. amo ni, no? Hello, Tanong lang, i-follow up ta ni siguro sa opisina gin mismo sa nga Dar Secretary para mabalaan ta kung bala di na ninayon ang iyong nga kaso nga ini Mr. Vargas. Sige, Bombo Daniel, si Espilyogo na yan. Oo. May dugang ko tani sa imo. Magapangabay ko sa buong live man gusto ko mapabot sa kay Mr. Presidente Bongbong Marcos. Tanan niya problema sa Negros, tagaan gid atensyon. Kay para matamdan, kay iyan isang PD27 pa, nga way mahatag ang iban. Kag hindi man sila tag-iya, ano pa ang ginakuha nila? Tani dapat, aksyonan gini. Kay subong ang farmers, gakinanglan kit bulig sa bilog nga Negros, hindi lang kay kami, damo pa. Amo ginasubong nga pangayo, Mr. Presidente, inapukaw kag subong namon para matagaan mo kami atensyon. Para nagid lang tanan madala sa pagimo pagproseso ginitanan. Okay. Sige. Sige Bombo Daniel. Salamat jud. Okay, sige. Palapon lang ni monitor lang kamo no sa update kay tanaw naton ko ano ang mahambal sini karon ni Ma'am na Teresita Mabunay gina-try ko ganing ma-contact siya. Pero kung hindi man ma-contact subong basi karon sa pila ka porsyon sa palatutunan Bumbuanay so basi malabot tagid si Ma'am na Teresita Mabunay. Sir, okay lang ang hulaton niyo lang ang follow up sa siliyang concern ninyo, sir. Sige, okay lang mo. Ulat kami. Okay, sige. Sige. 36 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto. Magabalik kita banwa pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy. Pabalik mga kaberan sa ato ng pagpangalagad diri sa Palatuntunan, Bumbuanay, Saudo. 40 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Bago lang na kontak naton si Provincial Agrarian Reform Officer Teresita Mabunay, pero hambal niya mas mayugid nga ang interviewon ta. O kay ginambalan niya naman to. Amo mismo ang Municipal Agrarian Reform Officer nga si Imelda Lazalita. Kay siya gid kuno ang may ara sang full knowledge sa kung ano ang status sa sining duta amuning Hacienda Jovellanos mga kabyanan nga until now wala gyud mapapanaugan o kung mahatagan sang CLOA Certificate of Land Ownership Award ang ini mga farmer beneficiaries kag tigaylo ang duta imbis nga sila magpanguma ginapangumahan sa mga nag-arindo. Ang pamangkot sa din sila nagbayad ni mga arindador. Bati ko to may isa pa gani ka mayor nga nag-interest nga mag-arindo man sa sinang area taga Southern Negros. Sino ni nga mayor nagambal pang mayor nga siya kuha naman ako pirar lang bala kamo kay akong bala sa inyo mamaayong abilidad sa mayor ay mayor. Imbes nga mabulig kay mo yang makangkon sa kadutaan mga farmer beneficiaries kalayo-layo para sa kinalinan niya but nga nakalabot to siya man kag makuan siya maarindo siya nga bala niya mga tao nga siya ko pirar na lang bala kamo kay buligan ko kamo ti paano nga buligan ang mga tao ya kay makupira sila tapos ikaw maposisyon kay maarindo ka man da ay oo. Ibis ka buligan mo mga katawan niya mangko ng duta, buligan mo ya lugmok sa kapigaduhon. Taga Southern Negros nga mayor. Sus pa huya man gamay mayor ay. Ibis ka ba bulig kay mo ya nagdugang kapag sa problema sa mga mangunguma. Siling ni Mama Bunay i-text siya kuno number ni Imelda Lazalita pero why pa? Sige. Balikan na karon kon maka-text na si Mama Mabunay.
Sang una banwa, damo mga rebuilding nga mga NPA. Kag damo nagasulod, nagasaka, nagarebuilding nga mga mangunguma, mga trabahante, mga sakada, kag iban pa. Nga mga nagatrabaho sa asyenda. Nga ang nagsaka nisla nagrebuilding. Tungod nga sa ilang pamatyagan, sa ilang paminsaron, nga ini sila ang gindingutan sang oportunidad sang gobyerno. Nga hasta na lang sila nga magpatay-patay katrabaho sa mga agalong may duta nga ginasinggitan sa una. Amo ning kasami makita naton sa dalan singgitan sa agalong may duta, makibaka, wag matakot, nagaribuilding. Kay wala sang duta nga pwede nila nga tamnan sang wala sila sang duta nga pwede nila himon pala nga buhian nga pangumahan. Tiyan mo na gani nga sige gid ang pagpatuman sa Agrarian Reform Program. Agud to nga ini may mga tag-linibo hektarya nga kadutaan mapang pahat-pahat ini sa mga trabahante, sa mga farmer beneficiaries para makaangkon man sa ilang kaugalingon nga duta nga pwede nila tamnan. O ay isa sa mga katuyuan paginsini para nga hindi na mag-rebuild mga tao. Pero anong ginahimo ninyo Department of Agrarian Reform? Ginaduso nyo naman ang tao nga mag-rebuild nga inang imo na gid nga duta nga na partinisya sa imo, hindi pa matupa sa imo. Amo man ang kaso to sa Bago City sa may gin follow up man naton to. Asa subong way pa man sila natagaan gid gani kluwan ni daw gin pangbawi pa to mo. Kadamo lang sa mga farmer beneficiaries nga nagasaper sang kangay sini. Tining mga farmers ni nga carp beneficiary, mga kabiyananda sa may Jovellanos, tinagasinggitan, no? Kaya paano natabo nga ang ini nga duta may nag-arindo na kay RP title na ini. Nagbayad niya ang gobyerno sa nagapanag-iya. Kag way man niya siling abi nga ang duta nga ginakuha sa original nga mga landowner, way man niya nagakahulugan nga kuwaon na niya sa gobyerno nga wala sang kabayaran. Ginabayaran man ni sila, bayad na. Ipangatag ni sa mga tao nga gusto magpanguma. Tiyanay nga ari mga tao nga nagahimakas nga gusto magpanguma, tanan nga duta nga pwede tamnan, pagkatamnan mangin produktibo, mangin mayo nga aton nga ginatawag nga food security kay damo na sa mangunguma nga willing ya magtanom. Tapos idingot pa naton kay ihatag na naton ini sa pila ka mga individual. Ti ko di tinunto. Ginatulod na naman ang mga tao nga mag-rebuild naman ang utok nila. Kaya tapos kung grabe naman ang rebellion, grabe naman ang pag-alsa sa mga tao, sinaka sa kabukiran, pangpapaso na to, naman na. Di sino nagatulod nga mag-rebuild ni sila? Ang gobyerno man. Ang ara sa gobyerno. Not necessarily ang gobyerno mismo. Ang ara sa gobyerno. Ang pila ka mga insya kangay abis ang Department of Agrarian Reform. Nga daw ginadribble-dribble ang ini sila. Kita mo gani, bisan ako, nagpamangkot to sa kay Mabunay, i-dribble niya kita sa Maro. Nga kung sa bagay, may ideya gini siya sa sininga kaso, kay nagdadialugo na ini sila sa nagligad nga tuig. Pero anyway, okay lang. Ang importante nga, ma-contact nato ng Maro para may baluanggid kay mapamangkot nato kung anong status sa sininga duta. Sige, balikan na nato na, kaya daw ay pagyapon magka-forward sa ring number. May na lang ni si Mabunay, nagasabat ang isa pag ito ka Provincial Agrarian Reform Officer sa Southern Negros. Hindi siya magsabat, kaya may spokesman siya. Daw pareho man sa mayor ni sa Bacolod nga may spokesman subong. Hindi magsabat yang niya sa ang paro nga sa Southern Negros, waya kasabat sa telepono. Kaya hindi mo ya ma-interview, hindi mo ya ma-istorya. Kay may aras siya spokesman, may information officer nga mo nagasabat nga kung isa way magasabat. Nami panglapdusan sa mga sang ikog sang pagi nga lamayo bla. Ayo mga taga-dar kamo, hindi na kamo magulat nga direkta mapalabot nato nini sa Office of the President. Kung nadamo na nga presidente nag-agi nga daw wala lang kamo gyapon da madiparahan. Sige, i-text lang anay nga magakontak ka nga sa Bumbo Radio. May araw mga tao yang kung natawagan mo direct, wala niya nagasabat kay iti siyempre hindi taman mabasol. May araw man niya nga
Nga hindi ka magsabat, basi may ginalikawan kaya nga tawag. Oh. That's why nga itiksan ginanay antes magtawag. Amo na ang proper subong. Magluwas na gilamang sa mga tao yang wala sa may ginapanaguan nga tawag. Kaya pag tawag mo, bisan hindi nakaregister ang number sa iyang cellphone, sabto niya. Pero may ara yung teksa nanay, nakakuha na kita sa number ni Maro Lazalita. Ginatawagan karon sa technical side, sa technical partner naton diri. Wala kasabat 5 tig silang anay, sige na nga makakontak ta subong. Hindi nyo na pagulatan nga mapalabot nato di sa aton nga presidente subong. Kaya base sa mga nagliligat ng mga presidente, wala lang kamoy madiskitahan, base subong la, testingan tabi sa liderato ni Presidente Bongbong Marcos. Ipalabot ni mga concern, kadamo na, hindi lang niya isa ka bes, 2 ka bisis, 3 ka bisis, kadamo banwa nga mga reklamo diri sa aton o mga problema nga ginpadangat diri sa aton, parte sa sini mga mangunguma, mga farmer beneficiaries. Daw ay man matataban do gina dribble lang, do basketball blaw. Hindi nyo na pagulatan nga basi pang utdan ka mo da ulo bla. Kapila na ka sekretaryo sa nga Department of Agrarian Reform ang nag-agi. Doon sa subong daw na pagyapon sa resolusyon kay ang kaso na pending kay may appeal to sa secretary sa Department of Agrarian Reform. Ti na pending dito banwa. Ti san una matapos na ang pagkapinding niya. Wala nakatapusan 10 minutos banwa na bilin ka magadangan kita stag na alas 12. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Sige lang, kuhaon ko na lang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ang pila ka mga natipon nga report sa patrol. Ining bao ang ining sa drug by bust operation. Nagabusong patuloy ng dakpan. Sobra 500,000 ka pesos nga balor sang suspected shabu na recover. Hindi ka na ni day makagwa day, magamo ni. Hasta lang magbata ka daw hindi ka na makagwa sa prisuhan. Ang imo nga bata kaluluoy man pagwa sa kalibutan. Ang iya nga na hibaluan nga listaran ng prisuhan. Yaring report Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Manogduha na ni kabulan nga gabusong ang ining subject person sa drug by operation nga naging patigayon kagabi sa Police Station 5 no, diri sa Bacolod City. Amo ni si Marian Gumban. Pamodad si Marian Gumban bali perti ka na kadadlog, no? Kadadlog din sa iya gumudan dakpon kay Rigad tungin patigayon ng isang drug by operation pero wala siya nadakpan, no? Duha lang ka mga babae nga upod ang nagkaladakpan. So kagabi manuglas 12 na natigayon gid siya bomudan nga masikop no kag nakuha sa iya ang 510,000 pesos no 510,000 pesos nga worth sang shabu kag may kabgaton ining 65 ka mga gramo. So aside sa gabusong sa bomudan may duwa pa ni siya ka mga kabataan kag may ara sang live-in partner lang no kag ginakabing man nga supplier sang mga nakaladakpan sa Barangay Bata. Hindi patigayunan man sa Bacolod City Police Station 5 sa drug by bus operation Bomodan. So, ang information kung diin sa Bomodan nga kwa sa supply ang upan ng tumuron sang Bacolod City Police Station 5 no kay as of the moment interrogate nila no ining bitching ko anyos nga nagabusong nga babayi Bomodan kag nag-extra ini sa Barangay Granada gid. So bali pertigid ka danlog pero ang pagkadanlog niya nakaangkon gid sang katapusan. Yes, Bomodan. Kag mangin kaluluoy naman ni iya sini nga bata no kay nagabusong ni siya. Bomodan. Why isa sang bana? May ara siya sang bana, no? Pero kay kulang siguro ang sustento Bomodan, no? Amo na nagbaligya ni siya.
ginalantaw pa kung kaya na sa piso. So, ginakabig siya Araw-araw na high. nga kulang sa sustinto, araw-araw na nga tungod sa kapigaduhon. Hindi niya tungod sa kapigaduhon, tungod sa tungod niya sa bisyo. Posible man Bumudan, no, nga nagagamit mo na siya, no. Kasubo din kay Bumudan, yung nakabig siya nga high value individual. Dako ini nga kabugaton sang shabu, kag mabulugod line ni Bumudan, kagwa pa na siya. Okay, mabulog lagi makagwa kay imagine mo na mga balor 500,000 plus. Di paano ka pa na makagwa kay non-billable ini siya? Yes, Bumudan, amo nang mabudlay. Di bata na siya, no? Abot ang 9 months, no? Ginabusong ining bata ni kwaon sing bata ya. Preso mo sa Japon. Bumudan. Matian tama mo dan ang pahayag sa Deputy Chief of Police ng Bacolod City Police Station 5, si Police Lieutenant Melvin Mercado. Actually, ang ato nga naging subject kasi yan gumbang yan Lastimoso. Previously, yung target na kami sa Breakfast Operation kasi man naging conduct ang Police Station 5. Ugaling, wala ini nag-appear, ganyan yung puro kabayo nga mga pinilang recently, na-monitor natin siya sa nilang location pero sa aking area, is why nasigayon siya sa gabi nga tabatot ng drug enforcement team sa Police Station 5. Okay. So, ining subject person, Sir, kapila nyo na ni Toyo, gintoyo, takpo, no? Mula niya kaagi. May panangasan nga din na validate sa iya kung may mga bakit may mga previous initial ng mga kaso na, hindi lang dari sa area sa aton Bacolod, basi outside, basi nga araman sa may ara, no? Huwag na natin sa mga big briefing. Pero taga-diin na siya, sir, taga-dirigid man sa Bacolod. So, ang iyang address, there is Block 27, sa may Sarito Heights, Barangay Granada. Taga, ini ating subject, isa sa high value individual sa mga so, priority list diin ni siya kasi, sir, kakuha sang supplier, sir, kadako man siya That is why gani, ginakuha natin siya. Taksang debriefing, agad ma-trace natin kung sabihin nag-alali ng mga supply nga kadalag ko na sini. Previously, nakuha ng isang courier man. Okay. Ano niya, sir, may bana na siya? Accordingly, may lead-in siya. May kabataan ka na. Pila kamilo? Aduwa. Oo. Oo, high value niya siya. According man sa iya? Oo, siya mismo. Di siya buong, sir, ano mang indisposition niya, sir, So, taga-5 lang isang kaso natin against sa National 65. Gina-prepara na natin mga dokumento natin dari. Gina-consider kaya nga siyang nanging source previously. Mga sila baktan nila sa Barangay Bata. Lastly man, siya namin atin ng target sa bypass operation. Muna wala sa mga baktan kaya nasa nag-surface. Ang yan nga courier niya. Okay, Bumbo Grace? Mamadan, bata pa, no? Saksi pa ganin kita sa picture. Pero may mga kabataan na nigiling nga duha kabilog? Yes, mamadan. May ara nga daan duha. Kaga mo ni katatlo. Pinadalaya. Okay. Tiya mo na ang resulta blas ang inang gusto nato diya nga magsagad ka bulo bisyo-bisyo kay ma-enjoy lang kita sa nga kabuhi ita. Kay pagkatapos hala suyop ka druga kay nanamian kita pagkatapos kag sa ulhiway na kita ipalulos mabaligya kita sa druga di ko madakpan kita mo nang pag hinulso naman nga
Ano mo pa rin pag-isulsul kay ara na? Tapos na? Napusasan Yes, ka na? Bombodan. Lain lang kung masunod, no? Sa mga kabataan, balang Bombodan. Kaya mo ginang matabo? Gani. Tapos nauna tani, no? Bombodan. Sige. Sa Bombodan, amo na ang report na nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Baton para sa Bulansang Radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 3 minutos na bilin yung mga dagat kita stag ng alas 12 sa ato na pagpanumbalik ingin kaupo na naton ang Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. Standby. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Hulyo 11, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ilang kumpanya po ng langis sa inilabas na ang presyo ng kanilang ipatutupad na rollback bukas. Ayuda at fuel subsidy naman para sa mga panadero iminungkahi sa gobyerno. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos tiniyak na hindi madidiskaril ang timeline ng mga programa sa first 100 days sa pwesto sa kabila ng pagpositibo sa COVID-19. Higit 2 million pesos na halaga ng shabu na sabat sa isang babaeng visitor ng New Bilibid Prison. Ang Department of Finance isusulong naman sa 19th Congress ang mga pending na tax bills ng nakaraang Duterte administration. At halos 1 million na 4-piece beneficiaries naman matatanggal sa listahan ayon yan sa DSWD. At yung labi po ni dating CBCP President Lagdameo na cremate na po, public viewing ay magsisimula raw bukas. International news, U.S. Secretary of State Antony Blinken bumisita sa Tokyo, Japan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Inilabas na po ng ilang kumpanya ng langis ang presyo ng kanilang mga produktong petrolyo na mayroong rollback bukas. Ang Petrogas ay magpapatupad ng big time rollback epektibo alas 6 ng umaga bukas. May tapyas ang kanilang produktong diesel na 6 pesos at 10 centavos kada litro, habang sa gasolina naman ay 5 pesos at 77 centavos ang ibababa. Parehong oil price rollback din ang ipatutupad ng clean fuel. Epektibo po yan alas 8:01 naman ng umaga. Parehong rollback din ang ipatutupad ng sea oil. Epektibo alas 6 ng umaga bukas. At maging yung kanilang produktong kerosene ay may rollback din na 6 pesos at 30 centavos kada litro. Una rito, sinabi nga po ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abada noong nakaraang linggo na asahan daw ngayong linggo itong malakihang oil price rollback. Kabilang sa mga nakikita ng energy official na rason sa adjustment, itong lockdown sa Shanghai, China, interest hikes sa ilang bansa, ang banta ng recession na posibleng maging daan daw para magkaroon ng demand destruction. Dapat magbigay ng tulong at fuel subsidy ang gobyerno sa mga gumagawa ng tinapay sa Pilipinas, ayon yan sa isang flour millers group sa gitna ng pagtaas ng presyo ng trigo at iba pang raw materials sa buong mundo. Sinabi ng Executive Director ng Philippine Association of Flour Millers Incorporated na si Rick Pinca na mapanadero ang nagdadala ng bigat ngayon ng pagtaas ng presyo ng trigo at gasolina. Ang mga taripa sa iba pang raw materials para sa pagluluto ay dapat ding bawasan. Patuloy na tiniyak ni Pinca sa publiko na may sapat na supply ng harina ang Pilipinas. Dagdag pa nito na sapat ang supply at hindi magkukulang ang bansa. Ang nangyayari lamang anya ay mataas ang presyo ng harina at dahil dito ay tataas ang presyo ng pandesal dahil sa demand sa world market para sa trigo. Sa iba pang mga balita, good news naman dahil pinalawig ngayon ng Supreme Court ang inisyal na application period para sa 2022 bar examinations na nagsimula noong June 13 at magtatapos sana sa July 15. Sa Biyernes po yan ngayong taon. Sa isang pahinang bar bulletin na pirmado ni Associate Justice at 2022 Bar Examinations Chair Alfredo Benjamin Caguioa na may petsang Hulyo 11 ngayong taon, sinabi nitong ang application period ay papalawigin pa hanggang Agosto 15, araw po ng Biyernes. Ayon kay Caguioa, ito ay dahil sa variance ng academic calendars ng iba't ibang law schools dito sa Pilipinas. Ilan daw kasing law school ay magsasara ng kanilang academic year ng mas huli kumpara pa rin sa ibang mga law schools at ang pagsasara ay mas huli pa sa original application period ng mga gustong kumuha ng bar examination. Dahil ito para mabigyan daw ang lahat ng mga interesadong law graduates ng sapat na oras para makapaghanda at magsumite ng kanilang documentary requirements, ay pinalawig ito ng Korte Suprema. Siniguro naman ni Caguioa na mayroong sapat na oras ang iba't ibang opisina ng Supreme Court para iproseso at i-verify ang aplikasyon ng kanilang tatanggapin. Samantala, kumustahin natin, may epekto kaya itong sa 100 days sa pwesto ni Pangulong Marcos matapos pong dapuan ng COVID-19? At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. On track umano ang mga plano ng Marcos administration at hindi madidiskaril yung kanilang target para dito sa first 100 days ng kanyang panunungkulan. Partikular na yung mga programa para sa bawat ahensya ng gobyerno na pinasimulan na nitong nakalipas na mga araw, lalo na nitong nakalipas na unang linggo ng kanyang panunungkulan bilang presidente ng Republika ng Pilipinas. At yan ay kahit nagkaroon ng ilang antala doon sa mga aktibidad, ngunit hindi naman ang kabuuang mga proyekto ang maapektuhan dahil kahit naka-isolate, tuloy-tuloy naman ang pakikipagpulong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa kanyang mga miyembro ng gabinete, pangunahin na doon sa mga ahensya ng pamahalaan na may malaking concern at may mga kinakailang aksyon sa ganitong panahon. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kahit pareho lang yung aking ginagawa, iba ang pakiramdam.
Sunod-sunod din ang ating mga meeting. Ngayong linggo ay isinagawa namin ang aming unang cabinet meeting. It was the first time na nakapagpulong kami as one group. Marami kaming natalakay, lalo na yung tungkol sa pagtugon natin sa pagtaas ng presyo ng langis, pagbabalik ng face-to-face classes, ang pagpapalakas ng ating food security. At syempre, ang pagpapalawig pa ng ating vaccine campaign. Napakahalaga ng booster shot, lalo na ngayon, tumataas na naman ang mga kaso at ibabalik na natin ang mga estudyante sa face-to-face. Yung pag-appoint naman ng ating mga magiging liderato sa bawat departamento at ahensya ay tuloy-tuloy pa rin. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inilabas niya ang naturang video Bombo Gerald Bombo Jane habang siya ay nananatili sa isolation area o humiwalay muna doon sa kanyang pamilya at iba pang nakakasama niya sa Palasyo Malacanang habang siya ay nagpapagaling mula sa COVID-19 na na-detect nga nitong nakalipas na linggo. So inaasahan na yung mga preparasyon kasama na yung SONA preparation ay hindi raw madidiskaril, hindi maapektuhan. So tuloy-tuloy lamang ito kung may mga pagkakataon na sinasabing may mga pulong na kinakailangang daluhan ay through online o virtual muna ang mangyayari dito, Bombo Gerald, Bombo Jane, dahil yan ay parte naman ng mga hakbang na ginagawa ng Palasyo Malacanang, yung mga adjustment dahil yan ay kinakailangan talagang tugunan upang hindi totally ay maapektuhan ang operasyon, lalo't kakasimula pa lamang ng Marcos administration. Bombo Gerald? Kaya nga, Bombo Dennis, so ngayong araw mayroon ba siyang aktibidad na idadaan na lamang sa virtual or itong Zoom meeting na nauuso naman ngayon kahit sa iba't ibang mga kumpanya nga, Zoom meeting na lang yung ginagamit, Bombo Dennis, kapag gusto nilang makapanayam or makamiting yung kanilang mga empleyado, Bombo Dennis? Yes, particular na doon sa Department of Agriculture sapagkat siya yung umaakto rin, nakalihim doon. So yung mga director, yung mga undersecretaries, assistant secretaries, ay doon muna yung kanilang mga pag-uusap-usap, Bombo Gerald. Lalo't Lunes ngayon, dapat may flag raising ceremony, may mga aktibidad. Ang iba't ibang ahensya, yun nga lang, hindi niya mapaunlakan dahil siya ay kinakailangan manatili sa isolation area sa loob ng 7 araw. So magtatapos yan bago sumapit yung susunod na weekend, Bombo Gerald. So yan yung mga adjustment. Pero smooth sailing naman daw ay dito kay Secretary Trixie Cruz Angeles batay sa kanilang mga pahayag. Pagkatapos ng isolation, syempre mag-antigen test pa ba or RT-PCR test si Pangulong Marcos bago ulit siya makabalik sa kanyang trabaho at pwede na siyang lumabas, Bombo Dennis? Well, depende kung i-recommend ng kanyang doktor. But usually, ay yung period naman ay pagka na-consume na yung pananatili sa isolation area. Pagkatapos may test na ginagawa. Kagaya din dun sa pinuno ng Department of Justice, meron din siyang antigen test na ginagawa. Actually, halos araw-araw daw. Pero kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., posibleng isagawa yung another antigen test pagka natapos na yung period ng kanyang isolation. So, antabayan na natin kung anong magiging resulta. But so far, nagpapakita naman ng magandang improvement mula dun sa dating nararamdaman niyang lagnat. Ngayon ay unti-unti na itong humuhupa, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya, mahigit 2 milyong halaga ng shabu nasabat sa isang babaeng bumibisita raw sa New Bilibid Prison habang ang Department of Finance isusulong sa 19th Congress sa mga pending na tax bills ng nakaraang Duterte administration. At yung labi po ni dating CBCP President Lagdameo ay na-cremate na at itong public viewing ay magsisimula raw yan bukas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Haharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isang bisitang babae po nakuhana ng mahigit 2.3 million pesos talaga ng shabu sa New Bilibid Prison. Kilala po ni Police Brigadier General Himili Macaraeg, ang District Director ng Southern Police District, ang suspect na si Raquel Arciaga Zuniga, 33 years old, at residente ng Marasaga Street sa Tatalon sa Quezon City. Nahuli si Zuniga ng Inmate Visitation Service Unit ng Bureau of Corrections. Tinangkaraw ng suspect na itakas ang 4 na transparent plastic bags na naglalaman ng methamphetamine hydrochloride na mas kilalang shabu at merong street value na 2,380,000 na kung alauna kahapon po yan sa area ng inmate visitation sa maximum security compound ng NBP doon sa Muntinlupa City. Base sa inisyal na report, nagsasagawa raw ang mga personnel ng Inmate Visitation Service Unit ng itong Bucor ng body search sa lahat ng mga PDL visitors ng maximum security compound na nagresulta sa pagkakaaresto ni Zuniga. Nakuha sa kanya yung 4 na improvised na white envelope na binalot ng scotch tape at naglalaman ng 4 na transparent plastic bag na mayroong timbang na 350 grams. Sinabi naman ni Macaraeg na laging pinapaigting ng SPD ang kanilang koordinasyon sa Bureau of Corrections at Bureau of Jail Management and Penology para maharang ang mga illegal drug activities sa NBP maging sa iba pang mga detention cells at facilities. Samantala, ibinabana ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ngayong araw ang alert status ng Taal Volcano mula level 2 at naging level 1 na. Sinabi nito na ang pagbaba sa alert status ng Taal Volcano ay sinasalamin ang pangkalahatang pagbaba sa antas yan ng parameter ng pagsubaybay. Sa nakalipas na 2 buwan ng pagsubaybay sa Bulkang Taal, naobserba ng PHIVOLCS ang baseline volcanic earthquake activity, stabilizing ground deformation ng Taal Caldera at Taal Volcano Island edifices at mahinang degassing at surface activity sa main crater. Naitala ng PHIVOLCS ang pagbaba sa pang-araw-araw na average ng volcanic earthquakes mula sa 7 kaganapan kada araw sa pagitan ng January 1 at May 31, 2022. Gayunpaman, wala itong natukoy na lindol mula noong June 13. Bukod dito, napagmasdan din ng PHIVOLCS ang mas mababang sulfur dioxide emissions na ayon sa humihinang degassing mula sa magma sa ilalim ng Taal Volcano Island at ang bulkan na gas na mahusay na nasipsip ng pangunahing crater lake at ng nakuwang hydrothermal system ng Taal. Gayunpaman, ipinunto ng PHIVOLCS ng Alert Level 1 status ay nangangahulugan na ang bulkan ay nasa abnormal pa rin ang kondisyon at hindi dapat bigyang kahulugan na huminto na ang kaguluhan o nawala na ang banta ng isang pagsabog. Samantala, mananatili pa ring work from home si Justice Secretary Crispin Boying Remulla kahit 2 ulit raw itong nagnegatibo sa isinagawang antigen test. Matatadaang si Remulla ay nagpositibo sa COVID-19. Halos kasunod ng pagpositibo rin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para sa kalihim, kailangan pa rin niyang sumunod sa quarantine protocol na 7 araw ang magiging isolation period. Samantala, sinabi po ni Attorney Jose Dominic Clavano ng Office of the Secretary na si Secretary Remulla ay nagbabalik sa trabaho o magbabalik sa trabaho po sa Huwebes. Maging ang mga may close contact sa opisyal ay pinag-isolate din kahit nagnegatibo sa isinagawang COVID test. Ang Department of Finance mayroon daw isinusulong sa 19th Congress at ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, eto hindi pa may turing na patay na yung mga panukalang batas na hindi na ipasa noong nakaraang Duterte administration. At katunayan, kaugnay nga niyan, Bombo Gerald ay tiniyak ni Finance Secretary Benjamin Diokno na isolong nito sa 19th Congress ang pagpasa sa nakabinbing tax reform packages ng Duterte administration, partikular sa real property valuation at pagpapasimple ng financial taxation. Kasabay ito ng pahayag ni Secretary Diokno na pagsuporta sa panukalang buwisan ang
digital services at transactions para matiyak na patas at equitable ang tax system sa bansa. Sinabi ni Jokno na kung bibili nga sa mga ordinaryong bilihan ay may binabayarang buwis. Kaya marapat lang na buwisan din ang mga transaksyon sa online. Ayon pa kay Secretary Jokno, hindi naman ito nangangahulugang mangolekta ang gobyerno ng karagdagang buwis, bagkus sisimplehan lamang ang tax system sa bansa. Sa ilalim ng nakaraang Duterte administration, kabilang sa naipasa sa Kongreso ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act o yung TRAIN Law at Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o yung CREATE Law na nagpapababa sa income taxes ng mga individual, ng mga manggagawa at mga korporasyon. Narito pa ang dagdag na pagpapaliwanag ni Finance Secretary Benjamin Jokno. Services, I think it's only fair na dapat itatax natin yon, hindi ba? Kasi kung if you're going to buy it from the regular stores, nagtatax ka, ay bakit naman pagka digital hindi ka magtatax, no? Di ba? I think in the sense of fairness, dapat magkaroon ng tax. Especially, medyo, if you really think about it, yung mga nakakaangat sila nakakakuha ng mga ganyan, digital payment. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Benjamin Jokno ng Department of Finance na siya rin ay dating governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nagsusulong doon sa tinatawag na digital payment at transactions noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Bombo Raymond. Yes. Nauuso na yun yung digital transaction sa ngayon. Mayroon ka lang number doon sa cellphone, yung pwedeng i-transfer na yung pera, Bombo Raymond. So, yan yung balak din nilang buwisan talaga, Bombo Raymond. Yun yung mga padala sa magitan ng mga, kumbaga, mga services, Bombo Gerald. At katama ka dyan, yung kilalang-kilala rin, yung ginagamit ngayon, yung pinakamadali, yung GCash, at ilan pa, yung mga sa online selling. So, karaniwan ng ginagamit na mode of payment ay digital payment na. So, sabi ni Secretary Jokno, to be fair, dahil kung ikaw nga, bibili ka dyan kay Ate Olive, may buwis kang binabayaran. So dapat din, ganoon din kung ikaw ay bibili o may transaksyon sa magitan ng digital, Bombo Gerald. Hindi kaya mahirap i-monitor ito, Bombo Raymond, dahil digital itong gagamitin sa pagbubuwis, or itong digital yung bubuwisan na Bombo Raymond. Well, alam na alam yan ng Bangko Sentral ng Pilipinas, yung mga ganyang mga financial transactions, kung paano nila, kumbaga, hahabulin pagbayarin ng buwis. Alam yan ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas, Bombo Gerald. Katuwang yung DICT at ang BIR. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, tiniyak ngayon ng Armed Forces of the Philippines na well-protected ang mga dati at kasalukuyang lider ng bansa kasunod ng assassination ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Sinabi po ni AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar na may dalawang security groups ang full force para siguruhin ang kaligtasan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte Carpio. Kinabibilangan ito ng Presidential Security Group or PSG at Vice Presidential Security and Protection Group or yung VP-SPG. Inactivate na raw ito ng AFP para sa kaligtasan ng pamilya ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Maliban sa mga naturang units, karagdagang security personnel din ang i-deploy sa mga lugar kung saan bibisita ang Presidente at Vice-Presidente. Dagdag ni Aguilar, ang PSG at VP-SPG na raw ang bahala sa mga security setups na kanilang gagamitin para siguruhin ang seguridad ng dalawang mataas na opisyal ng pamahalaan. Noong Biyernes, nagbarilin na itong longest-serving Prime Minister ng Japan na si Abe habang nagbibigay ito ng kanyang campaign speech sa Nara City doon sa Japan.
Sa iba pang balita, nilinaw ni Secretary Erwin Tulfo na ang Department of Social Welfare and Development ay hindi na mamahagi ng mga relief goods sa pamamagitan ng non-government organizations o NGOs. Anya, labag sa batas ng kagawaran ng pamimigay ng mga relief goods na idadaan sa NGOs at hindi idirekta sa mga tao. Nagbigay ng reaksyon si Tulfo sa isang larawan ng balita ng relief operations ng Angat Buhay para sa mga biktima ng flash flood sa Bunawi, Ifugao, kung saan makikita ang mga kahon na may markang logo ng DSWD na di umano'y naglalaman ng mga relief goods. Batay sa inisyal na investigasyon ng DSWD, sinabi ni Tulfo na lumilitaw na pinagsama pala ng lokal na pamahalaan ng Ifugao ang Angat Buhay relief items at ang DSWD food pack sa isang bodega bago ang pagkuha ng larawan. Magugunita ang Angat Buhay, isang NGO na inilunsad yan ni dating Vice President Leni Robredo noong July 1. Halos 1 milyong benepisaryo naman ng Pantawid Pamilya Pilipino Program ang aalisin na sa listahan ng mga target na social assistance recipients. Ayon po yan sa Department of Social Welfare and Development ni si Secretary Erwin Tulfo. Sinabi ni Tulfo na tatanggalin ng DSWD ng 3 hanggang 4 na linggo para matapos ang paglilinis ng listahan na mayroong humigit kumulang 4.4 million na benepisaryo. Dagdag pa nito na ang mga nabakanting slata para sa Conditional Cash Transfer Program ay ibibigay sa mga bagong benepisaryo dahil maraming aplikante ang nasa waiting list. Sa pagbabantay sa survey ng DSWD, sinabi po niya na nasa 15 million na katao ang nasa ilalim ng linya ng kahirapan sa bansa. Anya, inutusan siya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na linisin ang listahan ng mga benepisaryo sa gitna na rin ng mga ulat na may mga benepisaryo ng 4-piece na may kaya at ginagamit ang cash assistance sa pagsusugal. Tinutukoy ng DSWD ang mga benepisaryo ng 4-piece at iba pang social assistance programs sa pamamagitan po ng National Household Targeting System nito para sa poverty reduction o ang listahan. Mga bagong miyembro raw ng 19th Congress sumailalim na sa 3-day executive course on legislation at nasa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Ilalim nga sa 3 araw na orientation on executive course on legislation ang mga bagong miyembro ng 19th Congress. Ito na ang ikatlong batch na sumailalim sa orientation. Ito ay paghahanda sa mga bagong miyembro ng House of Representatives sa kanilang magiging role sa legislation. Ang nasabing orientation ay inorganisa ng House of Representatives, Office of the Secretary General sa pakipagtulungan ng UP National College of Public Administration and Governance Center for Policy and Executive Development. Kabilang sa mga mahahalagang topics na tinatalakay ngayon ay ang public policy, legislative process, budget process, citizen and media management, works of legislative committees, and parliamentary rules and procedures. Ang mga speakers ay sina Dean Dan Sagi na magsasalita kaugnay sa public policy, legislative process, si Honorable Lawrence Defensor, Professor Ronila Balbiran, Honorable Isidro Ungab, Honorable Mariano Vittorio, Attorney David Robert Amorin, Honorable Xavier Jesus Romualdo, Honorable Mark Leandro Mendoza, Honorable Jericho Jonas Nograles, Dr. Edna Estefana Co. at Dr. Rachel Khan at Dr. Julius Gorospe. Pagkatapos ng orientation, magkakaroon ng mock plenary session ang mga ito. Ang unang batch ay binubuo ng 24 na baguhan at returning congressman. Ang second batch ay nasa 51 habang ang third batch ay nasa 58. Ito na ang huling batch na sasailalim sa orientation. Samantala, sa darating na July 25, ang kauna-unahang sona naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung labi po ni dating CP President Lagdameo ay na-cremate na raw at yung public viewing magsisimula na po yan bukas. At may report ang Bombo Radio Iloilo.
Itinakda na ang public viewing ng namayapang si dating Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP President Archbishop Emeritus Angel Agdameo. Ito ay kasunod ng pag-cremate ng kanyang mga labi matapos pumanaw noong Biyernes dahil sa komplikasyon. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Monsignor Militon Oso, Direktor ng Haro Archdiocese Social Action Center o JSAC, sinabi nito na sa ngayon na sa St. Vincent Ferrer Seminary ang mga abo ni Agdameo para sa private viewing na mga kasamahan nitong pari. Bukas, Hulyo 12, las 11 ng umaga, dadalhin ang urn ni Agdameo sa Haro Metropolitan Cathedral at susundan naman ang misa las 12:15 ng hapon. Matapos nito, gaganapin ang public viewing na magtatagal hanggang Hulyo 19. Sa nasabi ring araw, may gaganaping funeral mass las 9 ng umaga. Nanawagan rin ang simbahan na ipagdasal ang namayapang arsobispo. Our father, our brother, and the son of the church, Archbishop Angel Agdameo, his mortal remains are now at the chapel of St. Vincent Ferrer Seminary, and we earnestly ask you to say a prayer for his eternal repose. He is a good father to the Archdiocese, a good brother to everyone, and a good son of the church. Si Monsignor Militon Oso. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cristiano Echanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, konsistenta, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Dating overseas Filipino worker naman na nakuhanan ng 100 million pesos na halaga ng shabu o 102 million pesos na halaga ng shabu, nakatakdang sampahan ng kaso. Alamin na ang detalye sa report ng Star FM Cebu. Nasa kustodiya na ngayon ng mga otoridad ang isang dating OFW matapos maaresto sa isinagawang buy-bust operation noong Sabado ng City Intelligence Unit sa Barangay Pusok, lungsod ng Lapu-Lapu, kung saan nakumpiska ang 15 kilo ng hinihinalang shabu. Nakilala ang naaresto na si Grace Huntilla, 31 anyos at residente ng Barangay Mactan ng nasabing lungsod. Narecover mula sa posesyon ng suspect ang isang trolley luggage kung saan isinilid ang 15 piraso ng Chinese tea bag na naglalaman ng pinaniniwalaang shabu at tinatayang nagkakahalaga ng 102 million pesos. Inihayag ni Police Colonel Arnel Banzon na 3 linggo pa manong isinailalim sa surveillance si Huntilla bago ikinasa ang operasyon. Napag-alaman din na mula sa Mindanao ang nasabat na shabu at iimbestigahan pa ng pulisya kung sino ang supplier nito. Nilinaw naman ni Banzon na hindi ito konektado sa mga naunang naaresto kung saan nasabat din ang 15 kilo ng shabu. Itinuturing pang regional level high-value individual ang naaresto at makapag-dispose ng droga sa mga lugar ng Central Visayas. Nahaharap ngayon ng suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bahagi ng pahayag ni Police Colonel Arnel Banzon, Direktor ng Lapu-Lapu City Police Office. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 29 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Dumating ang kalihim ng Estado ng Amerika na si Antony Blinken sa isang hindi nakaschedule na pagpunta sa Tokyo, Japan upang personal na mag-alok ng pakikiramay sa pagpatay sa dating punong ministro na si Shinzo Abe. Ang nangungunang diplomat ng Amerika ay dumaong sa base military ng Yokota at nakatakdang gumawa ng maikling paglalakbay sa nasabing kabisera upang makita si Prime Minister Fumio Kishida at ipahayag ang kanyang kalungkutan. Si Abe ang pinakamatagal na punong ministro ng Japan na sumusuporta sa matibay na ugnayan sa depensa at pampolitika sa Amerika, na binaril sa panahon ng kanyang campaign speech noong Biyernes sa isang napakabihirang gang crime sa isa sa pinakaligtas na mga bansa sa mundo. Nauna nang pumunta si US President Joe Biden sa tirahan ng Japanese Ambassador para lagdaan ang condolence book. Nagpa siya si Blinken na uminto sa Tokyo dahil bumisita siya sa Southeast Asia.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ilang kumpanya ng langis sa ilabas na itong presyo ng kanilang ipatutupad na rollback bukas. Ayuda at fuel subsidy para sa mga panadero iminungkahi sa gobyerno. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos tiniyak na hindi na madidiskaril ang timeline ng mga programa sa first 100 days sa pwesto po sa kabila ng pagpositibo sa COVID-19. Higit 2 million pesos na halaga ng shabu naman na sabat sa isang babaeng visitor ng New Bilibid Prison. Ang Department of Finance isusulong sa 19th Congress sa mga pending na tax bills ng nakaraang Duterte administration. At halos 1 million na 4-piece beneficiaries matatanggal sa listahan ayon yan sa DSWD. Labi naman ni dating CBCP President Lagdameo na cremate na po ang public viewing, magsisimula raw bukas. At sa ating international news, U.S. Secretary of State Antony Blinken bumisita sa Tokyo, Japan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto, 34 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo na ba tayo ng Bumbo News Center para sa ito ng Bumbo Network News. Sa ito nga pagbalik mga kabiyanan, tinguan tagin nga makontak ang Maro sa nga Banwa sa Murcia, ang Maro nga si Imelda Lazarita. Ginatawagan sa kagina, garing lang ang telepono ay magasabat. Siling ni Ma'am Mabunay, okay naman ito sa interviewon. Ano nga gintawagan daw, wala man gasabat sa telepono. Basi busy lang siguro. Sige, balikan lang natin na karon dugay-dugay kag subuman pagkatalakayin man natin ang final ng costing, final na magkabanan nga ang final sa nga rollback bla. Kung ano gid kung pila gid ka peso sa iganubo. Isa-isaw nato rin from gasoline, diesel, and kerosene. Initanan sa aton nga pagpanumbalik. Kindly stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang pangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 45 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 12. Sa nasiling ko nakaginabanwa magin kaupod naton karon no si Imelda Lazalita do ang Municipal Agrarian Reform Program Officer sa Banwasang Murcia no. Ipaklaro tani siya kay makuha kita sang update ano na ini ang ang kaso sang mga farmer beneficiaries nga amo ang mangin recipient sa sining duta nga ipinalom sa Agrarian Reform Program nga ining malapad nga duta dira sa may barangay Kansilayan nga originally kilala ini sa tawag nga Hacienda Jovellanos no, Hacienda Jovellanos nga sang gin-implementar na ang Agrarian Reform Program sa gobyerno. Isa ini sa mga duta nga gin-consider nga carpable no? Carpable kag kumo nga carpable ini gin-applyan sang inclusion or not inclusion kundi gin-applyan
sang notice of coverage, no? Nga may pamatuod o kung may sertifikasyon nga ginatag nga ini nga duta ma-include sa mga kadutaan nga pwede ipaidalom sa Agrarian Reform Program. Pag-garantiya o kapag pag-grant, paghatag mga kabanan sa nga request sa sini mga munguma nga ikuan ini siya, ipaidalom sa notice of coverage. May notice of coverage kag ipa-explicar naton isa-isa abi sa part naman sa nga marpo kung ano ang status sa sini nga duta. Kay sa suno sa mga pakita sa aton diri nga dokumento banwa sa nga nagpadulong diri sa istasyon nga chairman kag vice chairman sa ila sining asosasyon nga ginapakita Manila nga ang ini nga duta kuno may ara na sang RP title ginapanagian na sang gobyerno ugaling way panghatag sila ang kluwa bangod nga may ara sang pending case nga for resolution sa Office of the Secretary sa nga Department of Agrarian Reform. No, sa piya kalinya mangin kaupo naton banwa ang Municipal Agrarian Reform Program Officer si Ma'am Imelda Lasalita. Ma'am, mayong udto. Mayong udto man. Oo, si Bumbo Daniel ni Ma'am sa piya kalinya. Ma'am, may nagpadulong diri nga mga farmer beneficiaries ang Hacienda Jovellanos, Barangay Cancelayan Murcia ang nagkanto diri kagina sa istasyon ang chairman kag vice chairman sa ilang asosasyon. Damo sila sa maging pakita nga papilis ining duta nga sa diin may ara sa notice of coverage kag may ginpakita pa sila nga mga sa certification sa Register of Deeds nga duta kuana under na sa RP title kag ready na for distribution o galing kay daw may pending appeal pa ini gikan sa landowner. So gusto na namon ma'am may baluan ano gid man bala ang status sa sini nga duta ma'am? Bali sir, ang ini nga duta sir, ang kabilugan sini is 289 hectares. Okay. Tapos may ara na siya kaapat nga co-owners. Tapos, ang utility siya, 5/8 ang share. Si Maria Victoria, 1/8. Si Manuel Del Rosario Jr., 1/8. Kag si Maria Cristina, 1/8. So, sino nga mga lote, sir, may gin-cover kami dira, portion lang. Tapos, ang inasar nga mga lote, may ara na siya nga protest na siya sa notice of coverage ang landowner. Tapos, ang mayara man na siyang application for conversion ang portion. Okay. Tapos, ang nakuha natin, sir, may ara na siya nga RP title. Bali, kaya may protest pa ina ang notice of coverage naton, wala pa nato na panghatag sa mga tao. Dira lang kita kutob sa RP title. Okay. Ma'am, ang may RP title, ano kalapad iniya nga duta? Ang mga, na siya, sir, mga 80 siguro na siya, sir. Oo. Kaya hindi man ni siling nga ang mga 280 nga hectares, hindi man siling nga bilog ginaya 100% gin paidalom sa coverage. Hindi, sir. Kaya bali, ang portion sa 289 na, sir, may 60 plus na siya nga OLT bala, sir, sa PD27. Oo. Tapos, ang portion naman ni OLP? Oo. Bali, amo na siya. May operation lang transfer na siya sang una nga may mga EP na, sir. Tapos, ang remaining sina nga 220, amo na siya ang subject for coverage naton. Okay. Oo, 220 subject for coverage. Pero ang inang 220 hectares na applyan gin manatanan? Oo, sir. Kaya may notice of coverage manatanan. Okay. So, bali, ang 220 hectares para sa pila ka mga beneficiaryo, ma'am? Bali, ang sa una, to namon siya nga na-identify, 80 plus to, sir. Oo. Subong may remaining ko, nga gina-cover subong iyan ni ko na which, bali, mga 26 hectares na siya, sir. Wala pa ko screen sa mga farmer beneficiaries. Okay. Oo. So, bali, ang originally, mga 80 farmer beneficiaries. Sa subong intact na sila. Oo. Subject na sila for distribution sa CLOA, sir. Kiti mo na siguro ang grupo sa ang nagkanto diri
nga amo man tong hambal niya mga 80 sila kabilog nga mga farmer beneficiaries. So ay nang ginambal mo yung 26 ano na dugang na saya? Oo, bali, gina-cover ko na siya subong sir, bago naman na siya ang remaining. Bali sila niya sir nga 18 ni siya, sila na ang nagpetisyon for inclusion kag exclusion. Bali, bali ang 81 ni siya sir, mga 40 plus na di sa ila, mo na sila, beneficiary na sa previous naton nga gin-cover nga duta. Okay. So ano to yang daw hindi ko masyado abi na intindihan ang dokumento nga ginpakita. Ano to yung gin-dismiss nga petition sa regional office? Bali, ang sa regional office na yan, sir, ang namina nila, kay kundi ang notice of coverage na siya, mahali na di sa provincial nga level, kung i-grant ang lifting sang notice of coverage. Di sa provincial nga level, wala na siya gin-grant ang lifting sang notice of coverage. Sa regional nga level, wala man na siya, sir, gin-lift. Bali, ang sa regional, sir, forward na sa central office namon sa DAR Secretary. Amo na namin nila nga daw na-dismiss sa regional, pero sa notice of coverage niya siya, sir, mahulat ng tatugyapon sa office ni Secretary. Kay ang nag-petition ng tag-iya nga ang sa ila yang appeal naman nga hindi pang ipedalom sa notice of coverage sa mo na? Ay, kaya abi na nila yan, natapos na bala sir ang notice of coverage na lifting decision, pero napadayon pa na iya sir sa central office. Amo gani, oo. Initially may arasang favorable ruling sa mga favorable abi nga ruling gikan sa regional office para sa mga farmers. Pero nag-apilar pag ang landowner hasta nga nakalabot ni sa Office of the Secretary. Oo, bali dito na sa sir. So ang inog-resolve ni sa Secretary kung bala i-grant ang ilang appeal or i-uphold ang desisyon sa regional office. Oo. Okay, bali, mga ano na ikalawig dito ma'am sa Office of the Secretary? Ano, sir, palihog, liwan? Mga ano na nikalawig dito na standby abi sa Office of the Secretary? Bali, siyang nagligan na sa sir nga tuig. Sa nagligan niya tuig. So, bali, under pa sa kay Secretary Castreciones. Oo, siyang nagligan. Oo, ti hasta nga nabuslan na lang siya, way sa ka papanaog sa iya sining resolution. Wala pa, sir. Pero amo naman gilang nang ginahulat kung kay ang may final say na ginman sini ang Secretary of DAR, di ba? Oo, sa secretary na sa sir. Tapos dipindi na kung magka-order of finality, di amo na siya, sir. Hulato na to ng order of finality. Kung may order of finality, that is the time nga panghatagan ni sila isa-isa, panghimuan ni sila sang klowa. Oo, kung ma-deny ang lifting sang notice of coverage, amo na paghimo namon sang klowa sa ila kung may order of finality na nga deny ang lifting sang notice of coverage. Okay, ano kuno ang reason ma'am sang landowner why nag-file sa petition to lift the notice of coverage? Bali amo na sila sir, nag-file sila gani, baligin appeal pag ito nila sa babaw. I mean, ano ang ilang balasihan abi nga para nga i-grant abi I mean, although nga merit naman lang isang kaso, pero sa initial nga ilang nga ginpresentar nga ako no nga hindi madala sa coverage ay bali sa amo na sa sending sang notice of coverage nga kumbala sa ilang nga bahin hambal nila wala na mo na follow ang rules bala sang sending sang notice of coverage. Bali ang ila ipagwa nga may ara kamo sang technicality. Oo, daw ginapagwa nila sir nga wala kami nag-follow bala sir sa mga guidelines namon kag sa mga policies amo na nga hindi pwede ma-cover. Amo na nga nagaprotesta na sila sir. Okay, pero I think na-justify nyo man siguro ang inyong side considering ang ila sining petition gin-dismiss man gani isang regional office. Oo, sir. Okay, pero hindi kita magpanguna sa kung ano man amangin desisyon sang Secretary of the Department of Agrarian Reform bag-o na magsubong ang kalabanan ng abi mga nagakatabo basta may mga amusin nga kaso ang ginabasol bala kag ginahimo nga daw ni ang balasulon ang para sa inyo Maro or Marpo kon Provincial Agrarian Reform Officer
Kay ang pila ka mga allegation abi nga kasama yung mabatian namon diri nga bias kuno kamo kag daw nagapabor kamo ya sa landowner. Natural lang man na, sir, ang mga hambal sa mga tao nga biases. Pero once nga ikaw nga maro nga nag-implement ng program, sir, kung mabalaan man nimo nga insakto imo, hindi ka man siguro makangawa kung ganon ka nga bias. Kasi natural lang man na sila magambal bias. Importante ginsulod mo lang ang mga guidelines, sir, ang policies naton. Kag kung ano ara dira, amo lang na dira, wala kami sang dapat kahadlokan. Okay, sige. So how come nga nagkakuan ini siya? Kung may aragalisang question ang landowner sa bayan sang technicality, how come nga nabayaran ini sa nabayaran ang ini nga duta, no? Kag gipakita gan namon sa ako diri ang resibo sa pagbayad sang duta, gibayaran sa gobyerno. Kag nangin kag under na ni sa RP title kuno subong ma'am. Oo, RP na. Inang kay Baluka, sir, simple sang ato programa sang CARP, ang tanan may diretso kag may ara silang ginatawag nga inabalang may kabahin sila sa programa, ginatanaw sa man ang diretso sang landowner, ang diretso sang farmer. So right mo na sang landowner kung mag-process sila sa coverage, sir, kay siyempre compulsory acquisition ini, pilit ini nga pagkuha sang duta sa gobyerno, sa landowner. Pero sila, sir, may ara din sila diretso. Isa na nila ka diretso, amo na siya ang pag-file sang notice, sang protest sa notice of coverage. Amo na siya nga, ginasigi lang naman sa gihapon yung amon proseso, kag ginatubang man namon ang ila putista, kung ini ba na may kamaturan, kag kung nagdiferensya gin man kami sang amon pag-cover sang sina nga duta. Aha. Pero ano ang imong opinion sini ma'am? Ang ining duta in dispute ini subong kag wala pa ma-resolve ang pila ka mga issues. Pero may ara nga naga-arindo sa duta nga amo ang naga-benepisyo sa pagpatuba sini nga sunod sa mga farmer beneficiaries dapat hindi nila pagtandugon ining duta kay under na ni sa RP title. Kay balaan mo, sir, hindi man tanan na-cover sang RP title. Amo to balahambal ko kag ina, portion lang ang na-cover. Ang primero, ilan ni Perchera, ilan ni Leticia. Bali, portion lang ni siya, sir. Tapos, nabilin, sir, amo ni siya ang kay ko na with may application ganit ni siya sa dark clearance man. No? Pero, ina siya, sir, inang bali, ang na-RP title, lain man ni siya nga mga lote. Ang napili siya, ari pa ni siya, sir, sa tag-iya. So ang tag-iya, kung ano ang diretso sang tag-iya, ila man na iya ginausay ang ilang nga diretso kay tag sa kag-isa, may mga diretso man, ang tag-iya may diretso, ang farmer may diretso man. So bali samtang wala pa yakluwa nga ginakaptan ang mga farmer beneficiaries bisan pa nga ara na sa RP title, sa gyapon may kinamatarong diri ang original nga owner kung ano ang imon sa duta, ma'am. Bali, ang pinaka-latest naman, sir, nga memo, MC23, once na ma-harvest na siya sang landowner ang ilang crops, kag may vacant dira nga portion, pwede na namon mapatindugan sang nga CARP acquired nga in the name of the Republic of the Philippines. Kutob lang sa may RP title nga sa diin pila lang man tong itarya may RP title subong, ma'am. Kaya mo na siya ang iban ni may RP title na. Pero sa 220 hectares na mga pila ka porsyento may RP title diri, ma'am? Mga ano pa lang, sir, bali ang 1 share pa lang to bali. Mga 20 pila na gani that Christmas. Okay, sir? Nang may ara na dang iyan ay Perchera pa bala, sir? Subali gamay pa lang nga porsyon sang duta ang na-under na sa RP title. Sa RP title. Pero kung may arasang resolusyon nga paborable sa mga mangunguma, paborable abi sa inyo, may nga madugangan pagid na ang kalapadon sa duta nga ipaidalom na sa RP title? Oo, sir. Pwede din, sir. Amo na ganun, sir, subong ang gina-cover ko nga kunawit. Kaya mo pag na siya ang pwede namon adugang, sir. Okay, so ano ang posible nga matabo si ni ma'am para mapadasig, ma-expedite tabi kag matagaan na sa resolusyon, although nga daw hindi taman ni mamanduan ang sekretary, pero at least do may pressure, do hindi kamuya pwede maka-pressure sa nasa sekretary? Bali, sa dito na sa amon nga Legal Assistance Division sa Central Office, so buong naman na nila, sir, daw kumbaga ginapadasig naman na nila ang mga resolusyon sa mga cases dito, sir. Okay, sige. So may posibilidad ayhan nga hindi na ni matapusan sa tuig 2022, ma'am?
Base, sir, kasi sa mag-uta subong nga administrasyon, daw ga-concentrate gin man niya nga amo na mapadasig kay para mahatag bid sa mga beneficiaryo ta. Ang nagkalapat nga duta, no? Okay. Ma'am, na-mention mo bagulang daw may ara ka mo sang gipadala nga notice nga dapat pagkatapos sa sinematapas ang tubo, ano ganito, hindi na pagtamnan? MC23 namon sa latest na namon, sir, sa mga RP title ng mga landholding nga pwede kami, sir, maka-take over sina in the name sa Republic of the Philippines, kag hindi man pwede makatandog ang tag-iya, hindi man pwede makatandog ang farmer beneficiary. Okay. Muna pinakalitis namon, sir, nga memo. So pabayaan nga bakante. Oo, bali mo na lang na, sir. Tubtub ma-resolve ang issue para mangin patas. Oo. Okay, oo. Sige. So paano na ito mapasiguro iniayhan, ma'am, kay usually daw kamo man mismo nga ara sa kamo man mismo daw masubject mga kung isa sa mga may ara mga kung isa mga pagkakataon nga masyado gid kaisog ang mga nagapanagiya kay nagaposisyon. Kung isa may mga ginapadala pa nga mga daw mga armado. Paano niyo ni mapatuman, ma'am? Bali sir, mahimo kami na sa isa ka dialogue. Pag ginanamon, sir, ang italupangod sang landowner, tawgon ginanamon, kag kami na, sir, bali kumbaga ma-conference man kami kag ma-dialogue man kami sa ila. Kag hindi man sila nga basta-basta nga ipapilit man namon. Ipahibaloon ginamon ang ila nga italupangod, sir. Okay, sige. At least daw klaro ang aton nga diskusyon subong. Ma'am, lastly ang imo nga mensahe para sa mga farmer beneficiaries nga daw nagalalain naging kahulat nga maangkon na nilang duta kay makapanguma na, ma'am. Oo. Sige, mayong hapon sa mga farmer beneficiaries sa Hacienda Jovellanos. Siguro ang ako niya ginhambal subong, sulit-sulit ko naman nga ginahambal sa inyo kag wala gid ko sa pagkulang sa pagka-intindi sa inyo kung anong sitwasyon subong sa coverage sa may Hacienda Jovellanos. Ang akon lang tani ginapangayo sa inyo nga tigahambal man ko sa inyo nga kadtugig kamo sa mga natungdan kay ti okay man ni nagkadto kamo sa radyo, at least nabatian man ang akon nga side, pero ang akon nga ginahambal sa radyo subong amo man ang ginahambal ko sa inyo, siguro daw wala man ko da pagkulang kag ti amo ni ang aton lang gid nga tumanon ta lang kag kun ano ang lahi kag ang mga procedure magasunod lang kita kay sino man abing gusto nga hindi ta na mahatag sa inyo kay simpre amo nang sa programa namon o galing hindi na namon. Kumbaga ang problema masulbar sa amon nga level na lang kay kung sa amon ako nang gina-level pwede na naton masulbar galing ini nga mga problema hindi sa ako nga level dito na sa ibabaw. Siguro mahulat kita gulaton tagid nga may kluwa gid kita iya para nga may nagakaigo gid kita ya nga diretso sa sinangadota. Kaya ra ginaya sa guidelines nga kinanglan may kluwa gid kita kag ara gid ang aton diretso sa sinangadota nga ginawad sa aton sang gobyerno. Okay, sige. Ma'am, salamat gid sa imong nga oras kag mabuhay ka. Oo, salamat gid. Mayong hapon sa inyo nga tanan. Okay. Napatan mga kabanan si Ma'am Imelda Lazalita, no? Ang Marpo sa Banwa sang Murcia. Di klaro naman to kuno explanation wala tonta na lang kung ano mangin desisyon sang secretary sang Department of Agrarian Reform. Sige lang, hindi magkabalaka kay i-refer taman ini siya sa kay Mr. Jan Chong sa Task Force Kasanag daw kay para makuhit man to direkta ang secretary sang Department of Agrarian Reform. Di at least ara no mayo manggali kay naka-explikar no kag kabay pa nga amo gini ang matutuod nga explanation nga amo gini matutuod nga nagakatabo dira. Angan-angan lang ang isa pa gani ka kaso nga ginatinder kuman subong ang sa bago mas lawig pag ito masubra na to isa ka dekada nga away nila to mo. Di amo na silingko Banwa no sa mga taga Department of Agrarian Reform hingagawon ta kag padasigon ta ang pag-resolve sa pila ka mga kaso kay hindi na kita magulat nga magalingin pang ulo sa mga farmer beneficiaries. Ginawa tamang ka ulo-ulo ni Sila sa mga katawan, mga mangunguma nga hindi na ulo-ulo lang nga hindi na mag-rebuilding utok ti karon ko namo ning ginihimo ta do kita pa yan nagatulod sini nga mag-rebuilding utok nila. 6 minutos na kaligad sa tagna nga launa.
Antes ko kuhaon ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Diri kita anay sa maayo nga balita. No, kag siguro malipay gid man kita sini kay medyo dako-dako ang iganubo sang presyo sang gatong. Buwas nga adlaw maga-umpisa, no? Kag ini ang ari na ang final nga final mga kabyanan nga desisyon sa mga oil companies sa ila sini nga presyo nga ipapanubo o kung pila gid ka piso sabi ang ibuhin sa nga balor sang gasolina. Kag siguro kung ma-suspend lang anay ang excise tax para sa mga excise tax sa langis, mahimo nga basi maganubo pagid gani guro ang presyo mo. Ang igapatuman nga price rollback sa bahin sang gasolina kada litro 5 pesos kag 70 sentimos, no? 5 pesos and 70 centavos. 5.70, no? Ang iganubo per liter sang gasolina. Ang diesel naman, mas dako-dako pagid ang iganubo niya kay maganubo siya maasang 6 pesos and 10 centavos. 6 Gs ang inubo sang diesel. Kag ang kerosina o kung nang ginasiling nato lang nga gas, kerosene, ang iya pagnubo is 6.30, 6 pesos kag 30 sentimos. Di dako-dako gawa nga pag rollback banwa. Kung subong ang gasolina 81, di nubo 5 pesos and 70 centavos, at least bisan butang tabi 76 o kung 77 na lang ang bili kaysa subong 81 tubtub 82 ang baklanay sang gasolina per litro. Kabay pa nga magsigi-sigi kung mapahimo man lang mapanubo subong, papanubuon ta tubtub nga makalabot na lang tag bisan 50 lang gidabi ang litro sang gasolina. Mag 50 ang litro daw okay naman kaysa subong banwa per tigid ka pigado. Kung may salakyan ka, sus ka pigado gid katama kung ang imo yang sweldo do gustuhan na lang ibakal sang gasolina banwa. Kapin pa kulayo imo nga lugar, amo na ganing nakapaminsar ang probinsya nga mag-carpool na lang mo. Kamag ti subongo may free shuttle sila sa 3 ka pick up point sa syudad sa Negros Occidental. Ato dito sa Murcia, may ara sa Talisay, ay sa Southern Negros may ara man. 3 ni ka mga pick up points nga ang mga pasahero o mga empleyado nga obra sa Kapitolyo kadto di sa Bacolod, may ara sila sakyan nga shuttle bus. Kung may salakyan sila, bili na nila to sa nga area nga sa din pick up point sila sang shuttle bus nga iyasang nga probinsya sa Negros Occidental. Kaya managilan ng imuon tayo para maka-save kita sa nga gasolina, maka-save kita sa atong kwarta si bakal gasolina. Tayo subo mapanubo sang litro o sang presyo per liter kag mayo man ini nga ti sobra man 5 ka pisos, sobra man 6 ka pisos ang iga nubo sini. 10 minutos na giligid sa tagnang alauna si Bombo Gracelyn Lubaton may dugang report sa piya kalinya. Bombo Grace, please come in. And update kita danay sa nagluntad nga encounter dito sa Pinalbagan, no, sang nagigad lang semana. Pamadan. So, ang 4 ka mga napatay, mga NPA, encounter sa Pinalbagan, ang nakapauli na sa ilang mga tagsa-tagsa ka pamilya. Pamadan. Kag ining si Nika Ledesma de la Cruz, or alias Chay Medellin, pamadan, nag-edad sang 26 years old, ang ulihing nakapauli o na-claim, no, sang family. So, kay taga Cebu ini siya, pamadan. Kag according sa kay Captain Kim Akitong of 3rd Infantry Division spokesperson, mamadano, nga inin si Nika o si alias Chay Medellin, mamadaan, ang naggraduar sa USJR o University of San Jose Recoletos, Cebu. Kag ini siya ang bata o kung anak sang doktor, mamadaan. So, manggaranon ini sila. Kag graduate of journalism ini siya. So,
nag-obra na siya pamudan sa local media company to specify sa DYSS Super Radio Iloilo ng GMA Cebu, pamudan, or one contract lang, kag wala na siya nagpadayon. During college days, according kay Captain Kim Apito, pamudan, pina-recruit na niya siya no? Nag-upo niya siya sa mga protest, sa rally, o sa anak bayan, kadamay, no? Upod naman diri ang Gabriela, pambadan. So, bali, dudiri siya siguro na brainwash pala. Dason, nag-abot ang February 2022, nag-lisensya na siya. According sa pamilya sa panaysayong sa pamilya, sa mga kasundaluhan natin, no? Sa 3rd Eastern Division. So, pambadan sa February 2022, nagpaalam ini siya. Iya sining kabulig bala, sa ila kabulig sa ila balay, nga makadto sa Manila ka ma-join sa kuno sa protest upon rally. After sinapamudan, wala na niya siya kabalik. Wala na siya kabalik. In contact siya, but hindi siya makontak sa iya sining family. Nag-abot ang bulan sang Marso, 2022, pamudan, nakalabot na siya gali iya sa Negros, diri sa aton, Negros Occidental. Kag nag-intra na sa Central Negros 2. No? So, mga 4 or 5 ka bulan kay February siya nagali, no, babadan. Until nga nag-abot ning rugtan ining encounter sa naligad lang semana sang Miyerkules, babadan. Kag dito siya gipawian sang kabuhi. Napatay na siya. Isa sa mga 4 nga napatay nga NPA, babadan. Pirti man, no? Kanami isang pangabuhi niya, doktor ang anong doktor ang amay? Pamadan ba si Duwabi Gani? Ti may yung pangabuhi nila. Yes. Pero nadala sa sang yaman nga mga nadala sa mga kuanya, mga grupo niya man. Kag hasta nga nag-intra na gila sa New People's Army, kag naghangaway. Yes. Ti mo ning nadangtan ba o ang puturo ginaguba lang puturo nila. Bumbo Grace. Yes, so then kay during that time siguro guess nila siya grabe kid ang brainwash iya. Ang pag-brainwash no kag ang pag-recruit pala. Hindi man mabilitol o kasi grabe ang ilas ni nga pag istorya man no. Kag pag-inganyo so amo na nga lagi siya pamudan. Okay. Pamudan matian ang pahayag sa spokesperson ng 3rd Infantry Division, si Captain Kim Apito. She's a graduate of USJR, University of San Jose Recoleto, Cebu. Yes. And she's a daughter of a doctor, a well-off family. So, mayaman po sila in Cebu. And then, graduate po siya ng journalism, actually, ng USJR. Opo. Then, she worked in some local known company to include media company to include DYSS Super Radio Iloilo GMA. So nagtrabaho siya doon pero hindi niya na po tinuloy yung kanyang contract after I think 1 contract kung nagkakamali. And then during his her college days nire-recruit na po siya ng grupo po ng Anak Bayan and Kadamay. And also to include Gabriela to join yung mga rallies, no, yung protest. She is mostly seen in Colon, no, Colon sa Cebu. Yung nagrarally siya doon, protest na siya. So she was brainwashed by this organization, known to be organization supporting the CPP and PA terrorists. Nagrarally siya, nagpo-protest, and then maybe this February, no, kasi nakausap namin yung parents niya. February ay nagpaalam yan siya or nagsabi yung kanyang katulong, parang sa katulong, na pupunta siya ng Manila, no, to join a protest and rallies to support yung pag-rallying at saka pagpoprotesta. So after that, nung hindi na po bumalik, tina-contact ng parents, hindi na po makontak. Sumampa na po pala itong si Mika March 2022. Nawala siya ng February 2022. March 2022, nakarating na po siya sa Negros. At siya po ay sumali na sa Central Negros 2, sa NPA. So kung makikita nyo po, from a journalist being
brainwashed and deceived by this group, no? Kapelan, Akbayan, and Kadamay. Nagprotesta, nagrally, at yun po, NPA po nila. Yung bata, yung si Yanika. Opo. And kung titingnan nyo, namatay siya during the encounter ng July 6, no? Sa Binalbagan. Kung bibilangin po yung month, it's March, April, May, June. Naka-4 na buwan lang po siya, no? Or 5 buwan, roughly 5 buwan sa loob. Namatay na po siya sa encounter. So dito niyo po makikita talaga na even kahit po sa Cebu, sa taga Cebu na po yan, yung recruitment po ng CPP, NPA, and NDF terrorists ay napaka-active, no? So kung makikita niyo, nagsasabi po sila na wala namang NPA, armed NPA o armed group or terrorist, CPP, NPA, NDF, a terrorist group in Cebu. Pero yung recruitment po nila pagdating po sa kanilang urban operation or urban efforts ay malakas po. So biruin nyo, nagulat din po kami kasi JR is yung college university na yan. Meron pala talagang malakas na nagre-recruit dyan o malakas yung recruitment dyan sa mga university na yan. So paano na lang iba pang universities within Cebu? So malakas po yung kanilang deceptive recruitment dyan kasi napapasampa po talaga nila sa NPA. Kaya nga po, kung aanuhin po natin, justice po talaga, no? Paparak po kay Nika. Dahil ang dapat po talagang maparusahan dito ay yung unang nag-recruit at yung mga nag-mentor sa kanya, no? Para maging NPA. Ito na po yung ating pong reminders talaga that these organizations ay wala pong ibang ginagawang tama, no? We always remind the youth and the students and the parents na huwag pasabihin o huwag sumali sa mga organisasyon na ito. Kasi doon nga po papunta ito from protesting, rallying, then hindi mo na malalaman pagising mo, nandun ka na, may hawak ka ng baril sa buntok. Yeah. So ito po ay ipopropagate namin to. Alam naman ito na public na at lagi na nating sinasabi ito. But Nika, isang example talaga na kung paano po nagbe-brainwash, no? At nagdi-deceive itong mga organization na ito. Ilang taon na po siya, sir? She's early 26 po. Bata pa. Bumbo Grace? Yes, exactly. Good, Mamudan. Okay, edad lang mo? Magkaedad kami. Oo. Di mo na sa kahubin nga pag-idaron, napatay kayo mo ya sa sininga kausa? Yes, Mamudan. No? Kagati sa 4, siguro kabulan, or 5 kabulan, Mamudan nga nag-upod to siya. Nabat siya ganyan man durong struggle, no? Pero kay ang pagpati, sinido kabudlay, lubagon bala? Mamudan? Oh, although nga na-mention na sa ni Captain Apitong ang kung saan din siya nag-eskwela nga universidad, pero hindi naman niya makunik ang kung ano man nga eskwelahan ang eskwelahan sa kabataan niya sa pagsulod niya sa pagsulod niya sa New People's Army. Yes, Mamudan. Pareho ba sa pareho sa UP, magsiling nga sa UP, NPA ka na dayon? Hindi man. Or magsiling ka nga University of San Jose, ito gani siya, Recolitos. Kasi yes. Ka nga ati abo kinasla kay amo na dang eskwela mga NPA. Yes, Mamudan. Isa depende na sa personal nga pagtuo sa isa ka individual. Yes. May lain man siya nga conviction niya sang iya nga pag sulod dira kay isa mga grupo niya nga daan ang tanan na lang ginaistoryahan ang kalainan sa gobyerno mo. But hindi ta Mamudan ma-deny nga may ara gid sa Japon dapang recruit sa mga schools. Sige. Yes, Mamudan naman update nga nagikan sa 3rd Infantry Division ini si Bumbo Grace na bato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. Kadugon, no? Nga inang mayuman ang pangabuhi, daway man gadi maka-experience sa ginatawag nga operasyon
or wala man maka-experience sa ginatawag yang nga inabalang ginlapas ang kinamatarong, wala man maka-experience ya sang injustice, no? Pero nagsulod sa hublag kag tiyan mo na, no? Igo na lang niya mahibaluan sang pamilya, isa na siya sa napatay sa isa ka engkwentro nga natabo. 22 minutos ang nagkaligad sa tagna nga launa. Dili sa ato na pagpangalagad sa platuntunan na Bumbuanay sa Auto. Unahon kanay report ni Bumbo Dennis Rubica. Ang may kantanan sa update kita na sa COVID-19 siling ni Attorney Refrando Diaz ang aton nga provincial administrator nga manageable man, way pa man niya sang way man sa problema, manageable gyapon ang kaso sang COVID sa Negros kag ang vaccination nagapadayon. Di way nagid man ano pa nasagad naton kabalik-balik sa COVID-19 nya nga by November gani guro basi mabalik na sa 100% face-to-face classes mo. Kaya mo nang ginpayag subong ni Presidente Bongbong Marcos nga posible ipadayon na ibalik na ang face-to-face face-to-face classes. Kag gina-consider naman gani nga mangin optional na lang pagsuksok ng face mask. Ti daw nangin insakto si Gobernador Garcia sa nga Cebu. No, siya ring una nagpatuman subong sa Cebu ya, probinsya sa Cebu. Wa niya sang silingabi mandatory ang pagsuksok ng face mask. Iniya kwa na lang depende sa imo kung masuksok ka kung hindi, no? Sige, hindi na siya mandatory. This time magkabilang ko na itong report sa Pia Kalinyaw, po si kay Bumbo Dennis Rubica, no? Nga interview magkabilang sa kay Attorney Refrando Diaz, ang provincial administrator sa probinsya sa Negros Occidental. Sa Pia Kalinyaw, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Yes, Bumudan, no? So far sa pinaka-latest natin kapag bantay man niya sa aton sining monitoring, no? Sa aton sining sitwasyon, no? Sa sitwasyon kag kaso sa COVID diri sa probinsya Bumbodan, no? Despite, no, nabalanta mo sa pinaka-latest nga adlaw, no? Sa aton kaiping sa probinsya Iloilo City nila doon nagsaka yung kalamon sa COVID cases nila. Pero sa aton probinsya still, no, nagpabilin kita gyapon nga ti lang sa 20 pasaka, no, mga 30 pinakadamos, ba? Kag sa nagapanaog man siya Bumbodan, no. So sa data karon ni Attorney Diaz, aton provincial administrator, as of July 9, no, sa naligad nga Sabado, Bumbodan, no. So sa probinsya sa Negros Occidental, may ara na kita singkapin 1,377,422 ka mga pumuluyo nga naka-second dose na Bumbodan, no? O ito equivalent to 65.64%, no? Bumbodan, no? So may pending kita naka-scheduled for second dose nila ng mga 111,284 or mga 5.3%. Bumbodan kay muning for second dose kaya ang ito first dose subong mga 1,488,000 plus or 70.94% Bumbodan kiti mga 10% pa so far ang aton nalagson nga malabot aton nga 80% nga target sa populasyon nato sa Negros Occidental nga kapin 2,098,000 plus muning 80%, no, sa 2.6 million nga populasyon sa Negros Occidental, no. So sunod kay Dr. Diaz nga ti still manageable gyapon nya Bumbodan ato situasyon diri sa Negros kay based sa monitoring natin way man niya sa mga severe cases, no, sa COVID nga ara sa mga ospital nato mga COVID designated hospital nato nya Bumbodan way man niya admitted mo, no. Abisan sa may arag ba infection pero do katahaw na sang yang ang yablang kapintas no, why na? Yes, amo na sige ni Dr. Diaz nga may aragid man symptoms ginabatag ang pilatong kultura pero mild na lang, no? Pwede ka na ka sa balay lang nimo
isolate ka na for 5 to 7 days, daw mula na bala. Tapos ini-isili nga, una nga daw ka, tinibig yung igoon ka gani, ka daw kalalaki dyan sa nga batsagan mo. Kag, ang manami, kay wala na kita sa mga record nga mortality. Kung patay, pangod dyan sa COVID-19, no? Dari sa aton nga probinsya, gali kining ang aton vaccination galing bumbodan do kwan gyapon no manaburubo gid no especially sa mga age 5 to 11 years old no kahinay gid gyapon kuno sa vaccination ato no sa ning age bracket despite kati balsang DepEd sa pagbukas ning school year 2022-2023 ang face-to-face classes do i-implement na gid no kini gito mnubla no sa sining age bracket mostly estudyante ini daw ka nubo pa no sa karamuon sa mga nabakunahan diriya sa aton nga probinsya. Pamatayan na bumudan si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Tamula na, the thing that we are a little bit relieved about is that ang hospitals are not admitting COVID patients with severe symptoms. Ang symptoms are mild and manageable. 2 days daw hilanat and ubo, and after that they seem to be able to recover already. Minors and adults just the same, no? Damo na sang cases nga nabatian ta nga nag-positive pero nag-antigen lang. So wala man gani na na-report sa aton nga mga DOH nga mga portals. So although we have a very very low reporting of COVID positive cases in Negros and Bacolod, the picture is actually higher than that, no? Damo gidya, especially those na nagabiyahe, no? Damo na nagalagaw mo outside of the country and nagabakasyon sa aton famous nga mga tourist spots such as Boracay. Still, no, ang ato na what we're glad about, no, positive side of it is that wala sang malain nga epekto ang aton nga mortality zero, almost zero na in terms of COVID. So tugay ta naman na hambalan nga do hindi na siya pandemic, no, endemic na siya. And ang aton nga kalawasan so far I think nag-adapt na siya nga kaya niya na ang simptomas ng virus ng COVID. Mamudano si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz no pati despite sini sigapon ang ila pag hingan niyo gyapon no sa atong mga pumuluyo ti magpabakuna gid no kay tuman pa kanubo gyapon no 60 kon sumahon tayo mo 60 mga 70% almost aton nabakunan ti kulang pa kita no 10% sa 80% nga target naton sa aton populasyon diriya sa Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 30 minutos na nagalikan sa tag ng alauna. Wala na gid man sa dapat kabalakan sa COVID nga ini. Sa una gani nga wala pa to babakunahan ng iban to nga nagkalalatnan sa COVID-19 survive man. May iban nga nagkalamatay kay may balatian na yung daan mo. Ang mga wala sang balatian way man problema. May iban ganito yung way man mabakunahan daw way mga isang simptomas. Nginabatay pero positive sa COVID-19. Depende man abi sa kabakod sang aton nga lawas, no? Kabakod sa aton nga immune system. Kung medyo pigaw-pigaw aton immune system, kaangay sa may pilakit niya kabakuturan nga jutay lang nga mabasa matalitian lang nga hilanat dayon. Mabasa lang yubon-yubunan nga sakit ang ulo. Mayroon man niya tao nga nanamian pa gani nga kung magulan nga nagasulay sa ulan, bisan wala pulo pamunlaw. Nga mamalan na lang sa ulan ya way man epekto kay anong problema anong connection naman kung nabasa ka sa ulan kag ulan sa bumba o tubig sa bumba ang nagbasa sa imo. O gani kiti hindi mo na mapatod ang health condition sa isa ka tawo.
kagang yang resistance sa virus o kung ano man nga mga pagbalatian. Mayroon yung tao nga hina ang resistensya mo. Mayroon man tao nga pag-on ang iyang resistensya. Di sa pag-on ang resistensya, di wala problema. Nakasurvive. Waya bulong-bulong survive. Mayroon nga way man nakasurvive. No? Di subong pagin nga halos bakunado ng tanan mo. Mga problema pa kita. Hindi nakakalimtan. Tanan ng ma-move on na kita. Araw, may sobra pang makamamatay aksidente sa motor. Kagapon, na duwa naman napatay. Bago lang ko ito katapos, sambal nga, halong gid ka mo sa mga nagamotor. Kay hindi ka mo maghara-hara sa dalan. Kay hindi ka mo magdali, kay samtang nagdali ka mo, nga daw may ginalagas ka mo, ginalagas yung kamatayon nyo. Ti ara, kagapon, may duwang napatay ito sa aksidente, bungguan na yung motor. Damo pa gani kakapatay sa nagamotor kaysa sa sinapatay sa COVID-19. O kag basi damo pa gani basi mas makatalagam gani ang kuan mo ang dinggi. Subong nagsige naman ang dako sang kaso sa dinggi 33 minutos sa kaligat sa tagna nga alauna si Bumbuan Sol Sindul Sorilla may dugang report ang syudad sa Bacolod gabato na kuno sang complaints sang complaints ang Committee on Good Governance nanungod sa reklamo sa mga irregularidad. Ano ini nga mga irregularidad ang inyong pagabatunon ang irregularidad nga posible nagaluntad subong or irregularidad sa nagligad nga administrasyon. Ano ni ang gintukod nga good governance ngini para nga masiguro naton nga sa administrasyon ni Albi Benitez o ay ginsang wala sa mga katuntuhan nga magkakilanabo sa pila ka mga opisina. Kung ano ito na yung report sa pila ka linya, o po sa kay Bumbo Sindul Sorilla. No? Kay gabato na kuno niyang ilagin tukod nga good governance sa nga pila ka mga complaints. Sa pila ka linya, Bumbuan, please come in. Bongbodan, nagasugod na sang pagpamaton sang complaints ining good governance bala. No, last time tong pangalan sini Truth Commission. Subong niya good governance sa mga pangalan sini Bongbodan nga ugusan sang City Legal Office, sang City Administrator's Office, no. Butang balon si Attorney Carlos Ting kag si Attorney Pacifico Maghari, no. Nga amo ni silang nagapamaton sang kumera sang complaints, mera sang reklamo sa mga irregularidad Bongbodan, no, nga nagakalanabo abi dre specifically sa may Bacolod City Government Center. So ang hambal dre ni Attorney Pacifico Maghari kay man officially sang Friday nag-convene sila and technically Bongbodan sang July 1 amuning isa sa pinakauna man nga executive order nga ginapagwa ni Mayor Albi Benitez ining good governance nga executive order agud nga magtutok sa hambal ng gani naton sa mga reklamo irregularidad. Ting hambal diri kundi last time to dumduman mo Bongbodan miyara to sang COA report nga ginapa-explicar ato mayara nga 1.5 billion nga gin red flag, no, ang COA kabahin didto ang sabahin iya sang liquidation nga sa mga unliquidated blang mga cash advances. So subong sige ng investigation and sila ang ini nga Committee on Good Governance nagapamaton na sang sining mga reklamo. Kung gusto mo i-anonymous ka pwede man sunod ri kay Attorney Pacifico Maghari kay Attorney Carlos Ting kung hindi ka maluyag abi magpalayag sa imo sini nga pangalan, no, and then kung ka sensitibo gidya kaayo Bongbodan, so protectionan ka, hatagan ka man iya sang protection sa dugang iya nga pagpahayag kag konfirmasyon sini Bongbodan sa aton iya nga interview kay Attorney Pacifico Maghari ang City Administrator sang syudad sa Bacolod. So last Friday nag-convene na kami. We also appointed our secretariat nga maka-receive whatever information that you may think is valuable. So we're reviewing transactions. At the same time, ito nga ni Mayor, bala nga, nang moving forward, we want to do things proper in order. So hindi lang ni siya reviewing the past, but also charting a guidance for the future nga tanantang nga mga future government transactions are all legally in order. So dual ni siya, kag at the same time the Secretariat Office ara sa City Legal diri sa third floor, City Legal Office. So our Secretariat
starting today is going to receive mga whatever reports or documents or you feel information that is pertinent, please feel free to go to the City Legal Office starting today. So, may ara nga kundi ang mandate namon is to look at past transactions at the same time to look at existing practices nga pwede ma-change mga ma-change ta ma-modify ma-improve. So kadto ka lang to look for the secretariat members of the City Legal Office, then you can have your information or whatever documents received by the City Legal Office. We will be entertaining it. So i-evaluate, no? We have lawyers on the Secretariat Office. So once you go there sa City Legal Office, Office ni Attorney Ting, i-receive ang inyong pagkadto. At the same time, we will record, but at the same time, we can look into recording the anonymous. We've received information ng iban, hindi sila gusto bala officially mapangalanan. So it will be evaluated on a case-to-case basis. Nakagpon ko lang sa question, no? So we're also looking at documents. Ang makadto to sa amon niya for information. Those would be probably witnesses, information, pero may mga documents na bala, nga official documents from accounting, from the COA that we're already examining. So ang ending ni, ang endpoint ni Chairman is we will be making a consolidated report which is composed of financial documents, documents from the past that we will be retrieving from the offices there is a NGC, which you already have some in possession, kag mga reports, spot reports, witnesses, etc. So i-combine na tanan. Di pagkatapos si Bumbuan, anong imuon nila dayon? Kung makatipo na sila like kundi mas screen naman na nila bombodan, no? Hindi screen na nila may mga lawyers dira specifically sa City Legal Office. After that, syempre kung kinahanglanon may filean kaso, mo-file sila kaso. Bombodan isama na gani, no? Kay inasagin pamangkot sa sining Truth Governance nga committee nga ini kun may na-filean na kay halin sa pagsugod siniyamba nila ti wala pa man. Ato yang na red flag to sang COA bombodan at ginagapang galiquidate paman to sila. Ato naman to ning ara naman sa kuwa tapos ibalik pa sa ila. Do pamatayan ko do basi pa pugi points na ning ila ni. Wala pa man sila may na-filean kaso bombodan, no? Pero hambal nila ti isusaon gid nila if ever aside sa tuabi ko yung mga complaints pagid kung sa past or sa present man niya subong niya kung nagapadayon kay gusto nila kuno bombodan ti mangin na straight gid ang mga transactions dira nga nagakalanabo sa may kay mga transactionist kay mga kwarta gina kwandi kag korupsyon. Ti usisaon tabi ang nagligad ng eleksyon kung sinugid ang pangatag sang nagbubusang madamo ang kwarta di sa Bacolod. Kaya daw halos tanan nagbubusan damong kwarta ipagwa tabi ang ipagwa tabi ang ang data kung pilagid ka milyones ang ginpamubo tang kwarta di sa pag-eleksyon. Oo. So, amo na bombodan ti will see kay hambal nila kay wala pa man sila may na-filean kaso, no? Kay ti bag-o pa man niya tukod ini bombodan ti hambal nila ti welcome na kung sinong magreklamo dira, no? I-welcome na nila kag definitely kung may ara gid kuno ya bombodan sang filean kaso. Filean kaso basta may irregularity lang, no? So, that City Legal Office will take charge sa siniyang reklamo bombodan, no? Ang reklamo sa mga pumuluyo subungo mga councilors nga bago lang na ilihero daw hindi na hindi mo masapuan mga gatilingog way magahalambal daw hindi mo babalon kundi abi amo nang ipang investigaran nyo kung pagin man na sila. Oo. So, kung may magreklamo sina sa ila, bombodante, tanawon ta kung paano ang take man sining good governance nga ini bombodan, no? Kabayan sa good governance, ang transparency, paano nato may bala ng transparency ko ng mga councilors, galiga, hindi ka balo magtikab sa baba nila? Amo man gani. Pamangkot ng pumuluyo? Abi amo nang unahan may mandate. May mandato man sila sina bombodan, no? Nga ti dapat open sila anytime kung kinahanglanon sila sang mga pumuluyo. That is why nga ara man gani sila, no? Okay. So anyway, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Unahan nyo abi investigar si Pausi.
nga ginasingle out ko si Pausi. Kagapon pang tiks ko siya nga may interview hasta subong gigina gintiksan ko naman siya wag reply. Anong but mo sing ganon Pausi? Ha? Din ka ara ka pa buhi ka pa, ari ka pa aga-star ka ba di sa kalibutan kun way na. Kagapon pa naton nga ginatiksan way man sang reply kagapon pa ko nagayaw-yaw di siya. Kung hindi ka makasiling nga batinggilan klase tao ni. Amo nabi ko una yung imbisigaron. Kay ka sa kagapon ko ba ni ginaayam si Pausi nga ma-explicar siya sa katawhan kung ano na ang iyang plano sa peace and order sa syudad sa Bacolod. Kaya siya ang committee chairman sila dire. Ti until now, way ganiya way gani naka-reply sa aton dire kag sus. Ang iban nga na naka-interview na sang subong si atong Marpo gin-interview tati, na-interview man ara man. Although nga yawan pa kita ka-kontak, pero at least ara. Ining si Councilor Pausi nga may mandato kay mo yang sa katawhan kay nagpadalaga. Sagad ka pa pulo padalagan nga nag-ambisyon ka mag-councilor, ara ka nang nagpungko ka na councilor, hindi ka man kitaon, hindi ka man maghambal, tiksan ka way kagasabat, tawagan way kaga-reply, kung bala masabat ka, kung hindi o kung may aragin man inugsabat. Kaya ang katawhan tani gusto gani mamangkot si imo kung ano ang imo nga plano bilang committee chairman sa peace and order kay ma-police matters na. Sa tunga sa sining asod-asod nga mga pinatsanay nga nagiluntan sa Bacolod? Or basi hindi ka lang magsabat kay way kasi nugsabat? Kay way kasi may namangan kung sabay sa peace and order? Amo nang unahan nyo? O sisa? Kung ara pa magina yung mga good governance kay naya part sa good governance na. Challenge ko sa grupo sa good governance. O sisaan nyo si Councilor Pausi kung ara pa gid man siya. Kaya nga way sa reply kay way sa kasabat sa inquiry naton kagaway sa tingog payag sa bahin sang peace and order situation sa Bacolod kung ano mahimo sila sang aton nga syudad sa Bacolod LGU bilang bulig sa aton mga kapulisan. Amo na siling ko Councilor Pausi no sugod kagapon nga daway kagidya tinimok-timok adlaw-adlawon ta kaya 44 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Ginakulabos kita sang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto of the naman kita buwas upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bumbo. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi
pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag blisters nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Mga nabilin kag magalabot na kita sa tak na 2:00 sa hapon. Maayong hapon. Sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sa mga suki sa mga nakatunin na. Sa aton sa nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. sa Lilusoan sa inyo sintag sa kamaradyo. No? Tanan nga mga
Pamati na dira karon sa ila sinitag sa kamaradyo, ang radyo nga normal nga pwede maliso. Sa mga naga-enjoy na dira karon sa malabutan sa aton si paguragwag, hello, hello, and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Kaga subumadira sa naga-enjoy sa aton siniiyang cellphone, no? Ang inyong sinigang cellphone kinanglan na may yara sang naka-download na Bombo mobile app. Agod nga ma-enjoy ninyo kami pinaagi sa aton sinigang cellphone kung embedded na ang aton sinigang Bombo mobile app. Hello and good afternoon. Maka-enjoy ka mo sa aton sinigang crystal clear nga live audio streaming pinaagi sa aton sinigang cellphone. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki naga-enjoy dira sa aton sining Facebook Live. Hello and good afternoon man. Welcome, welcome, welcome. Kag subo man lalabot sa aton si Facebook Live, ara man ang aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Aton si Masuki nga naka-YouTube, no? Aton si Masuki nga yara nagapamati sa aton siniya YouTube channel. Hello and good afternoon. Iyari naman kita pang Lunes edisyon sa DYWB Bombo Radio Bacolod kahapon lamang subong adlaw pet sa 11 na kita karon, no? Sa bulan sang Hulyo 2022. Kanami isang pagsilak ni Haring Adlaw from time to time nagaulan, no? Bao ang linabhan naton. Kamusta sa makarelate? Si Miss Jess nag-hands up. Kaya ti, grabe ang panglaban naton. Wala labot sa aton siniiyang planting, gardening. Di syempre, nagpanglabata sa nagadanok nga mga lago, mga kabombo, no? Sinuda ang makarelate sa nagadanok nga, amo ng term, wala mo, no? Ang term dira yan, nagadanok nga lago, no? Nakabati ka muna sa terminolohiya nga nagadanok ang lago. Kaya mo ginaiya ang ano ni, ang pagpangabuhi sa isa ka may pamilya na. Nabinigay sa isa ka asawa, sa isa ka ginikanan, o kung mga ginikanan, no, sa mana, nga kung day off, Sabado kag Domingo, ang pagpanglaba, pagpanghimos sa sulod sang balay. Ang pagpanghimos, gid, no? Household chores. Kaya ti, syempre, kung nagatrabaho ikaw ya Lunes, subtob, Biyernes, mga kabombo, or kaangay diri sa aton Lunes, subtob, Sabado, or one day off lang, gid, nung aton siniya ginaulikda ng aton sininga panimalay. Akong kaisa daw ginapiyungan mo na lang gid, no? O kaisa blindfolded ang mata mo as if nga may tilinluan ka bala. Makitaan mo ang ref mo baw. Tinamutsing lang sa Di ko kaisa siling mo ba ilang anay? O ginapabulag-bulagan mo bala. Kay luyag mo man kuntani nga himuson dayon tinluan o galing kay gahul sa panahon, no? Kulang ang panahon mo everyday kay ti working parents ka especially, no? Pero sa mga yara sa sulod sang balay ti do kanami la naya sa ila iya na nga sitwasyon matapod gid sa balatanan. Kung ara ka sa sulod sang balay, you have all the time to clean your house, no? Little house on the prairie or big house, mga kabombo, no? Amo na yung papel sang iloy mo, especially sang asawa kag mga ginikanan.
So sa mga kabataan, no, nga nagapamati dira karon kag naga-enjoy man sa aton si programa, no? Children, obey your parents. Kung suguon ni nanay kag ni tatay, labi na gid Sabado kag Domingo, aber magbulig man. To hasten bala sa ginatuwag bala nga kabugat, no, sa sulod sang balay nga kung kaisa ti sinanay kay si tatay kulang gani sa panahon, okay lang na kung sinanay kay si tatay ara lang sa sulod sang balay, wala sang trabaho everyday, no, ay ti matapod gid na. Pero kung sinanay kay si tatay nagatrabaho, nagadalanok ang malago, danok ang hulugasan ko kay sabaw. Pagbalik pa sa hapon or sa gabi, importante mo hugasan kay kulang sa panahon. Very busy si mama kag si papa, no? Ang ugsarando kadamo naging sa mga sagbot, no? Mga laya nga dahon. Igo kay isa ginalantaw mo lang na gusto mo gid nga tinuan pero ti sige lang kay late na sa trabaho. Amo ginaya ang ang papel sa mga ginikanan. Pero kung Sabado kag Domingo, just like yesterday, mga kabombo, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ti kahapon, I'm sure, no, nakabulubanding ang bugos nga pamilya. Children, no, kung ara kamo sa sulod sang balay, although gusto nyo na gid magwa, kay ti na grabe na ang panahon nga gusto nyo nga magtiner sa balay. Sa una, gina-wish nyo lang, how I wish nga Sabado na for the Sabado nights. Kag Domingo, para lagaw-lagaw sa malls, mga mallings. Subong ka muna ya, subong ang naghambal. Magwa nagig kami kay boring naging susulod sang balay. After more than 2 years, nga nabukot ka mo sa sulod sang balay, no? Sige lang ang importante da okay lang kita kang aton sini nga health okay lang, no? Ang aton sini balang ikaang lawas dapat amligan gid naton. Kay bisan daw ka okay naman, no? Pwede na kita makakadto sa isa ka lugar nga daw feeling ta daw ka okay gid. Pero let us always remember that the virus is still here. Kag sa subong daw nagasaka naman ang kaso. Pero sige lang, ang pinaka-importante, subong hibaluon taman, ay iban nga mga balatian. Isa na dira ang dengue. Mga kabombo, unfortunately, nagataas gid ang kaso sa dengue. So mag-uluandam kita sa lamok, na binagay natin si mga kabataan, no? Nga hindi makagtan sang lamok, kita man Kaya ang kabataan ko kaysa amo ni ang nagagrabe bala kon makagtan sa lamok nga magka-dengue. No, kay wala pa ni sila mayos ang igabato mo ang ila siniyang immune system daw medyo huyang-huyang pa. So kita nga madalag ko daw ka okay pero may ara man dalalag ko ilabi na gid ang mga tigulang nga kung iga dengue, no, maigo gid labi na gid sa mga edad na. So better be careful mga kabombo kita, no, diri sa aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Let us always remember, yes, sunod pa sa old adage nga nagahambal sa Ingles na pulong, health is wealth. Indeed. Ano man lang tang kwarta ta diri sa kalibutan kung nagabalatian kita man, no? Kag terminal ill, imagine. Terminal ill ka na. Anhon mo lang na tuod ang manggad sa sini nga kalibutan kung amo na ang imo sini nga sitwasyon. Nagabalatian. Di bala ka nami kung bisan imol na kita dira o hindi man tama ka imol kay mapisan man kita, may trabaho man kita. Bisan na mula ng sitwasyon ta, no, nga makakaon kita 3 ka beses sa kadlaw. Bakal kita sang mga luyag manaton pero do hindi pagid kay limitado pagid ang aton sini nga means of ang aton sini balang ginakuhaan adlaw-adlaw pero sa gyapon lipay kita kay ti we feel good. Mayong aton sini iya nga pamatsyag. Kung galain ang pamatsyag ta, problemado gid kita. Hello? Maka-relate? Diba no? Kung kalain sa aton si pamatsyag, ahay, problemado gid kita. As if daw
bisan ano ka happy, kag joy, kag kompleto ang palibot, ikaw nga nagabatsyag, hindi gid happy. Hindi complete. Pero kung okay ang pamatsyag, bisan nga hawot-hawot, ang aton siniiya nga mga pagkaon, ang aton siniiya kita adlaw-adlaw nga tanan, happy na kita na kay nami ang aton si pamatsyag. No? Kag wala sang problema. Wala na gamay sakit ang tanan nga miyembro sang pamilya, no? Health is wealth. Good health for everybody, no? Sa aton sining mga pinalangga nga matag palawati, sa aton si Masuki. Kaunta-utan, dapat gid magtulog. No, I'm also reminding this to myself, dapat magtulog temprano. Kaunutan, aton sining diet, diet dapat mga utan, green, leafy, yellow vegetables, no, kag may mga supplements kita, mga kabombo, no. Nami bala nga klase sang lifestyle para nga maamligan naton siniiya nga health, mga kabombo, aton siniiya nga ikaayong lawas. Aton sini nga lawas nga puwerte ka fragile sang lawas ta, mga kabombo, no. So we have to really take good care sa aton siniiya nga human body. Kaisa lang ini, wala sang spare parts, no? Aton si kabuhi diri sa kalibutan, after nga mag-expire, wala na sang spare part. Wala na sang another life. Another life ta is sa piyak nga kinabuhi. So I think amo paginayang dapat naton nga preparahan, no? By God's grace, no? Baka maangkon ginato ng promisa sang Dios sa aton nga we'll be living after death nga puno sang kalipay. Wala na sang paghibi, wala na sang kasakit. Kay ara na kitaya upod, no, sa aton si mahal nga makaako nga magpangabuhi sa aton sini nga second life. Kaya mo nang aton sini dapat nga i-anon man, no, ipatambukon samtang yari kita diri sa kalibutan. Kaya amo ina diri ang talaksan, mga kabombo. Pero not in our own might, kundi sa overflowing grace and mercy sa Diyos sa aton, mga kabombo. Kaya kung wala siya, wala man kita, no? We won't have that eternal life without God. But with God, after sa sining kalibutan gani, may ara kita nga i-look forward eternal life, mga kabombo, no? O, sige. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton si Masuki, di okay na kamo dira, ara na kamo dira. Oh, pampagood vibes si Miss Jassa. Every day, let us always remember, every day is a new day, no? Ang kahapon niya ti wala na to. Learn from it. Wa lang kita tiro didto, inang pamudyot kita bala sang ginatuwag bala nga positibo nga leksyon sa pagpangabuhi. Pero buy-an ta na to. Hindi na ta dumag-dwell. Okay? Kag mag-move on na kita. Let us live each day at a time, mga kabombo. By God's grace, we can make it through. No? Kag makapangabuhi kita ya with flying colors. No? Sunod man niya sa luyag sang Diyos sa aton, mga kabombo. No? Initanan at the end of the day, mahambal naton nga ti. Initanan niya base sa luyag sang aton sini nga creator. Kaya kung aton lang ya pagustuhan, kung aton lang, although we have our free will, no? Depende sa aton. Kung magalisa kita sa luyag sang Dios, depende na sa aton. Kaya ara man kita, may ara kita sang free will ang ginhatag sang Dios, no? Pero since we are children of God, kay bangod ipadala niya iya sining bugtong anak ka si Jesus. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. John 3:16. Ti ato na iya i-embrace buot silingon kung amo nang aton sininga angkon bilang mga kabataan sang Dios, ti will follow, no, sang will sang Ginoo. Although we're not perfect, from time to time tumba kita ya kaya hindi kita perfecto kag tao man lamang kita, no. We are just so weak
But by God's grace, sa sini nga mga promisa, no, sa aton tanan-tanan, we can make it through, no? Kung dagpa ka dira, bangon, no? Amo na iya ang Kristiyano nga matutuod na kung makasala ti pangayo patawad sa Ginoo, no? Kag bangon lang gid, no? Ang aton sini nga Diyos ya, ang aton sini nga Dios ya, a God of not only one chance, 2 chances, 3 chances, but a God full of chances para sa aton tanan-tanan, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, kag sa aton sini nga mga dear listeners, kundi daw kanami, no? Kung pabuhi kita diri sa kalibutan according sa luyag sang Dios sa aton, why gid problema, no? He will make us through. Kung sa sa ambahanon pa ni Marcos Season, si Mr. Balladeer, our God will make us through. Your love will see you through. And then the deepest sea, when the highest hills, my love will always be with you in everything you do. In every step you'll make, in every road you'll take. Don't be afraid to follow your dreams, for my love will see you through. God's love will see us through, no? Hindi lang kita madulaan sa paglaom, no? Ang masubo lang kung kaisa may mga utod kita nga ti daw napabayan bala sa pihak nga sa piyak daho nga wala gid kita sang may wala gid kita bala mga kabombo sang may nahimo, or we are not sensitive enough sa mga kinanglan sa aton siniiya nga mga utod. That is why nga kung kaisa ang utod tagali iya naga problema na. Grabe ng problema to the point nga ara na siya sa brink, no, sa iya siniiya nga pagbuhi din sa kalibutan nga gusto na niya utaso na iya siniiya nga kabuhi, no? Kita ya ara lang sa palibot hindi kita sensitive, mga kabombo, no? That is why isa sa aton sini nga mapapel diri sa kalibutan nga maging sensitive kita, no? Not money, no? Although kanami kung may problema nga aton si utod sa palibot, no? Kung lang taguro, kung milyonaryo lang ta, wala na duro gamo. Wala sang trumpet nga ginatawag. Akilalan, dandaran. Si amo to, nag-donate sa amo ni kadako nga kantidad. Okay man na, no? Pero galing kay kung may ara kita sang kwarta, hatag na lang dayon sa kabalo man kita mag-assess, no? Di ko kaysa material nga bagay lang na. Pero bisan ang aton sini nga time, no? Ang aton siniiya nga pagpamati sa mga problema sa aton si kapareho. Malay natin. Ang aton sini nga ginistorya bago gid lamang was about to commit suicide. Pero nakamarasmas kay ti ara kita, no? Nakahatag kita sang gamay naton nga panahon just to listen sa mga problema sa aton siniisig ka pareho, no? Grabe, no? Sa aton siniiya nga mga kauturan, no, kinahanglan mangin sensitive kita sa aton sinisig ka pareho. Okay, isa na huya lang kita, no, nga do arab lang do gapabungol-bungol kita, especially kung finances na bala ang kinahanglan kwarta, kapabungol-bungol ta kay kita kulang man kwarta, no? We need also financial assistance. That is why pabungol-bungol kita, no? Pero you know what? Ang aton si panahon nga istoryahon ang nagaproblema. Kaya amo man nimo kung kaisa ang nagahikog bala, abi nila wala naging sa may mga pamati sa ila. Abi nila wala naging sa may palangga sa ila. Abi nila sila na lang gid nagaisano na lamang sila to the point kati amo na. Utaso nila ila sa kabuhi, no? Kasakit, kabugat sa aton sininga tagipuson nga amo na bala wala kita sa may mahimo bisan na lang kuntani ang aton si panahon nga mamati isang problema. Mahatag sang gamay nga advice
No, just a pat at their back, no? Kamusta? Okay ka lang? Do ka dako isang problema mo? Anong problema mo man? Doon mo na bala, no? So, kinanglan maging sensitive kita. Mga kabombo, sa aton sisig ka pareho, sa aton sininga palibot. No? We should be there for each other because no man is an island. Ika nga, no? Sambahanon. No man is an island. No man stands alone. Kinanglan ginato na isa kay isa. Pampagood vibes si Miss Jazz, mga kabombo. Diri sa aton sining palatuntunan kahapon lamang. Diri sa aton siniyang lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Yari pag ginaton si Pampagood vibes sa iyo Ang aton sininga pambukas nga bahanon para ged sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Labi lagi sa aton si mga fellow Ilonggos dira, no? Kaya aton siniiga pabati sa inyo, of course, no? Why there's no copyright issue here. That is why nga maka-play kita siniiya freely. It's because nga ginapalagayan ni isang Bombo Radio Philippines. Pinagi sa aton siniiya nga tuigan nga pa hindi sa pag-compose mga original beautiful songs ang aton siniiya nga Bombo Music Festival. Yari mga kabombo, ariho, taga Mansilingan, syudad sang Bacolod ini. Ang nag-compose isa ka babae, si Miss Justice Marie Canoy, Bacolenia. Kagaya sininga interpreter, si Cookie Zamora. I'm sure nabatian nyo ni si Cookie. Antes pa man siya nanging sikat sa tawag ng tanghalan, etc. etc. Nationally, ini siya nag-entra na ya sa Bombo Music Festival, sa Ilonggo Music Festival pa to the time, IMF. Ari na niya si Cookie Zamora. Amo ini siya nag-interpret sa ambahanon ngaging compose si Justice Marie Canoy. Ang bahanon gani, katahom-tahom baya kay Cookie Zamora. Antes pa man siya nga nanging sikat sa mga national nga mga competitions, mga kabombo. No, kilala na siya subong nationwide. Ining talentadong si Cookie Zamora. No, antes man sa 2016, siya ni ang nag-interpret, no, sa ambahanon sang gin-compose ng Bacolania nga si Justice Marie Canoy, ang bahanon, Ikaw na Kaya, mga kabombo. Yari aton pamatian kaglantawon during that grand performance night sang Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival before 2016 edition, ang bahanon, Ikaw na Kaya. Take it away, Bombo Harold. I wrote this song 2 years ago, back then when I was still single. And there's a person who inspires me of this song. That's why the title of this song is Ikaw na Kaya. And today, that person is still the one that besides me right now. This song is for my family, who always are there for me and inspires me to be the best that I can be. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas.
hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawakas. Oh, yeah. Wow! Tahong-taho mga kabombo, no? Produkto sang Bombo Music Festival sang Bombo Radio Philippines. Amo ato na nga platform sa pag-discover sa inyo siniiyang nga abilidad sa pag-compose and at the same time to sing. No, kung nami ka na mag-compose ang bahanon, kag nami ka man mag-ambaway na, no? You are the composer and you are the interpreter. Di kundi kung magdaog ka as best interpreter, kang magdaog ka pagdaog pagire imo siniiyang compose, duloble ang imo siniiyang nga ano ino nga premyo, no? Kaya ti sa aton sini nga tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, lain man yang premyo sang best interpreter, lain man ang premyo sang magadaog nga mga ambahanon, no? Best composition, mga kabombo. So ulat-ulat lang kita, mga more or less 2 years na, no? Kaya ti bangod sang pandemic. On hold ang tanan-tanan, alakip ng aton siniiyang tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. Hulat-hulaton talang Mandy Araneta, just wait ha. Dugay-dugay ni siya classmate ko sa college. Dugay-dugay ni siya pamangkot. In fact, sa una, no, sa mga first few years sang Ilonggo Music Festival ba to that time, naka-entra na yung classmate ko ya. No, dito sa Iloilo, sa Ilonggo Music Festival. Isusubong ano kamudaanay, no, sulat na lang kamudaanay. You have that ample time to really compose beautiful songs with beautiful lyrics and good to listen to the ears, no, sang mga melodies. Okay, nakita dira? O, sige. Yari anay mga kabombo ay ho, ang aton siniiya nga kahapon lamang today in history. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, aton sini kahapon lamang today in history. For your information, FYI, na binagid sa aton si mga bagong henerasyon, no? Gin-inject na din naton mga kabombo kay ti tutuod man nga hitabo, tutuod nga istorya, tutuod nga kahapon lamang sa aton siniiya nga Philippine history kung may dalalagko, kag world history kung may dalagko, no? This time kadto kita sa world history. Nakaibalo-bala kamo nga subong nga adlaw, no? Signifikante nga adlaw. Subong nga adlaw mga kabombo, World Population Day. No, kung magambal kita populasyon, makapamangkot kita dayon kay subong nga adlaw World Population Day every 11th of the month of July of each year annually, no, sa pagpamuno sa United Nations,
mamangkot kita dayon, pila na ang populasyon, pila na kitaman, pila na kadamuon sang tao sa bugos sa kalibutan man. Nakaibalo-bala ka mo nga, lapit na lang kitaya sa 8 bilyones. 8 billion mga kabombo. Imagine, kay subong as of this broadcast time, sa aton sininga World Population Clock, o kung sa aton sininga 2022 Worldometer, mga kabombo. Kati segundos siya, ginamonitor ni kon, kada segundos may ginabunag sa bugos sa kalibutan, ti sinigundos ni mga kabombo, no, may ginabunag. So sa aton sininga 2022 Worldometer, sa World Population Clock naton, mayara kita karon sang 7.96 billion people around the world. Imagine, no? 7.96 billion people around the world. Amo ining rason kung nga ang World Population Day today, sa kaangay nga petsa, subong adlaw Hulyo 11, mga kabombo, no? Every year, ang tema, ang gindihon nga tema, nagasiling, a world of 8 billion towards a resilient future for all, harnessing opportunities and ensuring rights and choices for all. Grabe, no? Ginaupod man ang nasa kay kada tuig nga daan ang mga naga-organize ang sininga World Population Day, no, isa ka tuigan nga likoton, no, nagadihon na sila sang tema, no, according man sa kung ano ang mga nagakatabo sa aton si palibot, ano ang dapat nga atubangon concerning, no, mga concerns about sang populasyon. Ti susubong kay grabe na gid, nagataas na ginaton sininga world population. Lapit na kita sa 8 billion. 7.96 billion people as of this broadcast time, this year 2022. So ang tema sa Ingles kapulong, a world of 8 billion towards a resilient future for all, harnessing opportunities and ensuring rights and choices for all. So sa aton si world history, sa kaangay nga petsa subong adlaw, Hulyo 11, aton nga usuyon pabalik kun nga asan o gid nagsugod ang ining tuigan kag pangkalibutanong ilikuton ang World Population Day. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Hulyo 11 sa tung tuig 1989, mga 33 katuig na nakaligad, sang gintukod sang Governing Council sang United Nations, no, sa nasiling ko na ginapamunuan gid niya sang United Nations sa UN, ilabinigid sang United Nations Development Program o sang gitukod sang Government Council sa United Nations Development Program ang World Population Day. So that was the 11th of July 1989 sang gitukod, no, ang World Population Day. So 33 years ago. Today is the 33rd year sa paghiwat sang World Population Day. So subugod sadto tubtob na karon, nangintuigan na ang ining nga kayawatan. Tagsa nga magabot ang petsa 11 sa bulan sang Hulyo, ang World Population Day celebration may katuyuan of course, no, nga mapalapnag ang awareness. Mapalapnag ang awareness angot sa global population issues. Sana siling na naton ang populasyon karon sa kalibutan, no, dagadangat na sa 7.96 billion mga kabombo, no. Kagina foresee sa United Nations Department of Economic and Social Affairs Population Division nga ang world population tiari na ho gina-foresee pruti manog na gid magadangat sa 8 bilyones. Lapit na lang gid sa sininga tuig 2022 in between 2022 and 2024.
Kag magalobo ini sa 10 bilyones sa 2056. Iniya pag-foresee lang sa United Nations Department of Economic and Social Affairs Population Division, mga kabombo. So every year, ang United Nations Council naga-decide, nagadihon sang tema para sa World Population Day to spread the awareness about population. Diri sa aton sa Pungsoy, Pilipinas, grabe man kita, nagakuto man kita, mga kabombo, no? So, sunod pagani kay United Nations, so kung UN Secretary General Antonio Guterres, mga kabombo, ay sini nga mensahe, malulipot, naghambal di siya. Reaching a global population of 8 billion is a numerical landmark. But our focus must always be on people. No, not the numbers, but people. In the world we strive to build, 8 billion people means 8 billion opportunities to live dignified and fulfilled lives. Butsilingon individually. Amo niyang gusto nga matabo, no? Sang Secretary General sa United Nations sa si Secretary General Antonio Guterres, mga kabombo, no? Hindi ta maglantaw, mambal kita, uy, kadamo-damo nagid 8 kabilyon ka mga pumuloy na sa bugos na kalibutan kakuto. Pero ang hambal ni Guterres, no? Silingya, our focus must always be on people. But silingod, we will do our very best, no? Na kada isa magpangabuhi nga may dignity, no? To live dignified and fulfilled lives, no? Hindi nagahangla, ginagutom, no? Nagakapatay, bangod kay wala sang may makaon, no? Kaga ang mga kabataan, pwerte kaniwang kay wala sa may makaon. So ang pagpamuno sa United Nations sa Secretary General Antonio Guterres ay sining handom, no, kada isa katawo dapat, no, makapangabuhi din sa kalibutan nga makuha niya ang iya sining basic needs, especially foods, shelter, water, mga kabombo, no? 8 billion people, no? In the world we strive to build, 8 billion people means 8 billion opportunities to live dignified and fulfilled lives. Pusilingon wala sang may mabilin, mga kabombo, no, nga ginagutom kag kulang, no, ang mga kinahanglan sa matag adlaw-adlaw nga tanan. So subong adlaw World Population Day, mga kabombo, no, kag syempre a world of 8 billion towards a resilient future for all, harnessing opportunities and ensuring rights and choices for all, amo ina ang tema, mga kabombo. Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si mga suki, ang World Population Day isa ini ka annual event. Tuigan na selebrasyon tag sa 11 sang Hulyo, seeks to raise awareness of global population issues. Ang populasyon kag ang mga branches about population, no, mga issues na nagabalibot diri. Kag ini ang gitukod sang Governing Council sa United Nations Development Program sa tong 1989. Kag nakakuha ini sa inspirasyon pinaagi sa public interest sa 5 Billion Day on July 11, 1987. Dito nagsugod. Kag amo ni sa subong, mga kabombo, no, naga-aim to increase people's awareness on various population issues, kaangay sang issue sa ginatuwag nga kaimportante sang family planning. Kami ni Bombo Harold, no, natamaan kami ka family planning. Hindi si Bombo Harold may ano pa na iya. And his beautiful wife, may chance pa because they're so young, no? Young couple, na-enjoy pa. Buti ako ayhan kag si hubby ko, Doc Dennis, may chance pa man. Isamtang ati ang red flag ni Miss Justy ara pa. O galing daw wala na. Pagabalik-balik.
Samtang ginahambalan ako, no, ako niya personal ko ni nga kahapon lamang, no, sharing my life bits and pieces of me, mga kabombo. Nambalanggi ko sa ako sining Obigaini. Nambala. Jazz, samtang ara pang imo sining a monthly period, don't lose hope. Kuti daw okay man. Pero sa subong daw kadugay na nga wala. I'll be turning 53 this year too, so I'm so sorry, no? Ara na ginatawag mo lang nga at the peak of menopausal period. Sige lang mo ginay kabuhi. Importante may baby budik-dik naman si Miss Jazz. No, sa iban nga pamaagi gina-touch kita sang Ginoo, no? Bisan nga hindi aton bata pero ginatagan na kita sang ginatawag ba lang nga kalipay, no? Mga kalipay nga ti dulot sang mga kabataan. Bless the beast and the children. Nagambal ang Ginoo, hindi pag tapnaa ang mga kabataan nga magpalapit sa akon. Palapita sila sa akon. For theirs is the kingdom of God. Ining mga kabataan, mga kabong. God bless you children. God bless you baby Budikdik, baby RK, baby Chat, no? Baby Lucas. Ang mga bombo babies sa una, no? At sige madalalagko naman gani. Kaiban pagid nga mga babies, no? All over the world. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo amoyad to. Today is World Population Day. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom pagkatapos sini magabasa na kita sa aton sini iyang espesyal nga istorya sa inyo sini kabuhi aging padala diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Right after this. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri ang mura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL. Time, 46 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sige hapon ining inyo alagad sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining Lunes edisyon, petsa 11 sa bulan sang Hulyo 2022. Kamusta ka mo man? Abi mag-relax kita, mag-enjoy kita diri sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang. This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, kung sa diin maka ulo idag-idag kamuda bala, no? Nami baya kung makaulo idag-idag kita nga i-free lang naton, i-unload naton aton siniiyang nga panghuna-huna, no? Aton sinitagi pusuon, aton sini nga balatyagon, i-unload naton sa mga kun ano man dira nga kabugatan, no? Kung nagaribok ang imo siniyang balatyagon niya mga kabomboy, ati i-unload na naton, no? Kung sa ano pa, relax, inhale, exhale, magpulo pamati anay. Kaysa siningapon mayara na makita sang espesyal nga kasaysayan. Ega paambit sa inyo mga kabombo, no? Sa sininga hapon, ang aton sininga letter sender nagapakilala gin lamang sa kay Amor. When you say amor, this is love, no? Amor, amor, amor. Esperanza. Amor, amor, amor. Sa Spanish word, it means love. Amo na subong aton sining letter sender si Amor. Amor is pretty young at the age of 31. Pero kung magambal kita sa isa ka babayi, dapat may ano na ni, ga-bear child na ni iya, no? Kaya physically, ang babayi dapat parang hindi mangin risky, no? Sa iya sininga kabuhi, sa iya sininga lawas, kasi sa pagbunag, no? Agod nga mangin safe, kag ideal, gid bala, nga mag-bear son child, busong magmagdos o ang imo sini nga sitwasyon sa imo si bugos nga lawas, ideally mga kabombo ara sa 25 to 29 or 30. Kung maglapaw ka na 31, sunod sa aton sini nga research, no, sa medical world mga kabombo, no, kung 31 pasaka na, syempre mabulubudlay na, no, risgo na. Si Amor mahambal tayo young. At this age, mga young professionals, 31 is just so young. Pero kung aton hambalon magbusong, no, medyo risgo na ni at the age of 31. No? Amor, 31 sang Banwa sang Kawayan, Negros Occidental. Ang kasaysay ni Amor, iyagin suguran pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz. At sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tao galamang ako sa kay Amor, 31 anyos, kagyari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa Banwa sang Kawayan, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Abi mo Miss Jazz, ang akong sininga mga ginikanan, kada adlaw-adlaw nga tanan.
Hindi pwede nga maliso ang radyo. Ang akong si ginikanan, Miss Just, may edad-edad naman. Ang tatay ko nagapangidaro na karon sang 77 years old. Ang iloy ko, medyo mulumagulang siya, Miss Just, sa tatay ko. Ang akon iloy nagapaidaron sang 79 years old. Ang ila siniya, Miss Just, yung kalingawan, mamati langgid, no? Ang magpamati sa bombo radyo. Dili sa amon balay, wala ka na sang may mabatian pang ibahan nga estasyon. Bombo radyo langgid. Thank you so much, no? Regards ang kuda sa imo siniyang nga maginikanan amor. Amo nang rason, Miss Jazz, nabisan gamay pa kuya sang una, ang akon siniyang nga naandan nga pamatian, igkaagang banwa. Mabatian ko na ang kiling-kiling ang pag bala sang kutsarita sa baso ni nanay kag ni tatay. Kay samtang nagatempla sang kape, ang radyo nila, Miss Jazz, na hindi niya pwede makuha sa kusina. Kung ara sila sagwa sa papag, ti didto man na to eh. Nagalagating na Miss Jazz, samtang nagatempla sila sang kape nga mainit-init, ay nagapamati na sang balita. Aga pa, pinaagi sa programa ninyo dira sa Bombo Radyo. Abi mo, Miss Jazz, gamay pa kuya. Nakabati na ko na iyan sa mga drama ninyo. Amo nang rason nga isa man ako ka avid listener. Kag amo man ang rason ko nga sa karon sa edad ko nga 31 anyos, may problema ako, Miss Jazz. Kag gindesisyonan ko nga magsulat agud nga ipaambit ko man sa imo, kag kon pagkamayuhon mo, mabasahan mo, makapangayo man ko sa imo, Miss Jazz, sang laygay advice sa imo si palatuntunan kahapon lamang. Wala ni nakaibalo si nanay ko kag si tatay ko. Amo nang rason nga alias ni Miss Jazz ang akon siniya nga ngalan nga si Amor. I'm sure ti gapamati gini sila. Kung mabasahan mo, Miss Jazz, ang akong sulat, nagapamati gini sila. Pero lain ang akong singangalan, kaglain man ang akong siniiya nga edad. Pero puro parihos man lang, Miss Jazz, ang edad ko. Hindi man maglayo. Miss Jazz, nagsulat ako bangod kay angot ini sa akong siniiya nga boyfriend. Mayara ko sang boyfriend, Miss Jazz, sa sulod na karon sang 4 ka tuig. 4 years kami sang boyfriend ko, Miss Jazz. Pero as sa subong, makabig ko nga hanging ako, Miss Jazz. Silingon, wala sang tupa. Silingon, wala sang dalaganan ang amon siniiya nga relasyon. Nga, Miss Jazz, yari, suguran ko ang akong si pagsaysay. Ang akong sini nga boyfriend, Miss Jazz, hindi ko lang pag-ihambal ya sini nga ngalan. Tawgon ta lamang siya sa ngalan nga si Tito. Ini si Tito, Miss Jazz, abi mo, wala gid ako ya sang plano pa kuntani nga mag-boyfriend sa amoto nga panahon. Kaysa nasiling ko na, mga 3 to 4 years, tapit na kami 4 years, nga boyfriend ko siya, Miss Jazz. 4 years ago, wala ko ya plano nga akon siya nga sabton ka magka-boyfriend ako. Bangod kay, luyag ko ya, Miss Jazz, nga mag-abroad. Gusto ko man nga tagan sang maayo nga pagpangabuhi ang akon si maginikanan. Although, Miss Jazz, nga nakatapos man ako sa high school, pero ang natapusan ko lang, Miss Jazz, hasta lang ko sa second year college. Wala ako sang may mahimo sang ginpauntat na ako sa akong maginikanan, kaya wala na sila sang ikasarang nga ipa-eskwela ako. Makapadayon ako sa akong si pag-eskwela sa college. Tiyan mo na, Miss Jazz, nagpa-Manila ako. Sa pagpamanila ko, Miss Jazz, kay gusto ko gani nga sa bulig man sa akong siniiya nga tiya.
Akon sini tiya, Miss Just medyo nang layo-layo na niya klase sang akon sini iya nga tiya. Posilingon hindi man siya utod ni nanay ko, hindi man siya utod ni tatay ko. Layo nga pagka-klase sang tiya, Miss Jazz. Pero bangod kay ti makapila na siya ka beses iya. Nga nagpakadto pa ka rin, Miss Jazz, no? Isa ini siya ka OFW, isa ka domestic helper sa Hong Kong. Amo na, Miss Jazz, ang ipangayuan ko sang bulig. Pasalamat ako sa tiya ko, bangod sa iya sinipagbulig sa akon. Di pagkatapos sadto, Miss Jazz, ginpakadto na ko sang tiya ko sa Manila. Financially, siya ang nagbulig sa akon. Kag kuntani, hindi pa ako gusto sang akon maginikanan nga sa palaran, abi, Miss Jazz. Pagkadto sa Manila ka magpa-abroad. Kay may edad na sila. Ako naman ang Miss Jazz na nabilin sa amon sininga balay. Sa nagpa-Manila ako, Miss Jazz, dito nakilala ko ako si boyfriend. Asa na siling ko na tawagon ta lamang sa kay Tito. Ini si Tito, Miss Jazz, mas magulang sa akon, mga limagid katuig. Wala akong tani ako yung Miss Jazz sa plano. Akay ang pagkadto ko sa Manila, gusto ko ya, Miss Jazz, nga mag-process ang akon siniya nga mapapeles. At sa prangka nga sugilanon, laban-laban makalakat gid ko ya kay may backup ako. Apa Hong Kong gid ko ya, Miss Jazz, kay ti mismo akon siniya nga distant relative ang tita ko, amo nagabulig sa akon. Kag may employer na ko ya, Miss Jazz, in kaso gid man nga matapos kong akon si mapapeles. Samtang ginaproseso ko ini, Miss Jazz, medyo nadugayan ako dito kay ti syempre gahulat man ako sa ayuda sa akon siniya nga paryente. Ti sinanay ko kasi tatay ko maging pabalon man sila sa akon, pero hawot-hawot sa masarangan lang nila. Sang ulihi, Miss Jazz, nakilala ko ni si Tito. Siya niya nagbulig sa akon kaya hindi ako katultol sa Manila. Although taga Negros man siya, Miss Jazz, lain lang nga banwa diri sa Negros Occidental. Nagbulig siya sa akon. Nangin mag-abyan kami. Hasta na lang, Miss Jazz, nga nagpangaluyag siya sa akon. Bangod kay kanami sa batasan. Bangod sa iya sinipagbulig sa akon. Kag bangod man sa iya sininga dinutuyo sa akon, Miss Jazz, nga para sa akon seryoso nga klase sang lalaki ining si Tito. Ginsabat ko siya. So, bangod sang amon sininga pag-nobyuhanay. Di syempre, Miss Jazz, ang lalaki akong kaisaya may mga luyag sa iya sininga nobya. At that time, ako, nagaproseso ako sa akon si mga papeles, kag laban-laban makalakat ako. Kinabalan ako ni Tito, nga ti kung pwede, bangod kay ti nobya niya naman ako, ma-live-in lang kami anay. Samtang wala pa kami nakapakasal. Una-una, Miss Jazz, hindi ko gusto. Bangod kay gusto ko ya, Miss Jazz, sa matabo sa akon, maobragig ko anay. Amo na siya akon sinipinakahandom. O galing, Miss Jazz, ti tao man lamang ako, kag mahuyang, kag nagtubo na ginaluyag ko kay Tito, bangod nga ginaservisan niya ko, Miss Jazz. O kaysa nagataksi kami, wala na ko gasto. Ginabuligan niya ko mag-process ng akon si mapapeles. Kaya ginabuligan niya ko tultul, kundi na ako makadto, kaya wala ako yasang hinalungong sa Manila. So, nanginapos ang akon sininga pagproseso sa akon si mapapeles. So, nahulog pagid ang buot ko kay Tito. Kaya isa, wala naging ko kwarta, pakaon niya ko, ginapahulam niya ko, Miss Jazz. Gambal man siya, wala man na iya sang balik. Tungkol kay ti nobya niya ako. Pero Miss Jazz, isa sadto ka bes, naghambal na si Tito nga kung palangga na mo na isa ka isa. Samtang nga wala pa ako nakalakat, kag silingya plano kuya nga pakaslan ikaw. Di Miss Jazz, naghambal siya nga live-in kami. Bangod kay naluyag gid ako sa kay Tito, Miss Jazz, nagpasugot ako. Wala na kay balong ako si maginikanan. Kag ang tiya ko, ako ng paryente ko, distant relative ko, sa Hong Kong, angot sa akon siniiya nga relasyon.
Tiyan mo to, Miss Jess, samtang nagahulat. Nag-live-in kami ni Tito. Hasta na lang, Miss Jess, na nagdesisyon siya. Eh, Tito, wala pa man bala. Naghambal siya nga, ako na lang. Naghambal siya nga, siya na lang ang mapa-abroad gid anay. Una, samtang ako kuno ti dira lang anay, magpabilin, o kung gusto ko kuno mapauli ako diri sa Negros, samtang nga wala pa man, Miss Jazz. Kaya bisa na ako si Tia, naghambal nga nagka-problema, bangod ang pamilya, nga estalan ko tani dito, nga ako sa employer, nagka-problema man. Sa malipot ka pulong, Miss Jazz, samtang nadugayan ako sa Manila, nagambal si Tito nga siya lang anay mauna. Wala ko kabalo, Miss Jazz, nga antes man kami galing nagkilalahay, nagaplano naman siya nga magpa-abroad. Tiya mo to lipay man ko kay siling niya. Ako si pagpa-abroad, since nga nobya na kita, naga-live-in na kita, magbalik ko, magpakasalta. Ti Miss Jazz, kay ako nadugayan, nagka-problema ang ako sining nga sudlan kung tani sa Hong Kong. Kaging confirman man na sa akon sina distant relative nga nagabulig sa akon. Ti amo to. Una palakat si Tito sa akon, Miss Jazz. Kay ti isa siya kasiman. Ti mahapos. Uli na lang ko gani na kay balong ti naga-apply na siya gali. Ay nagahulat naman. Ti amo to, Miss Jazz, sa tanan niya nga mga promisa. Kag samtang nagadugay, Miss Jazz, daw nag-alang-alang nga makalakat ako. Ginapahulat man ako sa akon sining nga tiya. Siling nga puli ka lang to anay sa Negros. Samtang nga ginaplastar pa diri ang imo nga sudlan. Kay doon nagka-problema, bala, Miss Jazz. Bangod sina, ang konsekwensya sina, Miss Jazz, nagpauli ako. Samtang nga ang akon siniya nga tagipusoon, malipayon, bangod kay ti, ang future husband ko, nagpromisa sa akon nga ti mapakasal kami kon makatapos siya sa dito sakay sa international nga cargo ship, Miss Jazz. Bangod kay seaman siya. Nagpauli ako. Dala-dala ang promisa sa akon sining nga boyfriend nga si Tito. Pero, Miss Jazz, ang problema ko karon, sumugod nga nagpauli ako diri, hasta na subong, samtang ginasulat ko ning akon si kasaysayan, daw wala na gid. Nag-appear sa kabuhi ko si Tito. Ang last namon nga pag-istoryahan nay, sadtong gindulong ko siya, Miss Jazz, sa nagkadto na siya. Nagsakay na siya sa barko. With all the promises, wala pa pandemic. Hasta nga nagpa-pandemic, hasta na subong, Miss Jazz, wala na gid ako sang mensahe na utod ang amon sini communication. Isa sa to kabes, ginsugiran ko ang akong mga ginikanan. Nakibot sila kag hindi naman ko nila makigan, tiara naman ako sa insakto nga edad. Ang ako si sekreto nga nagka-boyfriend ako dito sa Manila. Nagpuyo kami. Nag-live-in kami. Amo lang itong ilaging kakibot Pero ang kamaturan nga nagka-problema ang akong siniya nga sudlan sa Hong Kong hasta nalabutan sang pandemic hasta subong, Miss Jazz. Nagahulat pagyapon ako. Kay bangod sang promisa man sa akong sininga tiya. Kag bangod man sang pandemic, basi pila ko no kadlaw, akalakat gid ako. Sa subong, Miss Jazz, gusto ko na gid maglakat. Bangod gusto ko nga kalimtan na masakit. Anatabo sa akon sa amon sininga ang akon boyfriend si Tito. Sa subong, samtang ginasulat ko ni Miss Jazz, wala na gid kami sang communication. Although, ginapangamuyo ko lang nga wala sang may natabo sa iya. Ara bala, Miss Jazz, ang kamaturan nga basi ko na aksidente to siya sa barko or wala ko man ginapangamuyo, napatay, kadamo na sa mga balita. Pero, Miss Jazz, diri man lang sa Negros, ay sini nga pamilya. One time to nakasugatanay kami sa iya sini nga pakaisa, nga amo
balo sa amon sini nga relasyon. Kaya wala na kay balo nga sini parents, Miss Jazz mo. Kaya ti daw dali man lang tong amon sini iya nga pagkita na dito hasta nga nangin kami, hasta nga live-in kami dito sa Manila, nga wala gali na kay balo nga pamilya. Ang kasi niya lang, nga friend ko man sadto, wala ko kabalo nga iya sinigali iya nga kasin, mangin boyfriend ko in the near future. Kaamo pang akong sini nga nangin live-in partner. Di nakakitanay kami, Miss Jazz, ka nakibot man siya gani kati amo na. Nakaibalo siya sa amon sini nga relasyon. Naghambal ang kasin niya, nga buhi pa man niya ang ako si boyfriend nga si Tito. Kaya mo na, Miss Jazz, nahuya lang bala ako nga mangayo sang ano pagida. Aya sini address, aya sini iya nga telepono. Kaya tisiling ko, nagsugatan na lang kami, Miss Jazz mo, na hindi man gusto bala nga sa amo to nga panahon na iplastar ko dayon sa iya. Basta importante na kay balo siya nga may relasyon kami. Ang plano ko karon gani, Miss Jazz, nga pagkikitaan ni liwat ang kasin nga friend ko man sa akon sini iya nga boyfriend, ang akon si live-in partner. Kay baloon kon kamusta siya kag mangayo ako. Nahuya lang gid ko galing, Miss Jazz, mga isang iya sini iya nga contact number kag kundiin siya abi ang iya sini abi iya nga address nga pwede ko siya abi, Miss Jazz, masulatan sa iya sini nga barko. Kay that time, Miss Jazz, wala gi ko inalungong to mo. Kay ti syempre paglakat ng akon malang tuya. Gusto ko siya nga magbalik. Wala gi kami to nag-istoryahan na kay nakiboto gani, Miss Jazz, nga ako ang ginabuligan niya nga magpa-abroad. Pagkatapos siya gali una nga nakapa-abroad. Miss Jazz, anong akon si buhaton? Although nga ti kabay pa nga wala nang pandemic, padula na ni totally, makatrabaho na ako. Kaya nga akon si Tia padayon man nga naga-support sa akon kaya naga-follow up sa akon sini mangin employer dito sa Hong Kong. Miss Jazz, anong akon sinibuhaton, bala kinanglan ko nga magpadayo na lang, nga wala si Tito sa akon siniiya nga kabuhi, o kon hulaton ko siya. Anong akon sini nga buhaton, Miss Jazz? Paliugatagi ako sa Ligay ang tagpadala, si Amor, 31 years old, sang Banwa, sang Kawayan. Una sa tanan, Amor, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. At the age of 31, hanging. Pero kung tani, Amor, no, mas nami tani nga nakapangayo ka sang contact number sa kasin nga kilala mo man sa imo sini nga nobyo. Antes pa man ikaw magdesisyon, although nga, ano ang pinakarason nga agol pila naguntat? Sa subong ya, social media. O bisan ara ka sa tungas ng barko, damo ko, mga hinablos, mapakaisa, makilala naton nga ti, isa na sila sa barko yan, naga-communicate sila sa ila siniiya nga mga loved ones, no? Mga pamilya, mga asawa, no? Bana, kabataan, girlfriend, boyfriend, no? Why gidya problema? Di how come nga amo na? Di lang ko naman kot kay tudo wala mo gigitutukan. Ay mo diri ginhambal nga nauntat na nga inyo si communication. Before ikaw magdesisyon, no? Ati dugay na, wala pa pandemic, asa subong, hanging ka pamatyagan mo, you have to take that risk. Ngay baluon gid kung ano ang kamatuoran, no? Why not? Yes, insakto na nga ambal mo nga kadto ka anay siya siya kasin, try mo kung ikamustahon kung kamusta na siya, buhi pa siya, at that time ti buhi pa siya, okay pang tanan. Isusubong ti pangayo ka to sang basic information party sa imo siniiya nga boyfriend ganin ka live-in mo nga si Tito, no? Antes man ikaw magdesisyon, no? And don't forget to pray kung ano gid man. Nagkabay patagan ka sang wisdom sang Ginoo, no? Ano ang rason kung nga ang wala na kamo naka-communicate? Kung si Tito ang wala kay daw kung sa ano pa, daw may rason man bala nga ti hindi gid siya maka-initiate abi. Although nga sa subong gani, no? Social media, Facebook, pwede gid
video call, telepono, long distance, tanan-tanan, pwede gid nga kamuya na untat. There's something wrong. So, ibaloon mo, pangayo ka sang contact number, kag kon makakontak ka na. Bisan sa Facebook, wala gid. Wala sa Facebook, how? So, amo na imuon mo, amor, no? Hibaloon mo kung ano ang sitwasyon. Ngayo ka to sa kasin niya sang telephone number or contact number nga maka-istoryahanay ka mo. Antes pa man, abi, nga magdesisyon ikaw to move on without Tito in your life, no? Pangamuyo ka gid. Kagkabay pa. Kabay pa nga ti, ara bala kong kaysa, duwa mo lang na mo. It's either, ati, gintilawan ka lang to ni Tito antes siya maglakat. No? Although ati, wala ko naga ano ha, mga ano lang ni, it's the other side of the coin ba lang ati, pwede man nga, ano ka lang ni Tito dito sa Manila, no? Arab lang tinag-live-in ka mo, o lalaki, amo ginaya, with all the promises, pagkatapos naglakat siya gali, ang questionable na diri nga wala siya nanugid, nga may plano siya gali nga maglakat, no nga ikaw lang yan ginabuligan niya nga maglakat ka, nga wala siya nanugid nga malakat siya. That is why nga you give it all, you gave it all, no? Nag-upod ka, nagpuyo ka mo, nag-live-in ka mo because palangga mo siya, naghigugma ka sa iya. Pagkatapos ng paglakat niya, in just a wink of an eye, wala na sang communication. Sa subong nga panahon, wala gidya imposible nga hindi ka mo mag-communicate mo, bisan ara sa tunga sang lawod. Makaistoryahanay ka mo, maka-communicate ka mo sa gihapon, nga siya wala gid abi. On your party, ilintsindihon, kaya wala ka gidya kapangita, wala ka kapangayo, kung diin ka makontak sa imo siniya nga boyfriend, sa imo sini live-in partner. No? So, pwede man na amuna siya, kabay pa hindi lang na kay kasakit, no? Sa imo amor, kabay pa nga ti, antes ka man magdesisyon, pangamuyo gid anay, mangayo ka anay sa sinikasin. Hatag mangayo ka bulig sa imo sa iya sinikasin, nga maistorya mo siya bala, maka-communicate ka mo. From there, kaya mo na magdesisyon ka kung ano gid bala. Base yan nagka-problema lang to si Tito, kahit amo na may pandemic, no? Base hindi wala sila or ano man dira. Pero sa nahambal ko na gani, sa subong wala sa imposible mo, no? When it comes to communication, no? So there's really a problem for you to know before you decide. No? Amor, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan. Kabay pa pangamuyo ilang gid kag kabay pa nga atagan ka sang kaalam sang Dios kun ano gid man kay hay. Ti syempre nag-live-in na kamo. Ang mga promisa niya antes sa naglakat, no? Ti ara na sa imo ti pusuon. Antes man ikaw magdesisyon. Kag kabay pa ang paglakat, no? All things work together for good to those who love God, no? Pangamuyo ka lang. Kagkabay pangati kung makalakat ka na, it's either ngati part of your healing process, no? Kung kaistoryan ka mo Tito ngati kung maiba naman gidto man siya, no? Imayo na kung makalakat ka gidman. Para ngati may ara ka another focus naman para hindi ka matamaan. Pero initanan niya, haom-haom lang naton. Ang importante diri nga maka-communicate ka mo ni Tito, no? When you say live-in, naka-live-in ako, kulang na lang tuya kasal mo, no? So, buot siling dalom ng inyo siling relasyon. Kag, you really need to know the real score, the real truth, kung nga wala naka-communicate si Tito sa imo. Amor, salamat kayo sa imo si matahong makasaysayan. No? Be strong, have courage. No? Kaya ang kabuhita diri sa kalibutan, ano man lang mo, no? Ang importante, hindi ka madulan sa paglaon. Don't lose hope. Imo si mga palamangkutanon, mahatagan gid sang sabat. Amor, salamat gila kita sa panahon mga kabombo. Kung kamo mayroon man sa kasaysayan, kaangan sini pwede nyo gid ipadala. I-email sa aton si email address bombo_,
Bacolod at bomboradyo.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, ariyan na aton si Words of Wisdom. Precious words of God from the Holy Bible. And this is for you and for me and for everybody. No? Mga dinalan sa balaan kasulatan sa Diyos sa 1 John chapter 3 verse 18. Nagasiling. Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth. The wake-up call man sa ato, no? Kaisa, mama kita, I love you. Tunanara na lang, I love you. Pero daw ka hapaw. O dili naghambal ang Diyos sa ato, no? Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth. Tudok sa aton tagipuso ng aton sa pagpalangga, sa aton sining mga ginikanan, sa aton sa mga kauturan, sa aton sa mga kahinablusan, sa aton sining pamilya, hasta nang sa aton sining mga abyan, sa aton sining isig kapareho, to our fellow men, mga kabombo, no? Love in action. Hindi lamang sambal, kundi sa buhat man. 1 John chapter 3, verse 18, mga kabombo. Nakita sa panahon, it's bye-bye time na. Inisiga po niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1, sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sa muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium-rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid makabig nga carcinogenic. Processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request gid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nakapakurasyon ako, Kap. Ang imabuhaton na mga ipasumon wala na si Barikoson. Ako nga pabayron sa akong bukol kung iniyo. Kaga nga ginhaboy ka niya sang bato tagoy. Ambot, wala man ko sala. Hindi ka man niya sila paghabuyon sang bato kung wala ka sang sala. Anay ka, Black Cap? Nga na apinan mo ya si Barikoson now? Ay, hindi na ya fair. Ay, about fair. Dapat wala ka sang may ginaapinan. Kung na mo sila tagoy, ipatawag ko si Albina. Kinahanglan nga makahibalo ako sang iya nga side. Ay, abaw side. Mangkot ako sa imo. Ano ina tring-tring? Lulit, hindi ka maghuna-huna nga nagapanghilabot ako sa kabuhi mo, no? Kay ti, dako ka na. Pero, gusto ko lang nga mangin honest ka sa akon. Ano na, haw? Gusto ko nga prangkahon mo ako. Gusto ko,
Sugiran mo ako sang kamatuuran. Ano gani na? Lulit? Ano sa English ang dukot? Ang buot mo silingon, may dukot ako? Oo. Diin! Ara sa siko mo. Hindi niya dukot. Kibol niya nga nag-itom. Amo gani nga nagasiling ako nga hindi ka magpangakig. Kaiti, nagtigulang lang ako. Wala ako makahibalo sang English ang dukot. Wala na iya sa English ya. May pa siguro ang pinalian. Ara sa English. Ano ang pinalian sa English, how? Tralala. Na ano ka, Tring-Tring? Nga nagakusmod ka? Doon sa kaayo man kainas ang inyo paghambalanay ni Lulit sa idalom? Inang si Lulit, day Ruseng? Doon sa gaga? Kinahilabta naman niya ang akon mga pinalian. Apang siya gani, may dukot man. Ay nga maakig ka kung hambalan ka ni Lulit sang imo pinalian. Matuod gid man ina, Tring-Tring. Di mahalin ko di eh. Si Lulit na lang din mabulo sa ako na. Oh hala. Na-offend si Tring-Tring sa ginsiling ko. Ay abaw offend. Uy, si Tuling man ining masugata ko. Makalima na ini siya mabalo. Kagbati ko, nagapangita ini siya sang babae nga palangasawon mo. Anay ka bala? Kay base kung makwartahan ta ini. Oy, Tuling! Good morning! Good morning man, Uray. Ote, ano na? Nakakita ka na sang imo palangasawon? Wala sang babae nga mabaton sa akon, Uray. Ay nga, aman. Hindi sila gusto nga mapatay man. Ay, hoo, gali, Tuling. Nga nagakapatay ang asawa mo, haw. Ano, balaluhon ka? Wala ka man sang alom sa tululuan sang imo luha. Ang diferensya, Uray, may alom ako sa tululuan sang akon kuan. Uy, amo gali, Tuling. Oo, Uray. Amo na kun nga masami ako nga mabalo. Ote, ano sa imo, Tuling, kung tagaan ko ikaw sang babae nga pwede mo pangasawon? Sugot ka? Bisan hindi lang asawa, Uray, palitsunan ko ikaw. Ay
Ay basi nagalahog ka tuling. Oray, bisan buhatan ta pa na kontrata. Ang matuod, oray, wala sang babae nga mabaton sa akon. Man, hindi sila makaagwanta. Sang ano tuling? Kon sa bisbol pa, hindi sila makaagwanta sang akon bat. Uy, amo gali tuling? Oh, oray, amo na ang matuod. Ay, amo gali. Ti kun amo sinatuling. Kun makakita ako sang babaye nga mabato sang imo baseball bat, hatagan mo ako sang porsyento ha. Wala labot sang litson. Deal ah. Cha, may ibalita ako sa imo. Kwarta ini nga matahag. Ano ina oray? Cha, may lalaki nga ginapalagyuhan sa mga babaye. Man, hindi sila makaagwanta sang iya. Bat? Oh, ginapalagyuhan oray? Oy, amoy nang ginapangita ko. Kun amo, sugot ka bala nga makipag-date sa iya, Cha. Pakadua lang di siya sa balay, Pero sa wala pa, kinahanglan nga may down siya, anay, uray, ha? Kahibalo ka naman sang akon patakaran. Money down before lay down. Ay, abaw. Okay na tuling. Sugot ng babae nga akon irito sa imo. Matuod, oray? Ay, hoo. Matuod ina. Apang kinahanglan, mag-down ka anay. No problem. Bisan pila, sugot ako. Ati, goods. Subonggid, malakat kita. Makikita kita karon sa babae nga katapat mo tuling. Okay pa sa alright. Abaw, okay sa alright. Siya si Tuling, Cha. Cha, si Tuling. Hi, Tuling. Hello. Uy, ikaw gali si Cha. Uy, katahom sa imo, no? Ay, hoo. Tuling, nakahibalo ka na bala sang kasugtanan naton? Ay, abaho, ari ang kwarta. Isa ka bandol. Wow! Ay, ako dito lang sa gwa, Cha, ha? Mahulat lang ako dito. Ay, oo, oray, Magulat ka lang dito, kay masugod kami dayon sang trabaho. Na, diri ako mapungko. Kuhaon kong akon lapis kag papel. Isipon ko ang akon mangin porsyento. Na.
Hindi gani. Talihon ko. Kung makapila ka hardo lang ila, matapos. Nagsiling nga daan si Cha-Cha. Nga pahibalon niya ako. Isa? Isa? Aber, kuritan ko. Isa. Lima na. Kun amo, kahon na. Ay, grabe ba? Nagkahon na? Kahon. Uy, kadamo na sang kahon nga nahimo ko. Kaghasta subong. Sige gihapon ang hardol. Ay, abaw! Bilib ako sa apog ni Tuling ba? Wala nagakahubas. O hindi. Aga pa siya nagsugod. Pero subong, lapit na nga nagatunod ng adlaw. Ay, abaw ah! Wala ako makasalapo like this. Oh, hala. Nagbukas na ang ganhaan. Oh, hala. Nagwa na si Tuling. Kag nagapangapkap siya sa dingding, oh. Tuling, ari ka na? Uray. Anong natabo? Nagapalang-dulam ang panulo ko. Daw sa matumba ako. Ay, ti, nga nagwa ka na. Wala na ko dugo. Buli ko ah. Ay nga aman Tuling. Siling mo. Wala sang babae nga makasarang sang imo. Alampuan to gali siya. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic. Radyo Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail, sa diin ang 4 kapamusod sang pader,
naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial J, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati, sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Maayong hapon sa tanan nga tagpalamati sining palatuntunan Provincial Jail. Tawga lang ninyo ako kay Osang. Nagapanuigon sang 40 anyos. Kag nagapuyo sa isa ka barangay sa norte nga bahin sang probinsya nga ini. May bana na ako. Tawgon ko lang siya kay Premo. May anak kami nga duha ka bilog, lalaki kag babayi. Sang ulihi, nagtakop ang talyer nga ginaobrahan ni Primo. Gani nagpamatod na lang siya nga magpasimpalad sa isa ka probinsya. Diri sini nga bahin magasugod ang akon pagsaysay diri sa Provincial J. Igadugid sa buong trabaho ba? Halos nagpanirang tanan nga mga kumpanya. Oo man. Kadamo pa nga daan sang aton utang Primo. Kagkadamo na sang hulam ko sa akon ginikanan. Pero sige lang. May kaluoy gid ang Diyos sa aton. Makakita gid ako sang obra. Wala na gid kita sang mahimo pa usang. Kung magpanaog ako diri sa pagpangita sang obra, kag wala man ako sang makita, maayo pang malakat na lang ako. Ha? Kag sa diin ka makadto? Sa Mindoro. Sa Mindoro? Oo, sa Mindoro. Nagsiling sadto si tatay nga may paryente kami dito eh. Nakilala mo ba lang imo paryente dito? Ambot ha? Pero mapakilala ako sa ila. Basta nakahibalo ako nga may paryente kami dito. Maayo ko nung pangista dito eh. Basi kung makasulod ako sa mga basnigan dito. Ati, ambot sa imo ah. Kung amoy ng paagi nga mabuhi kita. Sige, nagapasugot ako nga magkadto ka sa Mindoro. Ate sige, malakat ako insigida. Ang mga bata, ati panasang maayo ha? Oo, Primo ah. Kag hindi ka magkalipat sa pagsulat sa akon ha. Hulton ko gid ina. Kinahanglan, makahibalo man ako sang kahimtangan mo didto.
Nakalakat na bala si Primo sa Mindoro? Oo, Nay. Basi ko nung makasulod siya dito sa mga basnigan. May sakayan ko nung nga nagapangisda ang mga paryente niya dito eh. Kabay pa nga maayo lang ang iya pagpasimpala dito, Nay. Nay! May nag-abot na nga sulat si Primo, Nay. Ote, ano ko no? Ano ang natabo? Nakatultol bala siya sa iya mga paryente? Oo, Nay. Nagpulo pangilala siya dito. Kag nakilala niya ang iya mga paryente. Kag nakasulod na gani ko na siya sa basnigan eh. Kag, Nay, may ginpadala siya nga kwarta. Bali, 2,000. Kuhaon ko lang ko na sa ginpadala niya. Madala lang ko kuno sang ID nga may picture. Ay, abaw! Maayo kon amo eh. Maayo kon amo. Mahulat lang ako, Nay Hulaton ko lang ang kwarta nga ginpadala niya. Makabayad ang man kami sa mga utang namon. Maayo kay sige-sige ng padala ni Primo sa imo sang kwarta. Oo man, Nay. Maayo ko nung panguhaon dito sa Mindoro. Gani hindi na kami sinimabudlayan sang amon pangabuhi. Maayo man gali ang naabtan sang iya nga pagpasimpalad. Bawo kabay pa. Kabay pa nga magpadayo na lang ina. Kas, mahala ka ta. Sa din man? Sa Banwa. Mapihapi ta to. Kay buwas wala mang tasang kalituan. Ginakayo ba nilang kasakayan ta mo? Amo bala? Ate sige malakat kita. May kwarta pa ko diri nga nabilin. Dason, nakapadala man ako sang kwarta kay usang kag sa mga bata. Ati timing gini. Tadali na. Langin maayo ang nadangta ni Primo dito sa Mindoro. Gani sige-sige na ang iya pagpadala sa amon sang kwarta. Isa kaadlaw sina. Tungod ginakaayo pa ang ila sa kayan, ginhagad siya sang iya pakaisa nga maghapi-hapi. Sa pagpadayon ko pagit. Kas, din na makadto man. Basik mo magtalang ta? Nano nga talang man. Kabalo kuya kung din na makadto. Ha? Pirmi ko di ka kadto. Kagkas, may suki ako diri nga chicks siya. Gwapa mo. Kag may kilala man niya nga gwapa man nga chicks. Ipakilala ko man ikaw siya. Dali na, dali. Dali. Na, amo ning ginasiling ko si imo nga ilimnan. Daan man nga bar? Kag may second floor?
Front lang niya nga ilimnan, kas. Ang matuod ya, kaplugan na di. Ha? Oo. Amo gali? O arara o. Arang isa ka waitress o, kapalapit di. Naka-order na ka mo, sir? Wala pa miss. Biya tagi kami sa isa ka beer. Ay, ho, sir. Dali lang, ha? Miss, sulat anay. Ara bala si Rosita? Oo. Ato siya sa ibabaw. Sili nga siya nga ari nako Si Bintot nato na. Ate, okay, sir, dali lang gid, ha? Kay hatagan ko anay kamo sang beer. Hi, Bibidal! Kas, amo ginayang ngalan niya? Bibidal? Ayoko lang na sa iya. Kuhan ko ni siya. Kabit ko ni siya, kas. Ben? Ang dumdum ko anay kung hindi ka na mag-abot. Si Bibidal man, pwede blay na. Ay, ugali, amon siya si Primo. Ang akong kasin Primo, siya ni si Rosita. Hi, Primo. Hi. Primo. Saka kami na si Babaw, mabiling ka lang di sa makadali, hindi ka magpalibog, Hindi ta ka di pagpaulaton sa madugay, May malingaw di sa imo, kung hindi ka pagtakan. Kalma ka lang di. Kay kami masaka to si Babaw. Bibidal, dali na, lakad si Babaw Ato na sila nga duwa Nabili na lang ko diya. Mapungko na lang ko di kag mag-inom. Ikaw si Primo, no? Babae na sexy. Oo. Ako si Primo. Ako si Marit. Nagsiling si Rosita. Nalingawon ko ikaw hasta nga magbalik si Ben. Amo gali? Ay, magpungko ka. Gusto mo pa ang beer? Oo Pero isa na lang Ambot sa imo Magsiling ka lang kung mag-order ka na, ha? Ay, gali. May asawa ka na? Asawa? Wala kuya sang asawa ya. Nobiyaya. Wala man. Soltero pa kuya. Pero, hindi na virgin. Hindi na kay nakatiro na mo. Siling ko gid daw. Amo inang masami nga ginasiling sa mga lalaki nga nagakadto diri. Pero hindi ako pareho sang iban nga lalaki nga ginasiling mo, Marit. Lain man kuya. Kag may ginatawag ako nga delikadesa. Matuod? Oo daw. Kung magambal kuya, ginatindugan ko na. Bisan imo lang tabla kung may ginatawag kita nga delikadesa. Kundi medyo may dungog man ta nga ginatawag. Kung mag-amo sina, pangitaa lang ako kung magkadto ka mo diri liwat Ati okay Ikaw nga akong pangitaon. Uy, ara nagali si Bintot ho. Ay abaw, nagayuhom-yuhom pa siya ho. Bukadasig ba? Kas! Ote ano Kas, mapauli na ta? Oo dali na, mapuli na ta. Dali lang kay mabayad ko kay Marit. Marit? Arig lang amon bayad Imo na lang ng sinsilyo. Ate sige salamat gid. Thank you gid Primo Don't mention Kas, dali na Kas Ate sige. Marit, bye. Bye. Nagpauli ka dayo na.
Wala pa gani ka mo maurasi eh. Short time mo. Di kung short time ya barato lang na ya. Ay, amo galin ha? Oo. Kung short time, barato? Oo. Gindasid ko lang para kapulit na dayon. Lason wala to ventilador, ginot. Hindi ko yung nakagwanta, ginot. Ay, amo gali? Oo, kas. Amo na diya. Kung gusto mo mabugnaw, kundi dito ka sa may ventilador. Ugaling may bayad. Madugang kagid na pulo ka pisos kung may ventilador nga kwarto ang kwaon mo. Para bala sa kurente amo gali? Oo, muna. Kinot lang tanay Ano siling lang nga pagdating nga plitin para makapulit na dayon. Hindi ta matamaan gasto. Mga dani limnon to. Ate Mayo, Bigkas, tandaan kong tip mo ngayon na. Oo Uy, anong natabo sa inyo ni Maritman? Hindi pala gwapa siya, no? Gwapa, no? Oo, kas. Katahom kay Marita. Galing medyo mahal na siya guro, kiti gwapa mo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids. Radyo Bacolod. #1 Fast Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat.
nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dughang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nadakpan ni Gas nga ginaukay ni Sid ang bodega. Apang wala na inisang mahimo, tungod ginpahog siya ni Sid nga isugid sa kapulisan ang iya nga ginapanghimo. Gani gin kaisahan na lang nila nga makaangkon siya sang bahin sang pagkabutang ni Gas. Isa sadto ka bes, samtang nagalakat si Gas, nakita niya si Molly nga ginabuli sang mga bata. Gani gin palapitan niya ini. Sa pagpadayon ko pagid. Ginaano ninyong bata ngayon, ha? Nga ginapulihan ninyo siya? Nagampang lagid kami ya. Dito ka mo magampang sa mga bata nga pareho sa inyo kadako. Hala, bayain ninyo siya. Huli ka mo! Huli! Dali na kamo. Ito na, nagpalauli na sila. Habang nabili ng jutay nga bata ngayon, ho? Kaya nagahibi siya. Inday, wala na sila. Nagpauli na. Mahalin na lang gani ako, Dre. Ano ba natabo sa ako, man? Nga nga nagapahilabot ako sa mga kabataan nga to. Habang makaluluoy man ang isang nga to. Ginapulihan, kag nakita ko. Nahadlok siya. Tuman ang kahadlok niya. Samtang ginasakit siya. Anika, balikan ko siguro ay. Hala, nakasunod sigli sa ako, no? Inday? Nga nakasunod ka sa akon? Gusto mo ba lang idulong ko ikaw pa uli? Mapadulong sa kuno sa ako, no? Bay, ginuyatan niya ako. Nano ini man? Nga mo sining natabo sa akon? Wala ko sang handom nga magbulig sa mga bata. Sige na lang gani.
Dalong ko na lang ni sa may eskwelahan. Inday, ari na kita sa eskwelahan. Eskwelahan na ini. O sige na, lakat na. Sulod na dito ha. Kay base ko na ara dira ang nasugat sa imo. Sige na. Oh, nagdalagan siya. Hindi. Nagpalapit siya kay Iva, ho? Kung hindi ako magsala, amoy ning bata ni Aaron. Mapalapit ako sila. Eva, nakita kong bata nga ini nga ginabuli sa mga bata eh. Ganigindulong ko sa diri sa eskwelahan. Amo gali. Salamat gid gasa. Okay. Malakat na ako. Ano ba natabos sa akon? Nga naluoy ako sa bata nga to. Wala ko ini ginabuhat kundi karon pa lang. Kag hindi lang ina. Patun maakig si Aaron sa akon. Tungod may utang siya nga kabalaslan sa akon. Doon naubos ng pasensya ko si kay Sida. Animal nga klase ng tao. Dalok-dalok. Hindi makaulat lawagon, Mabtan ko pa gani nga ginaabukay naman ang akong pagkabutang. Naginbilin dito. Mapilitan na ako nga magbakol sa iya. Hindi gani patyon ko na lang ang wala sang huya nga to. Hindi ka lang magsala, Sida. Hindi ka lang magsala kay mahinulsol ka gid. Bah, uy, adlaw nagliini. Nadlawan ako sa pagbugtaw ba? Ano ka? Malino nga balay. Kabulig lang na bilin diri. Ano ka, mamahaw ako kabagalin. Di na bala si Sida. Naglakat naman siguro ay kaupod sang iya tao. Mamahaw ako kung maglakat Mangita ko sa dako nga ban. Nga mo nga akong kargahan sa akong mga pagkabutang nga ginbilin diri. Wala na ako sang salid kay Sid. Wala na. Makadto ako sa kusina. Mamahawa ko dito. Ari na. Bah, si Sid? Ari sa kusina kag hindi. Ang dako nga parador nga nasudlan ko sa pila ka karton sang mga alahas. Ginbuksan naman niya ho. Kagara. Ginaukay niya ina. Hindi. Ginaukay niya mga alahas ko. Animal. Anay ka. Sid! Ha? Animal ka? Ginaukay mo naman, ha? Gas! Ikaw gali. Gintanaw ko lang ang unod sang karton nga ini diri sa gitaguan mo sa dako nga parador. Nakay balo ka na gali kung anong unod siya na. Animal ka? Insumbag mo ako. Kag natumbagid ako. Mabangon ako. Nagsiling na ako sa imo. Nga kung hilabtan mo pa ina, mahinulsol ka. Kinahanglan nga hatagan mo ako sang katungas ang imo ginansyagas. Ano? Ang buot mo silingon? Kuhaon mo na subong ang imo parte? Oo! Kuhaon ko subong.
Kag kung hindi ako maghatag subong, Isugid ko sa mga pulis kung diin mo ginatago ang kinawatan mo. Dapat mong mahibalaan nga pigado ako. Kamahal subong sa mga balaklon eh. Kag wala na ako sang isweldo sa akon mga tao. Kag may risgo pa ako nga tubangon. Diri mo gali ginatagong imo kinawatan? Gani kinahanglan. Hatagan mo ako sa akon parte. Ano? Naabtan ni Gas nga ginaukay ni Sid ang karton sang mga alahas. Gani dali-dali ini nga nagpalapit kag ginsumbag niya si Sid. Apang liwat nga nagsiling si Sid nga kinahanglan tagaan siya sang katunga sang mga kinawatan ni Gas agud nga hindi siya pagisugid sa kapulisan. Sa pagpadayon ko pagid. Malakatanay ako sa uma. Nagahulat ang mga tao ko dito eh. Ate, sige. Pagkatapos ko nga makapamahaw, malakat man ako. Mangita ako sang dako nga van agud kargahan sang akon mga kargamintos nga ato sa imo kamalig. Okay. Bayaan ko na ikaw, Gas. Okay, Sid. Okay. Ato ng animal. Himusong ko diri mga karton nga nabutang sa aparador. Kag mahalin dayon ako. May unod ini nga mga hiyas eh. Ibilin ko lang ang iban. Jutay lang ang ibilin ko diri. Ano ka? Mamahaw ako pagkatapos mangita ko sa dako nga salakyan. Agod nga magkarga sang dala ko pakadto sa barko. Masakay ako sa barko pakadto sa syudad sa diin. Nagahulat didto ang mga ahinti. Kag dako nga kwarta ini kun matabo. Kag makapundar ako sang dako nga negosyo. Kag siyempre, makapangabuhi ako sang legal. May nakita ko nga van nga nagdulog sa tubang sang balay ah. Mahalin ka na? Oo, Sid. Mahalin ako sa malason nga adlaw. Kag ikarga ko nga akong mga dala sa barko. Nga mong akong sakyan pauli. Pero hindi mo pagkalimtinggin pangako mo sa akon, Gas, ha? Aba, siyempre. Wala ko malipat sina. Sid, dako ang batunon mo nga compensation sa akon. Sa nasiling ko na sa ikaduha nga adlaw malakat na ako. Kag buwas sa gabi, masaulog kita, ha? Mainom kita. Ihanda ko nga daan ang akong ibayad sa imo eh. Kag siguruhon ko nga malipay kagid sa wala pa ako maghalin. Hmm? Maayo. Maayo nga ideya ina. Ari na ang akong pusil. Nakaibalo ako, naging usisa ni Sid ang akong mga pagkabutang. Apang napatuod ko, nga wala niya makita ang pusil nga ini. Sudlan ko ini sambala. Maayo nga nga nakahanda ng kadaan ako. Pagkatapos, taguon ko iniliwat sa akong talaguan. Mas maayo nga nakahanda na ako sa tanan nga tion. Maghanda ka, Sid. Maghanda ka.
Mabakal anay ako sang sigarilyo sa gwa. Kakinahanglan niya makabalik ako. Kagihanda ko na ang tanan ko nga dalalon. Ato na saban ang tanan kong mga dalay. Malapit ako sa eskwelahan. Kagrisis na ini. Nakita kong mga bata naghampang sa sulod sang eskwelahan. Kag nadumduman kong bata nga babae. Kaya ginbuligan ko. Tukod ginbuli niya sang iban nga mga kabataan. Ato siya. Nakita ko siya. Nagatanaw sa iban nga mga bata nga naga-skipping rope. Para nakita man niya ako. Nagapalapit siya sa akong diri. Kaya nakabatsyag ako sa kaluoy sa iya. Nagsalig siya sa akon Ara na siya. Bata. Kamusta ka na ha? Ginahilabtan ka pa bala sa iban nga mga bata? Wala. Uy, hara na. Nagbell na. Lakat na ha. Kag maglinya ka na dito Ato na siya. Naglinya na siya Hindi ka malakat naman ako Kamay pa nga hindi na siya pagsakiton sa iban nga mga bata. Mabalikid abi ako. Nakita ko siya nga nagatulog sa akon. Ano ba natabo sa akon? Wala ko yung nagasapak sa iban nga mga bata. Apang sa bata nga ini, naluoy ako. Nakabatsyag ako sa kaluoy sa iya. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto. Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Maayong hapon, mga kabombo, bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Nagapalayag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw Lunes, Hulyo 11, tuig 2022. Sa kagkaroon dito na kita sa ato sa ring mga headlines. Grupo sa taxi operators nagaulat pa sang desisyon sa nga LTFRB angot sa hingyo nga 10 pesos nga saka sa flag down rate. Free shuttle service na ginahatag sa provincial government para sa mga empleyado sa Kapitolyo, nagsugod na subong nga adlaw. Presyo sang harina nagsaka sang 30 pesos kada sako, mga manugimo sang tinapay, naghingyo sang 2 pesos nga saka sa presyo sang pandesal. Good Governance Committee sang Bacolod nagabaton na sa mga impormasyon ukon mga dokumento angot sa mga transaksyon sang city government. Amazona napatay sa engkwentro sa banwa sang binalbagan sang Miyerkules sa bata sang doktor sa Cebu. RD Pawn Shop sa banwa sang Valladolid ginsulod sang kawatan. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Kakaroon dito na kita sa detalye sa aton nga mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag ako raman si Bombo Pon si Espino. Ginahulat pa sa gyapon ang approval sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB sa petisyon sa mga taxi operators kadugangan ang flag down rate. Ang petisyon ang ginfile sang taxi operators sa bulan sang Hunyo kasunod sang wala untat kapag saka sa presyo sa produktong petrolyo. Buwas nga daw, Martes, Hulyo 12, magadubo sang 5 pesos puntos 30 centimos ang presyo sa kada litro sang gasolina, 6 pesos punto 10 centimos kada litro sang diesel, samtang 6 pesos punto 30 centimos naman ang iganubo sa presyo sa litro o kung sa kada litro sang kerosene. Sa interview sang Bombo Radio kay Mario Eusebio, ang presidente sang taxi operators sa Negros Occidental, nagapasalamat sila sa bisan paano mayara sang rollback sa gasolina kag diesel buwas sa aga.
Kadungan sa paglaom nga kontani ini ang matayuyon o kung magatayuyon sa karon wala nakabaton sa ayuda taxi drivers ka operator sa Negros Occidental. Suno kay Eusebio dako kontani ang bulig sa ayuda bangod duha ka trans ang hatagay siniya. Tinagdan nga bulan nagpadagan na ang LTFRB Region 6 sang hearing ango sa flag down rate increase nga ilagin file kag aprobahan pa ini sang LTFRB Central Office. Naghingyo ang mga taxi operators nga dugangan lang sang napulo ka pesos ang flag down rate apang hindi pa kung hindi na pag-ipag-calibrate ang mga metrohan. Suno kay Eusebio, mahal ang gasto sa operator kung may ara calibration bago nagabayad sa LTFRB kada unit samtang may mga metrohan man nga hindi na pwede ma-recalibrate kag kinahanglan islan ay sa kametrohan ang nagabilis ang 10,000 tub 15,000 pesos. Last month to ginahearing pa. So ay pa na-approve up to subong ang 10 pesos nga additional sa flag down lang. So mo man ang ginahulat naton tani kay maski sa amo lang na makabulig-buligid na sa aton sa mga aton taxi, especially nga ang gasolina kag ang crudo dapat ako lagi sa saka. Wala na sang calibration lot sa meter kundi flag down lang gid as additional lang gid sa plus 10. Okay. So para anytime nga let's see manaog ang fuel nga pwede ta siya lang ma-eliminate naman diwa. Kabay sa pagpahayag ni Mario Eusebio, ang president sa sang taxi operators in Negros Occidental. Aminado ang taxi operators in Negros Occidental o Contono nga mas madamo na kuntani subong nga mga pasahero sa karon apang ginbawi naman sa presyo sa diesel kag gasolina ang dugang na kuntani nga income sa mga driver. Sa interview sa Bombo Radio kay Tono President Mario Eusebio, ang balor sang arkela subong nga wala sang kinalain sa pagsugod sang pandemic o kon 50% sa arkela antes ang Marso tuig 2020. Bangod sa tayuyon nga pagsaka sa presyo sa diesel kag gasolina, gina-adjust man ang arkela sa presyo sa fuel. So kay Eusebio, mahal ang gasto sa operator sa maintenance kag iban pa nga balayran apang wala sang pagbag-o sa income. May mga tinion man nga kulang ang gina-remit sang driver nga arkela kag hindi man sila mapilit nga hindi maresto bangod mahal ang gatong. Pabor naman ang Taxi Operators Group nga isuspend ang temporaryo ang excise tax sa fuel o kamabutang ang Department of Energy sa discount lane sa fuel stations, agod tanan nga public utility vehicles nga nagapatughong ang maka-avail sang discount. Sa sining nga paagi suno sa Tono President, tanan nga PUV drivers ang makabaton sang benepisyo. Actually, amon arkilaya, halin pa niya sa pandemic. So, more or less, ara lang kami gyapon sa 50% based on sa before pandemic, sa pre-pandemic. So, ara lang kami sa 50%. So, pasaka gamay, siya ga-reduce gamay tungod nga gina-adjust namon tungod sa presyo ng fuel. Kung wala tani ni nagsaka ang presyo ng fuel, considering nga nasaka lang siya gamay lang. Ang dugang nga pahayag ni Mario Eusebio, ang presidente sa Taxi Operators in Negros Occidental. Nagsugod na subong adlaw ang free shuttle service nga ginahatag sa provincial government para sa mga empleyado sa Kapitolyo bilang pian-pian sa pagsaka sa gastos bangod sa pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod sa presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees na si Rinelo Lastiere, ang free shuttle service ang sarang ma-avail sang tanan nga mga empleyado, regular man, casual o kung job order basta, mapakita lang sang employee ID. Meron sa pick-up point salin sa Morsha bago kay sila'y antes sa alas 7 sa aga. Apang bagod limitadong capacity sa mga service vehicle na first come first serve ang basihan sa pagsakay sa mga empleyado. Suno kay Lastiere, dako na ini nga bulig para sa mga empleyado sa parayon nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo bangod may mga empleyado nga nagapauli kada daw sang sa Magdayon sa Bacolod. Ang shuttle service ang nagabiya sa Kapitolyo alas 5:20 sang hapon. Available gid sa tanan nga empleyado sa gobyerno provincial, may permanente, casual, COS or job order bumbarli, no? All they have to do is to present their ID and first come first serve lang bumbarli kay limitado man ang capacity sang aton mga shuttle buses nga gin-provide sa provincial government of Negros Occidental. Si PACE President Rinilo Lastiere. Nagpanawagan ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees on PACE sa kaangay ng mga empleyado nga mas paayuhon pagid ang pagserbisyo subong nga nag-avail ang mga inisang free shuttle service nga ginahatag sang Kapitolyo. Sa interview sa Bombo Radio kay Rinelo Lastiere, may initial talk angot sa free shuttle service sa tunga sang PACE, Office of the Governor kag Office of the Provincial Administrator. Ganito man ang pasalamat sang
Union nga nakita sang gobernador ang dako nga impact sang pagsaka sang pamasahe kag iban pa nga balaklon bisan nagsaka ang sweldo. So kay Lastiere wala nagtala na ang Kapitolyo sang duration o kon kalawigon sang free shuttle service. Bangod alas 5:20 sang hapon nagabiya sa Kapitolyo ang shuttle suno kay Lastiere. Wala sang rason ang empleyado nga magbiya sa opisina sang temprano kag wala man ini sang rason nga malate. Nagpanawagan ini nga hindi magpalate agon hindi madalahig ang iban nga empleyado bangod kun kaysa magutok ang dalagan sang trapiko. Sa tion nga nagalain naman ang pabatsyag sa PACE President, mas maayo nga hindi na lang magupod sa service agon hindi makalaton sa iban. Dapat nga tamdon man sa mga empleyado no kay Lastiere nga kaayuhon pagid ang serbisyo sa mga pumuluyo bangod sa mga benepisyo nga ginahatag sang provincial government. Sa aton mga kaupod at pangabudlay sa Kapitolyo Provincial, ginahinyo lang naton nga kung mahimo because it's first come first serve basis, temprano pa kita nga magakadto sa aton mga pick up points. Isa pa kapanumdong kung kita nagamasakit o may ginabatsyag, paliyog kita mismo hindi kita magupod sa kadamaan nga mga empleyado nga pick upon because of safety sa health reason. Ang dugang nga pahayag ni Renelo Lastiere, ang presidente sa Progressive Alliance of Capitol Employees. Nagsaka ang presyo sa harina nga ginabaligya sa mga merkado sa Bacolod kadungan sa pagmahal sa presyo sa magatong kaiban pang imported raw materials. Sa tabi sang Bombo Radio kay Shell Gato, cashier sang wholesaler sang harina sa Libertad Public Market, 930 pesos lang ang presyo sa kada sako sa harina sa bulan sa Mayo apang nagsakan ini sa 960 pesos sa tiligdan nga bulan kag wala na sang pagbag-o tubtob subong. Aminado si Gato nga may iban nga manugmakal nga nagaisol sang ilan ni bulan ang presyo apang liwat man sila nga nagabalik agud nga magbakal bangod palareho ang presyo. Suno sa cashier nakibot ang mga customer sa pagsaka sang presyo. Kalabanan sa ilang mga customer ang suki na apang may walk-in naman. Suno kay Gato, first class with flour ang ginagamit sa ginagamit sa paghimo sang tinapay samtang third class naman ang para sa apa. Kalabanan naman nga nagabakal ang nagaparigya sa panaderya kung sa diin hindi magdubo sa 5 kasako ang ilang ginakompra. Sang weekend ginpahayag sa Philippine Bakers Association nga nagahingi sila sa gobyerno nga tagan sila sang ligwa nga makapasaka sa presyo sa pandesal sa 4 pesos kada isa samtang ang jumbo pandesal naman ang ipasaka sa 8 pesos kada isa. Yes, ma'am. Nagsaka. Ang sinako, do 9:30 lang subong, nag 9:60 na. Okay lang, although nga, iban do, mamabalaan, bala nga nagtaas, di dagakwan, ga isol. Pero, kung wala naman sila kwanan, do wala sila choice, mabakal gid sila gyapon niya, o balik man sila gyapon di sa amon. Pero maamon, yung mga walk-in, nga mga kwan, yung mga customer, tag isa, duha. Si Shell Gato ang cashier sang wholesaler sang harina sa Libertad Public Market. Samtang nagsugod na ang gintukod nga Good Governance Committee sang Bacolod sa pagbaton sa mga impormasyon ukon mga dokumento angot sa mga transaksyon nga ginsudlan sang tinalikdan nga administrasyon. Ang committee ang ginalakipan sang City Legal Office kag City Administrator's Office. So kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari, nagsapol sila sa tinalikdan nga Biyernes kung sa diin nag-appoint man sang Secretariat nga magabaton sang anuman nga impormasyon. So kay Maghari gina-review ang mga transaksyon bangod luyag nila nga himuon ang mga ini nga proper kag orderly. Ini ang mga talana man sang giya nga nagakaigo ang palaabuton nga mga transaksyon. So kay City Administrator ang sino-man nga luyag maghatag sang report o dokumento ang saranggid makapadulong sa City Legal Office. Mandato sang Good Governance Committee ang pag-usisa sa past transactions kag existing practices nga sarang ma-modify gani pangitaon lang ang Secretariat sa City Legal Office. So diri may mga abogado sa Legal Office nga amo ang magabaton nagikan sa anonymous o kung sarang man nga makapakilala ang nag-submit. Ginausisa man sang committee ang mga dokumento pangudluyag nila nga makahimo sang consolidated report nga ginalakipan sang financial documents ang mga dokumento sang tinalikdan ni administrasyon nga i-retrieve pa lang nagikan sa departamento.
Hindi lang ni siya reviewing the past but also charting a guidance for the future nga tanan nga mga future government transactions are all legally in order. So dual ni siya kag at the same time the Secretariat Office ara sa City Legal diri sa third floor City Legal Office. So our Secretariat starting today is going to receive mga whatever reports or documents or you feel information that is pertinent, please feel free to go to the City Legal Office starting today. Si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari. Lunsay mild symptoms na lang irabatyag sa managrense nga naga positibo sa COVID test kag sila ang gilayon man nga nagaayo. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, nagikan sa 2.6 million nga populasyon sa probinsya, 80% diri ang target nga mabakunahan o kon katumbas sang 2,098 o kon 2.098 million. As of July 9 o kon Sabado, 1,488,706 na ang nakabaton sa first dose o kon katumbas ang 70.94% sang target population, samtang 1,377,422 kamaragran sa nakabaton sa second o kon 65.64%. Nagadangat naman sa 111,284 ang pending pa sa second dose o kon 5.4% sang target population. Sunod kay Diaz, relieve na ang Kapitolyo bangod sa bahin wala na sang nagabatsyag sang severe symptoms kundi mild and manageable symptoms na lang nga ginakipan sang hilanat kag ubo nga nagaayo man makaligad ang duha ka adlaw. Ang mga nagpositibo ang nagpedalom lamang sa antigen test kag wala man sang record sa DOH bangod hindi ini RT-PCR test. Sa karon zero na ang mortality sa Negros Occidental sa COVID. Patimaan ini sulod kay Diaz nga endemic na ang virus kag naka-adapt na ang lawas. Positive side of it is that wala sang malain nga epekto ang aton nga mortality zero, almost zero na in terms of COVID. So dugay ta naman na hambalan nga do hindi na siya pandemic, do endemic na siya, and ang aton nga kalawasan so far I think nag-adapt na siya nga kaya niya na ang simptomas ng virus ng COVID. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz ng Negros Occidental. Bata sang doktora nga Madonna o continual members ng NPA nga napatay sa enkwentro batok sa militar sa Barangay Santol, Binalbagan, Negros Occidental sang Hulyo 6. So kay third ID spokesperson Captain Kim Apitong, si Nita Marie Ledesma de la Cruz, 26 anyos, alias Chay Medellin, ang journalism graduate sa University of San Jose Recoletos, Cebu. So kay Apitong maayo ang pangabuhi sa pamilya ni de la Cruz, bago doktor ang iya ginikanan. Si De La Cruz ang nakaagi na trabaho sa DYSS sa radyo GMA apang wala niya gipadayon ng iya kontrata. So sa iya mga ginikanan nakaupod o kung nagaupod sinika sa anak bayan, kadamay kag Gabriela pagbasami nagaupod sa hublang protesta sa ini ang yara aspa sa kolehiyo. Ginapatihan nga na brainwash sinika sa nasambit ng mga organisasyon sang Pebrero subong nga tuig 2022 nagdesenya sinika sa ilang kabulig sa balay nga magpadulong sa Manila agud magupod sa rally apang wala na nakapauli kag hindi man makontak. Marso subong nga tuig na monitor nga nakalabot na sinika sa Negros Island kag nagsulod sa Central Negros 2 sang NPA. Siya ang napatay sa engkwentro makaligad ang 4 ka bulan. She's a graduate of USJR, University of San Jose Recoletos, Cebu. Yes. And she's a daughter of a doctor, a well-off family. So, mayaman po sila in Cebu. And then, graduate po siya ng journalism, actually, ng USJR. Then, she worked in some local known company, to include media company. Ang kabayan sang payag ni third ID spokesperson Captain Kim Apito. Masobra sa 500,000 nga balor sang suspected Cebu ang nakonfiskal sa mga pulis nagikan sa Ragabusong nga Iloy nga subject sa bypass operation sa Bangka Bagol, Barangay Granada, Bacolod City kagabi. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Melvin Mercado, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station number 5, ginkilala ang arestado kay Marian Gomban, 25 anyos. Si Gomban ang nabaklan sa isa ka sasay sa suspected Cebu nga nagabalor sa 300 pesos apang sa dugang pag-usisa nakuha sa iya sining posisyon. Ang dugang 13,6 ang druga nga nagabuga sa 75 gramos kay nabanta nagabalor sa 510,000 pesos. Bangod sini ginakabig
singumban nga high value individual nagikan sa unang classification sa building o kon sa iya bilang street level individual. Sunod sa iloy siya ang nagabusong sang 2 ka bulan kag may duha man naman ka makabataan sa iya nga live-in partner. Sunod ka merkado ginpaidalom naman sadto sa bypass operation si Gumban apang nakapalagyo. Sa karon gina-validate pa sa Bacolod Police Station number 5 kung may iban pagit nga kaso si Gumban sa iban nga mga police station sa syudad. Ginebalo pa man kung sa diin nagakuha sang supply ang Iloy. That is why gani ginakuha natin siya debriefing agad ma-trace natin kung sa diin nag-alalim ng mga supply nga kadalag na sini produce ko na nakuha ng isang courier man. Accordingly, may siya. Si Police Lieutenant Melvin Mercado, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station number 5. Wala sang kwarta nga nataban ang kawatan nga nagsunod sa RD Pawn Shop sa Rizal Street, Barangay Poblacion, Valladolid, Negros Occidental sang Sabado. Mismo ang gwardiya sang pawn shop ang nakatukib sang insidente. Santo sa inisyal nga pag-usisa sa mga pulis, naglabay ang mga suspect sa banyo sa pawn shop pinaagi sa pagbuho sa kisame. So sa branch manager nga si Jean Domio, isa ka caliber 38 revolver nga yara sa vault room kag isa ka cellular phone nga nakabutang sa drawer ang nadula. Nagagwa naman nga kutsara ang gingamit sang suspect sa pagsunod sa pawn shop. Ang kutsara ang iya gingamit agud makakas ang screw sa atop apang wala sini nabuksan mismo ang bolt. Sa ato sa katapusan nga balita sa United Kingdom, dugang 5 ka mga kandidato ang nagdeklarar sa ilang intensyon nga magpapili agad magtalaos kay British Prime Minister Boris Johnson. Sang Huwebes, ginpag ni Johnson nga baga-resign ini bilang Prime Minister matapos pagpumatok sa mga malidha kag kaupdanan sini sa gabinete tuhoy siya pag-uyat sa pila ka mga iskandalo kalakip na ang paglapas sa mga pagsulundan sa lockdown sa pagtelepon sa Downing Street office. Sunod sa kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon, direkta sa United Kingdom sa tiligdan may yara sa 7 ka mga aspirants sa pang nag-back out si Secretary of State for Defense Ben Wallace. May 5 naman ka mga nadugangan nga aspirants gani sa karon 11 na ang mga kandidato nga luyag magtalo sa kay Johnson kaglon sa mga miyembro sang House of Commons sa Parliament sa ang mga iniya. Suno kay Isugon magaparagayon sang meeting ang mga opisyalis kung paano masuguran ang proseso kag procedure. Samtang ginataga naman sa impormasyon ang Conservative Party nga mo ang ruling party. Sunod rin magpabilin sa pwesto si Johnson kag kun may mapilian na nga bago ang Prime Minister mag-vacate na ini sa posisyon. Sa karon si British Indian former Cabinet Minister Rishi Sunak ang nagapanguna sa race ang mga nagapapili nga may masunod nga Prime Minister o kon Prime Minister sang United Kingdom. Sa subong nag-back out ang amon nga isa ka aspirante nga amo si Ben Wallace ang amon sining Defense Secretary. Pero ang latest karon nagalapot na sa 11 ka mga aspirante nga tanan mga membro ini sang House of Commons sa Parlamento Bumbuan. Si Bombo International Correspondent Ramil Isugon sang direkta sa United Kingdom. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos sa kaligid sa takna ang alas 5 sa hapon. Antes pa man kita magtakop ato na panubulikan ato sa mga headlines. Grupo sa mga taxi operators nagahulat pa sa desisyon sa LTFRB ang sa hinyo nga napulo ka pesos na saka sa flag down rate. Free shuttle service na ginahatag sa provincial government para sa empleyado sa Kapitolyo nagsugod na subong nga adlaw. Presyo sang harina nagsaka sa 30 pesos kada kilo, mga manugimo sang tinapay naghingyo sang 2 ka pesos nga saka sa presyo sang pandesal. Good Governance Committee sang Bacolod nagabatod na sa mga impormasyon ukon mga dokumento angos mga transaksyon sang city government. Amasuna nga napatay sa engkwentro sa Banwa sa Bilalbagan sa Miyerkules bata sang doktor sa Cebu. RD Pawn Shop sa Banwa sang Valladolid ginsulod sang kawatan. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 28 minutos sa kaligid sa takdang alas 5 sa hapon inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga adlaw Lunes petsa 11 sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Kag sa aton sa nga Bombo News Analysis sa Perantes pamagina standby na sa masunod nga palatutunan ang Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Dennis
Rubica. Kag sa Bombo News Analysis, ginpadala isa sa mga kontatag para mati sa Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, Inspirasyon. Matapos ang 2 ka tuig nga pandemya, modules nga ginpaansira nila, manunudlo hindi ganit nila makilala. Apang sang ulihi nakatapos kay nakamarcha. Wala man naton ginapangayo ini nga sitwasyon nga naghatag kabudlayan sa aton edukasyon. Apang paghimakas nila ila ginpadayon, agud lang malabot sa kabuhi ang ila ginahandom. Ginapasalamatan gid naton ang aton mga manunudlo. Ila binagid sa mga ginikanan sang dako. Kuha kag dulong sang module sang ila kabataan. Maski papaano makakuha sang kinaalam agud sa mga handom mangin palaagyan. Kabay pa ngayon nga graduasyon, maghatag pagid sa kabataan sang inspirasyon. Apisar sang kabudlayan nga ila nahiangkon ang pag-eskwela ilagid pagatapuson. Ang ini nga pauna-una ang pananawan naging padala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo. Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa stock na nga alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinabog palagid sa Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Ang panglunes sinisyon sa Platutunan pet sa 11 sa bulan sang Hulyo. Kadua nga lunes sa kapitang bulan tuig 2022. Kamusta na welcome nga po sa aton mga suki, mga kabombo naton sa kabusang 61 mga kabarangay sunod sa Bacolod, mga suki naton sa mabanwa kasunod sa kabugusan sang aton sining probinsya. Of course, sa mga nakatutok na karon live sa aton sining FBK YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di man sa bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita anong batayan nato po palagan sining hapon sining Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Masako-sako na aton sining palibot sa sunod sa Bacolod, dinugpuli na sa aton sining mga trabahante. Madalanon ta, amat-amat tagadag sa aton sining mga salakyan, pribado kung pang-publiko, mga merkado naton, dagsa naman ang mga manog paninda, palanya po nun, limuson, luto palanya po nun, tagsa nila mga puluyan. Kapodyo tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No, mabalita ang aton gabatamon sa aton sining mga nagapaunay ang mabalita lokal. Isa ka security guard patay matapos ng malumos sa may syudad sang Sipalay. Samtang tatlo nagladakpan sa ginpatay ng drug buy bust operation sa makatapos ang PDEA sa may barangay Tres sa sining syudad sang Bacolod. Sa aton sini balita sa palibot sang pungsod mga kriminal, mga nagapaunang mabalita national. Ginpay karon sa Department of Health nga ang kaso sang dengue sa pungsod Pilipinas ang nagsaka sang 90%. Kumparar mo sa same period last year, no? January to last week sing June, kumparar mo sa siniyang tuig 2022. Kag ang tiglawas ang One Pacman Party List nagusok karon sa Marcos administration nga buhion liwat ining oil price stabilization fund kon OPSF na sa piyak sa nga padayon karon nga mataas nga presyo iya sa nga produkto sa petrolyo. Sa balita nato niya sa luwasang pungsod, Presidente Gotabaya Rajapaksa sa nga pungsod Sri Lanka na magabiya na kuno sa iya siniya nga katungdanan. Inisunod man sa konfirmasyon sa pagya sang Prime Minister sa nasambit iya nga nasyon. Kasunod sa nga krisis, kanami krisis kaga pagka-bangkarote kung pagka-bankrupt sang nasambit nga nasyon, nga salente mga pumuloy karon nag-enjoy dito ya sulod sang presidential residence o presidential palace. Matapos nga ila na overthrow o naagaw ang nasambit siya nga presidential palace kasatong tinilikdan nga adlaw makabila kasunod sa nga malawig nga mga pagprotesta kon demonstrasyon. Unang nga mga balita ang aton kapitamot balita aton himay mayon sila po palagan sa Platutunan Bombo Reports
afternoon edition. No? Unatan ko ato report ni Bobo Carla Defensor ining isa ka security guard nga nagpaligod dito sa baybayon sa Sipalay nga nalumos, no? Daw wala gid matabangan ining security guard, no? Na kwan gid, nag-expire gid makabanan ka, of course ining tatlo naman ka mga nagladak pa, no? Sa gikadak drug by bus operation sa Padilla sa may barangay Trash, na sining syudad iya sa Bacolod, na anta na kaunda, no? Po sa kay Bombo Carla Defensor, no? Daw maululan naton na kapurano, no? Kamusta nato man biato sining palibot ya sa syudad sa Bacolod. Of course kay may ara kita ginabatay karon nga low pressure area nga ginalauman, no? Nga mangin tropical depression mga kabinan. May karon tayo naton sa kwan sa aton lakat iyasang panahon, sa aton nga sini nga mga adlaw, no? Kay ginalauman within this week, no? Ining tropical depression kung low pressure area, posible magkakwan siya mangin tropical depression, no? Maning di sa atos Negros o sa Bacolod, no? May mga tiyempo kita ini oras nga pagtupas ng ulan, no? Sining adlaw ganito hindi gitama kainit sa aton panahon, bangod niya sining magulugol amo logal umon nato niya nga tiyempo, prepare lang kita, na of course basta mo nga tiyempo kasi dito babalaan bla, na isa ka oras nga ulan, bubos ng ulan, talbo ng tubig diyon sa aton nga mga ugsaran, talbo ng tubig sa aton pila ka mga lugar dito sa Bacolod, of course sa mga nag-star sa mga kilid sang sapa, igad sang suba, no? Sa mga flood prone areas, na mag-alerto gid, na magaligmat gid basta mo ng chimpos bong sanway bagyo, pero kung may maulanon nga chimpo kita, mag-prepare gid mga kabanan, magaligmat gid kita kay daw hindi mo paktan subong, may pila na ka mga instansya ng mga makauno nato na mga suba nato ng mga busay naton, no? Sa mga kabukiran naton, magbunok kani ulang ba prepare ka muna ara kamo sa mga kasubaan kay sa mga mga busay, mga falls, no? Kay kusa grabing ulan sa babaw sa bukid, gulpi na madalo do ang dako nga volume sa tubig, no? Kadelikado. Kunara ikaw malangan, no? Sa tunga sang suba nagaplop-liga ulan pwedeng mga bataan ta, no? So makita ganyan doga dulom ng galom sa bukiran, no? Kung ta sa aton kasubaan nagaplop-ligo, magkuan gid hindi na maghulat pa, maghingagaw gid din makabinan, sa tiyempo, kung miho pa lang palayo na, kaya base mabda ka sa do blaba kabudlay makabinan, no? Sa aring balita, report ni Bobo Carla, sino na patay security guard matapos mulamos dito sa may syudad sang Sipalay, sino tatlo na kaladakpan sa drug by bus operation. Bombo Carla sa patrol. Mayong hapon, Kevin. Yes, nag-feedback kita. Go ahead. Carla. Yes, Bombo Daniso, duwa nga nalumos sa nag-akon nalumos sa Bombo Daniso nga mga security guard area sa Sipalay, Bombo Danis. Ini ang nagluntad sa may Barangay 5, sila Sipalay City, kagapon sa hapon, Bombo Danis. So, ini sila ay nagpaligo, ini sila sa dagat, malain kagahapon ang paniempo, Bombo Danis, pareha subong, kagangan na dulaan, dito rin sa kabuya mo si Jeffrey Kabungkag, 23 anyos, kaga si ang iya sininga upod ang mga ginabulong sa ospital si Julius Arcangel, 23 anyos man na Bombo Danis, na residente sa Escalante City. So ini sila nga duwa, security guard, ini sila sa isa ka bangko na nahamtang sa may Sipalay City, Bombo Danis. Bangod nga wala ina po, siguro Bombo Danis hindi nila na punggan gid sa na na control gid ang tubig sa maning palaas na sila nga pagtalumos sa Bombo Danis. Sa Bombo Danis, sa pamatian nato nakahayagikan kay Sir Junelo Bugtae. Oo, actually kagapon na na sila ma'am, warningan na sila nga hindi magpaligo tungod sa kondisyon sa nga paybay kaga perti bala ka lubog. Oo. So ang pagkadugay gid sila
nagalakat sa baybay kag na ligo. Actually, ang isa na hingagaw tayo na recover sa aton nga mga rescue personnel o sa aton nga Coast Guard. Kag ang isa nga si Kabungkag amo niya ang wala pa sa dayon git na kita iya nga lawas kay na lumos ni siya. But after pila ka minutes may lang gani kay daw naga-float ang iya nga lawas amo to nga na sa dayon na kwa. Subong sa aton nga infirmary, sige pa observe sa aton nga mga doktor. Ang isa ya nga napatay nangayon na di ang pamilya sa Kunanquat. So inog dulong tanan ni sa Escalante. Pero under observation pagyapon sa aton di nga City Health office sa Talay. Oo, diri sila nga security guard sa BDO. Wala lang po kung ni sila nga duwa kay pa naton sa ilan na ni doktor kung ang sito ang second kung Diyos sa politik or hindi lang git sila kabalo magalangoy iti tungod sa nga sitwasyon sang baybay la. Duwa lang git sila ma'am. Actually bilog na si Manad sa panay perting ulan kag subong lang mayo chimpo di kag daw naman ang baybayo naton. Bombo Carla, bote mo to kapong da kabaskog sing kwan. Kabaskog sing bulyada sa liada sa tubig sa baybay, mabaskog ang hangin, no? Malubog ang tubig. Siguro basta bla kung na kwan sila bla, nadala sila sa current sa tubig, kag wala nakapasag uli, basta kung naka-inom-inom ang bla, Bombo Carla? Managaning abong madanis, no? Pero hindi man mambal sa nga to sini nga si DRMO kung nakainom gid ini sila abong madanis kay tigin hingagaw na ini sila dala sa ospital abong madanis. Kagti subong pilat na operasyon so adlaw dog amo manigapon ng tiyempo sa palay mabulas kog hangin mabulabas kog silada sa tubig sa baybayon so likawan tagid mga amo nga senaryo amo na iblang sitwasyon sa tiyempo likawan tagid mag pasimpalad pulopligo o magpadulong sa baybay elevate ko may makabataan na Bombo Carla di ko sa kaluwas sa mga dalagko pag mga bataan. Sakto ginaabong madanis, no? Di same man ang sitwasyon akon ang sitwasyon sa subong abong madanis o kon ang tiempo sa subong tinagabubo diri no ang ulan diri sa may bahin sang south sang syudad sang Bacolod abong madanis si madamol-damol ang ulan sa subong abong madanis. So far wala pa man kita may makita nga mga areas nga saka ang tubig pero madamol no ti amo na panumdum sa aton sini nga mga kauturan nga nagadala sa mga motorsiklo kung mga salakyan man madanis nga maghinay-hinay kay ti diri nga daan nga parte sa may area sang south do medyo maduludanlog ang dalan kay ti espalto balabong madanis amo ginini ang madanlog so dapat nga halong gid kag hinay-hinay lang gid sa pagpadalagan bang madanis. Okay. Yes, abong madanis sidugang ini naton tatlo dakop sa ginpatigayon nga bypass operation sang katapos ang PDEA 6 Negros Occidental Police Provincial Provincial Office Bombo Dennis ang bypass operation ginpatigayon ini sa may Purok Lubi Barangay 3 Bacolod City kag isa ika-drug den ang nadismantol naman Bombo Dennis ang subject sa bypass operation amo ang gikilala kay Ernie Katahay alias Rama isa ka drug den maintainer. Ang isa ako ng duwa nga nataktuhan man nga yara Bombodan isa honging kabig nga visitor ang maging kilala kay Leo Panuncilio na at large ini siya Bombodanis. Ang isa si Michael Murillo drug den visitor kay si Virgo Murillo drug den visitor bali apat sila Bombodanis alikit yung isa nakapalagyo nakuhaan ini sila sang dito ka small elongated heat-sealed transparent plastic sachet, duwa ka medium-sized heat-sealed transparent plastic sachet, isa ka improvised glass cutter, tatlo ka disposable lighter, mayroon sang pouch, 5 ka pieces ang 100 peso bill, included na dira ang 100 peso bill Bombodanis na as bypass money Bombodanis. So nagabalor kung na 81,000 ang balor sa illegal drugs na nakuha sa ila Bombodanis. So Bombodanis pamatian nato ng pahayagikan kay Agent Bamboo. Bali patigayan kita dira sa may Purok Lubi no, Barangay 3 sa diri sa Bacolod City. So sir, pila ka bilog 3 ang aton sini nga subject or ang nagkaladakpan?
Tatlo na sila no ato na abtan nga actual nga nagagamit sang illegal nga shabu dito sa isa ka drug den. Sir, sino didiri ang subject? Ini si Ernie Katahay and may duwa ta nga extra nga nadakpan si Michael Murillo kag si Bergo Murillo kag ang isa ta ka at large no nga nakapalagyo nga si Leo Panoncelio. Sir, anong background, sir, sa subject? Bali ano na da sila no siya na ang ga-maintain sang ina nga drug den kag may mga parokyano sa nga mga suki niya nga nagabakal kag nagagamit mismo dira sa ina nga balay. Sir, may record iba niya cases? As subong ato pa verify no pero sa iya nga panay sayo nambal niya wala daw. Ang isa niya lang kaupod di nga ano muni may theft nga kaso dati. Si Bergo Murillo. So, ano ni sila nga letter, sir? Bali sa amo no sa PDEA, ang ginakategorize ni namon sila as high impact operation and mga high value targets ni ang madakpan ta sa isa ka drug. Sir, pila ang nakuha sa ila? Mga more or less mga 12 grams nga may DDB's value no mga siguro mga na 80,600 pesos. Di ning ilang ang custody? Subong diri sa PDEA no i-undergo naton sila sang drug test and ipagasa natin sa kaso buwas. Okay, so sila tatlo, sir, nakuhaan dito? Bali ang duwa no naaktuhan, then ang isa muning may may nakuhaan sa iyang bulsa. Na-dismantled din, sir? Yes, bali wala naman na tuming kapuyo ano, bahay na lang so hopefully hindi na mabalikan as drug tin liwat. Bali ano yan? Ano yan? Isang subject, sir, ang ginagawa din? Live-in isang aton nga target ang bahay itong nabilin. Wala man to sa namon aptan pero siya man gambal nga ang iyang live-in ang iya upad Bombo Daniso mo to no, pahayagikan kay Agent Bamboo regarding sa gimpatigayon nga bypass operation sa Barangay 3 Bombo Danis ni dismantled na ini kag atini sila ging konsiderar nga high value individuals Bombo. Baskog po ulan sa buong Bubukarla, sa Gwa? Sa Subong Bombo Danis kung magpadulong kita sa area sa nga barangay Handumanan Bombo Dani ako Handumanan Sumag. So maano naton nga medyo ano na talutalithi Bombo Danis no naga nipis ang pagpanalithi pero sa area sa nga barangay Tangub Bombo Danis nga malabyan naton do medyo madamol-damol yan no madamol-damol ang ulan Bombo Danis pero kung diri na malapit niya sa Sumag kumbaga Bombo Danis sa may boundary na sa Sumag sa Panukoy do medyo ano lang manipis na lang ang pagpanalithi Bombo Danis. Kung kalangitan ta madulong pagyapon na no? Yes, oo sakto gid Bombo Danis no aton sining kalangitan gid na makakita gid naton nga nagagulugal gid Bombo Danis. So may tsansya pa tupa ulan Bumbukarla? Yes, Bombo Danis no ano gid karon ni panigurado matupa man ni sa gihapon ug magsigasige ang pagpanaliti o kunang ulan diri sa syudad sa Bacolod Bombo Danis. Sige. Bombo Danis sa may nang report gikan sa patrol ni si Bumbukarla may defensor para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Damo salamat Bumbukarla may defensor mabalita dulong gikan sa patrol sini nga po palagay sa patuturan Bombo report sa afternoon edition sa moto naton nga magapauli sini nga po na ara mauluan naton tiempo sa manihusan nga mga salakyan naton medyo barbar kita nay bangod sang mabasa na aton sini nga dalanon prone kita iya sa aksidente na pratikamente ko nang ginalabayan lang nga dalan kuan ni asfalto basta tig-ululan gani mabasa mo gini ang disadvantage so kung asfalto ang dalan naton kay madanlog ni siya no kumparar mo sa semento kung magtiilinit naman nami managya asfalto kay tidog pilit gumamos ni pero kung mag-ulan ni hidaho gid no kay madanlog ang semento yang dalan wala gid problema ulan init why problema sa aton mga motorista problema daw may mga luhob-luhob lang dalan ta nga gasupot tubig no. So maglabay kung da hina-hina geno kay base ma-slide bala mag-skid ka mo. Wala ka tikon may tubig matapakan ang guma ninyo sa salakyan ang friction sina gamay mo no ti laban-laban madanlog na ma-skid ka mo. Muna basta ulan hinay lang sa pag maniho. Iba niya kung ulan dito patuduhan gali pasumpit na.
Ay kadali pagid nga magpuli tiway kamukbalo nga mas delikado. Kung nag-aulan especialmente ko daw nag-zero visibility, hindi mo makita bala may salakyan gatabok o may tao gatabok or may salakyan kada masagairan, no? Muna importante basta tupang ulan, no? Minor no sa padalagan sang inyo siniyang masalakyan. May daway gali sa buwasa pitsa 12 pa kuno niya. Ato nila uman ang price rollback na sa ato sining petrolyo, presmente sa crudo, sa gasolina, kag of course sa kerosene ining gas bla, na ginagamit ng pilaman naton kung makotora presmente ni mga nagaluto sang barbecue ba terrible tag 20 ng salas ang salay sang barbecues bong 2 kabilog saging lang na ang unod sing sa salay 20 pesos na magkabena na. So dugangan ta niya padal kang mabilitas na bayan na kamo sa news center hatong nga Bombo Network News makaligan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalabing-isa na ho sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, yung low pressure area lalo pa hong lumapit sa Southern Luzon. Ilang bahagi ng bansa muling nakaranas ng pagbaha ayon sa Pag-asa. Ilan pang kumpanya naman ng langis humabol na rin ng abiso ukol yan sa oil price rollback. Si President Bongbong Marcos muling mangunguna sa cabinet meeting bukas kahit nananatiling naka-isolate dahil sa COVID-19. Ang dengue cases naman dito sa Pilipinas tumaas ng hanggang 70% ngayong taon ayon yan sa datos ng Department of Health. Ang DOTR handa raw ipatupad sa Pilipinas yung mga best practices ng transport system ng ibang mga bansa. At sa international news naman, ang populasyon sa buong mundo inaasahang papalo sa 8 bilyon ngayong taon ayon yan sa United Nations. At sa ating balitang palakasan, Filipino-Japanese karateka na si Juna Chuki ay unang Filipino ho na nakapag-uwi ng gintong medalya. Umani ng mga pagbati mula ho sa 2022 World Games sa Birmingham dun sa bahagi ng Alabama. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update.
Mga kabombo, mga kastardasyon, nakaranas ng malakas na pagbuhos ng ulan ng ilang bahagi ng ating bansa kasama ng Metro Manila at may ilang lugar na tumaas ang level ng tubig bunsod ho ng thunderstorm na naranasan. Pero ang ibang bahagi ng ating bansa ay apektado ng low pressure area. Narito ang kabuuang ulat ni Pag-asa Weather Specialist Chris Perez. Sa mga oras ito ay may nagaganap na thunderstorm activity at kanina alas 3:17 ng hapon, nagpalabas ang Pag-asa ng thunderstorm advisory at pinakikita nga natin dito sa ating screen ngayon yung mga kapal na ulap na nakatutok hindi lamang dito sa Metro Manila kundi maging sa ilang bahagi ng Katimugang Luzon. Mayroon pong nagaganap na thunderstorm activity dito sa may bandang Metro Manila, sa ilang bahagi ng Central Luzon, Tarlac, Zambales, sa Bulacan at ganoon din sa ilang bahagi ng Southern Luzon, sa Rizal, Cavite, Laguna at Batangas area. So meron pong mga posibleng malalakas na ulan, mga pagbugso ng hangin at gaya nga na nadedetect natin sa ating lightning detection network, yung mga banta ng mga pagkidlat at pagkulog dun sa mga areas na may thunderstorm activity. Kaya hanggat maaari, iwasan po natin manatili sa labas ng bahay, sa matataas na lugar, or as much as possible, sumilong po muna tayo sa mga concrete structures, iwasan pong sumilong sa mga ilalim ng punong kahoy, at kung nasa loob ng kotse, manatili pong nasa loob ng sakyan at siguraduhin nakasara ang mga pinto at bintana. Ang mga areas ng kasalukuyan nakakaranas ng thunderstorm at dito sa may bandang Central Luzon, ilang bahagi pa, Nueva Ecija, Pampanga, Bataan ay posible rin makaranas ng thunderstorm activity sa susunod na 2 oras. Kaya tutukan din po natin yung ating thunderstorm advisory na pinapalabas ng ating Pag-asa Regional Services Division. Samantala sa ating latest satellite imagery, patuloy ngang tayo nagmo-monitor sa isang low pressure area na sa kasalukuyan ay 345 kilometers ang layo dito sa may bandang Daet, Camarines Norte. So mapapansin natin, yung makapal na ulap na dala nitong low pressure area ay inaasang makakaapekto sa ilang bahagi ng Katimugang Luzon at ng Visayas. Umiiral pa rin ang habagat or southwest monsoon na siya namang nagdadala ng mga kaulapan dito sa western section ng Southern Luzon at sa ilang bahagi ng Visayas. Kahit ngayong gabi, asahan nga na magiging maulap, kalat-kalat ang mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog sa buong Visayas, dito din sa may bandang Caraga, sa Bicol Region, sa may bandang Mimaropa at sa lalawigan ng Aurora at ng Quezon dahil sa pinagsamang epekto ng habagat at ng low pressure area. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, bagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan, maliban na lang sa mga afternoon or evening rain showers or thunderstorms na gaya nga ng naranasan natin ngayong hapon hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi maging sa mga karatig lalawigan sa Central at Southern Luzon area. Bukas naman, inaasahan pa rin yung epekto ng pinagsamang habagat at yung ulan na dala ng low pressure area, makaka-apekto pa rin sa ilang bahagi ng Southern Luzon. So sa Palawan area, Mimaropa at Bicol Region, maulap pa rin, may mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Habang dito naman sa Metro Manila, sa natitirang bahagi ng Luzon, generally, mainit at medyo malinsangan sa umaga, pero may tsansa pa rin ng mga biglaang pag-ulan na may kasamang pagkidlat at pagkulog, lalo na sa dakong hapon o gabi. Samantala sa buong Visayas, bukas maulap pa rin at kalat-kalat ang mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog, habang yung ilang bahagi ng Mindanao bukas ay inaasahan natin na magkakaroon na ng gradual improving weather condition maliban lang sa mga isolated rain showers na karaniwan nangyayari, lalo na sa dakong hapon o gabi. Samantala, lagay naman pag-alo na ating mga karagatan, bagamat wala tayong nakatas na gale warning, ang habagat ay inaasahan na magdudulot ng katamtaman hanggang sa mahalong karagatan dito nga sa western seaboard ng Central at Southern Luzon. Iba yung pag-iingat po sa mga kababayan nating papalaot dito, lalong-lalo yung mga may maliit na sakyang pandagat at yung mga mangingisda. Samantala sa natitirang bahagi ng ating bansa, banayad hanggang sa katamtaman ng pag-alon, maliban na lamang kung may mga offshore na thunderstorm activity. Ang Global Spectral Model naman nagpapakita ng wind forecast. At ano nga ba inaasahan natin dun sa low pressure area at sa habagat na sa kasalukuyan ay minomonitor natin. So mapapansin natin itong area na naka-highlight ng pula. Ito yung low pressure area na binabantayan natin. At makikita natin yung pagkilos na ito, inaasahan na dahan-dahan patungo nga dito sa may bandang eastern part ng Northern Luzon area. Malit ang chance ang maging bagyo. Balit, patuloy nitong maimpluwensyahan yung habagat. Dito sa labas ng ating PAR ay may isang low pressure area na sa kasalukuyan ay nagpapaibay ng habagat. At sa susunod na 2 hanggang 3 araw, itong sama ng panahon sa labas ng PAR at itong nasa loob ng PAR, patuloy na magpapaibay ng habagat. At asahan nga natin yung mga pag-ulan ay posibleng maranasan pa rin, lalong-lalo na dito sa may bandang Southern Luzon, Visayas at ilang bahagi ng
Tiniguyan ni Pag-asa Weather Specialist Chris Perez kaugnay pa rin ho ng naranasang napakalakas na buhos ng ulan dito sa bahagi ng Metro Manila. Ang Bombo Radio Philippines ay patuloy hong nakikipag-ugnayan sa Metropolitan Manila Development Authority ukol dun sa status ng mga naitalang mga pagbaha, bunsod pa rin ng naturang napakatinding mga pag-ulan sa nakalipas na mga oras. Samantala mga kabombo, may good news ho tayo sapagkat yung iba pang kumpanya ng langis ay humabol na rin sa kanilang anunsyo ng oil price rollback nitong nakalipas lamang na mga minuto at inaasahan ang implementasyon ho niyan ay simula mamayang hating gabi hanggang bukas ng umaga ang magiging patupad nitong oil price rollback. At dito nga sa data ng Department of Energy, lumalabas mga kabombo na magkakaroon ng rollback na 6 pesos 10 centavos para sa kada litro ng diesel. Ang gasolina ay meron hong 5 piso 70 sentimo kada litro na rollback din. Ang kerosene ay papalo naman ng mas mataas ito, no? 6 pesos and 30 centavos per liter para ho yan sa kerosene o gas. Yan ho ay rollback. Lahat ho ng produktong petrolyo ay magkakaroon ng rollback at ito ay good news para sa ating mga motorista, mga kababayan ho natin na pangunahing nagpapakarga ng mga produktong petrolyo. Kaugnay pa rin ho dito sa sunod-sunod na mga price adjustment. Ngayon naman ay rollback. Samantala, isinusulong namang muli ang pagbuhay sa Oil Price Stabilization Fund para mabigyan ng government subsidy ang mga kumpanya ng langis. Sa gitna na rin ito ng mataas na mga presyohan ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Deputy Speaker at One Pacman Party List Representative Mikey Romero, ang pagbuhay sa naturang Oil Price Stabilization Fund na nauna nang nilikha sa ilalim noon ng pamamahala ng ama ni Pangulong Bongbong Marcos na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. bilang urgent upang ma-reimburse na sa mga kumpanya ng langis ang nagastos na halaga para sa pagtaas ng presyo ng krudo at ng inaangkat na mga produktong petrolyo na nagresulta naman mula sa exchange rate adjustments o pagtaas sa mga presyo sa pandaigdigang merkado. Gate pa ni Romero na kailangan ang pag-revive ng Oil Price Stabilization Fund o kaparehong buffer fund na magagamit ng pamahalaan upang sa gayon ay maiwasan ang madalas na paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo dahil sa pabago-bago na ring mga presyo ng krudo sa world market. Gayon din ang peso-dollar exchange rate. Dagdag pa ng Deputy Speaker na mananatiling pabago-bago at mataas ang presyo ng langis dahil na rin ito sa nagpapatuloy pa rin na giyera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine habang patuloy din namang bumabangon ang mga bansa mula sa nagpapatuloy na pananalasan ng COVID-19 pandemic. Kaugnay nito ay ipinanukala ni Romero na manggagaling ang pondo mula sa mas mataas na excise taxes na ipinataw sa diesel, gasolina, cooking gas o cooking gas at iba pang mga oil products sa ilalim yan ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Umaasa naman si Romero na ito ay ikukonsidera ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil ipinatubad na rin naman ito sa ilalim ng panunungkulan noon ng kaniyang ama. Sa mga karagdagan pa nating balita, muling pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang cabinet meeting para huyan pag-usapan ang ilan pang mahalagang paksa sa kanyang administrasyon. Isasagawa ito bukas sa kabila ho ng pagkakaroon pa rin niya ng COVID-19 kung saan ho ay nakapagtala ng lagnat ang kanyang doktor na tumitingin kay Pangulong Marcos at ayon nga sa Palasyo Malacanang, virtual conference lamang ang mangyayari na paglahok ng presidente dahil kinakailangan pa rin niya tapusin ho yung 7 araw na quarantine. Wala namang nakikitang problema rito ang palasyo, lalo't nakabantay din naman ang mga doktor ng Pangulo para sa kanyang kondisyon. Matatandaan na una nang sinabi ng Chief Executive na asahan ang mas madalas o kaya naman ay 2 beses na cabinet meeting kada linggo upang mabigyan
ng sapat na oras yung mga miyembro ng kanyang gabinete na mailahad at talakayin ang mga programa at plano ng kanilang departamento. Noong Hulyo 5 nga mga kabombo ay nanguna ang Pangulo sa pagdaraos ng cabinet meeting. Ang Marcos administration ay hindi pa kumpleto yung kanilang mga miyembro ng gabinete. Pero sa latest information na nakalap ngayon ng Bombo Radio Philippines ay nadagdagan pa ho ang mga miyembro ng gabinete. Yan ay sa katauhan ni Ginoong Rafael Lutilla. Itong si Lutilla mga kabombo ay tila balikbayan dyan sa Department of Energy sapagkat dati na ho siyang nanungkulan bilang kalihim ng naturang tanggapan noong taong 2005 hanggang bahagi ng 2007. At yan ay sa pamumuno ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. At siya ay presidente rin ng Power Sector Assets and Liabilities Management o PISAM sa kasalukuyang panahon. At dito mga kabombo, inaasahan din matatalakay ang implementasyon ng iba pang mga aktibidad ng pamahalaan, pati na ho yung iba pang programa na pinatututukan din ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., yung face-to-face classes para sa mga mag-aaral, maging sa gagawing suporta o pag-alalay ng DOTR doon ho sa pagkukommute ng mga mag-aaral na ito ay kanya rin hong babanggitin o isasama doon sa kanyang agenda para sa ikalawang cabinet meeting dyan ho sa Palasyo, Malacanang. Sa mga karagdagan pa namang balita, ipinanukala ng ilang eksperto na pag-aralang muli ang paggamit ng Dengvaxia vaccine sa gitna po yan ng pagtaas ng kaso ng dengue dito sa ating bansa. Kaugnay niyan may nakalap report si Bombo Gerald Ulip. Ipinanukala ngayon ng isang eksperto na muling pag-aralan itong paggamit ng Dengvaxia kasunod na rin ng pagtaas ng kaso ng dengue dito sa Pilipinas. Ayon kay Dr. Ron Jen Solante, isang infectious disease expert, kailangan daw muling irekonsidera ng ating pamahalaan ang pagpapatuloy at paggamit ng bakuna laban sa dengue o itong Dengvaxia. Sa ngayon kasi ay suspendido pa itong paggamit ng Dengvaxia rito sa Pilipinas. Dulot na rin ng mga kontrobersiyang kinasangkutan nito sa nagdaang ilang taon. Gayunman, sinabi ni Solante na sa ibang mga bansa, tuloy-tuloy na raw yung paggamit nila ng Dengvaxia tulad sa bansang Singapore, Malaysia, Thailand at Indonesia. Ayon kay Solante, kailangan ng muling pag-aralan ang paggamit nito dahil isang paraan ito para maiwasan ang severe dengue at ang pagkakaospital. Sakaling payagan na muli ang paggamit ng Dengvaxia, sinabi ni Solante na ang mahalaga ay magkaroon ng tamang rekomendasyon at indikasyon hinggil dito. Anong populasyon lamang ang pwedeng ibigay o anong edad para walang maging pag-aalinlangan ang publiko sa pagpapabakuna rito. Kung titingnan natin itong Dengvaxia, this vaccine has been licensed with other countries, no? Kagaya ng Singapore, Thailand, Indonesia, and Malaysia, no? Dito sa Pilipinas, where the dengue is really very high, tayo pa yung walang ganitong klaseng preventive measures, no? So I think it's high time that if in case the government should consider having the Dengvaxia, they should review the data, they should review the benefit of this vaccine, which is prevention of hospitalization and prevention of severe dengue. Siguro ang importante lang dito, tamang rekomendasyon at tamang indikasyon kung kailan natin gagamitin at kung saang edad gagamitin para malinaw at hindi tayo walang hesitations. Una rito, labis na ikinaalarma ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Mula kasi sa 32,610 noong buwan ng Enero hanggang Hunyo noong nakaraang taon ay naging 51,622 ito sa parehong period ngayong taon base sa pinakahuling data ng Department of Health. Sinabi ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nakakabahala raw ang pagtaas ng kaso lalo na't maraming mga kabataan din ang tinamaan. Kaya po siya medyo nakaka-alarma na sinasabi natin dahil naapektuhan niya po yung ating mga kabataan at nagkakaroon po rin tayo ng mga admisyon sa ating ospital. Ang dengue po na sakit ay endemic sa buong bansa. Gayunman, payo naman ni Solantes na dapat ay laging panatilihin ng ating mga kababayan
ang malinis na paligid para maiwasan ang paglobo pa ng dengue dito sa Pilipinas. Pero ang pinaka-importante pa rin dito yung environmental hygiene. So ibig sabihin ang pagkontrol ng mga pinupugaran ng mga lamok, no, ang paglinis ng mga kapaligiran natin, napaka-importante. Now sa dengue case management, early recognition is important also, no? Expected yan, Aljo, tataas ang dengue cases natin because of the weather and at the same time yung population density. Sa data ng WHO, ang Philippines is one of those countries sa Asia na napakataas ang dengue, no, year in and year out. And we have the 4 serotypes that is circulating, no, ng dengue, no, the dengue 1, 2, 3, 4. Kaya expected talaga tataas, and prevention is a matter of priority, na maglinis ng environment, and at the same time kung meron ng mga sintomas, pakonsulta kaagad sa mga doktor para hindi tayo mahuli sa mga komplikasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Naghatid yan sa atin sa oras na 17 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Isinusulong ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated sa Marcos Administration na ikonsidera ang pagdedeklara ng state of emergency para mapigilan ang impact ng nakaamba na global food crisis dito sa ating bansa. Tinukoy ni PCAFI President Danilo Fausto ang 3 pangunahing problema na kinakailangan tugunan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siya namang namumuno pansamantala sa kagawaran ng agrikultura, kabilang na ang bumababang productivity para sa agrikultura at depleting treasury o kaya nauubos na laman ng kaban ng ating bayan at mababang kumpiyansa ng pribadong sektor at sa pagpapalawak ko yan ng kanilang mga negosyo. Pinunto ni Fausto na ang state of emergency ay magpapahintulot sa bagong administrasyon para magbigay ng direktiba sa local government units. Yan ay para maglaan ng kaukulang pondo para sa kanilang internal revenue para mapalakas pa ang agriculture production. Anya, sa ilalim ng Mandanas Garcia ruling, makakakuha ng karagdagang 27% ang LGU o kaya naman ay nasa 235 billion pesos sa taong 2022 mula ho yan sa kanilang share taxes mula ho sa gobyerno. Inirekomenda din ng grupo na para mapigilan ang kawalan ng katiyakan sa pagkain ang pagtriple pa ng pagtatanim ng palay na magpaparami ng husto na sa karagdagang 7.5 million metric tons. Sa nakalipas kasing taon, nasa 19.9 million metric tons ang naproduce na bigas ng ating bansa. Samantala, dapat naman na mahigpit munang i-monitor ang healthcare utilization rate dito sa ating bansa bago magdesisyon kung dapat bang gawing optional ang pagsusuot na ng face mask kaugnayan sa pananatili ng COVID-19 pandemic. Sinabi ni Dr. Ronjen Solante, ang siyang infectious disease expert, na kung mataas ang healthcare utilization rate dito sa ating bansa, maaari na anyang ipatupad ang optional na pagsusuot ng face mask. Pero dapat anya itong gawin muna sa outdoor lamang at hindi pa maaaring gawin sa indoor. Kung patuloy naman anya ang pagtaas ng COVID positivity rate, ay hindi naman dapat ipatupad ang optional na pagsusuot ng face mask. Gate pa ni Dr. Solante na mahalaga sa ngayon ay tumaas ang bilang ng mga nagpapa-booster shot dahil darating anyang panahon na hihina na ang epekto ng mga bakuna kontra sa COVID-19. Kaya panawagan ni Dr. Solante sa mga wala pang booster shot na kumuha na nito. Narito pa ang karagdagan namang naging pahayag ni Dr. Solante, ang siyang infectious disease expert. Ang isa dyan yung tinatawag natin na healthcare utilization rate. So ibig sabihin, pag hindi pa ganun kataas ang healthcare utilization rate, like less than 50%, pwede tayong mag-optional, no, sa mask. Pero hindi lang doon natin ibabase din yan, no? Because halimbawa, kung mataas din ang average daily attack rate natin because marami ang hawaan, the more na hindi natin papayagan na tanggalin mo na ang face mask, no? Kung magtatanggal man tayo ng mandate sa face mask, unang matatanggal siguro dyan is yung
pagsuot ng or magiging optional ang pagsusuot ng mask sa outdoor, no, because of the risk. But for the indoor, so far at this point, talagang we have to monitor. Especially now, tumataas pa ang positivity rate, although stable naman ang healthcare utilization rate. So these are the metrics na uobserbahan natin para lang at least when we will be formulating policies, especially with the masking mandate, kasama yan na safe tayo magtanggal ng face mask. Yan ang naging pahayag ni Dr. Solante, ang infectious disease expert, pahinggil pa rin sa usapin ng pagsusuot ng face mask. Sa karagdagang balita, inanunsyo ng Philippine Consulate sa New York na tumataas ang kaso ng monkeypox virus dun sa naturang lugar sa Estados Unidos. Lumalabas na 75% ng kaso ng monkeypox virus ay na-detect sa bahagi ng Manhattan. Pinapayuhan naman ng Philippine Consulate General ang mga Pinoy sa New York City na nagkaroon ng exposure sa nasabing virus na agad daw magpabakuna o dumulog sa mga manggagamot. Nabatid na karamihan sa mga naitatalang hawaan ay mula sa hanay ng LGBT community na siyang may mga aktibidad sa naturang lugar at madalas daw nagsasagawa ng mga programa hinggil pa rin sa iba't ibang issue. Sa iba pang balita, inatasan naman ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benhar Abalos ang Philippine National Police na palakasin pa ang kampanya laban sa cybercrime sa gitna ito ng mga napaulat na pagtaas ng insidente ng krimen na naitatala online, partikular na ang scamming. Ayon kay Abalos, inaasahan na patuloy pang darami ang insidente ng cybercrime ngayong mas maraming ng mga tao ang gumagamit ng internet gamit ang kanilang mga gadgets. Anya, posibleng dahilan ng pagtaas din ng cybercrimes ay ang COVID-19 pandemic. Gayon din ang kabilang dito ang cyber pornography. Kung gaya't bukas din naman ang opisyal kung sakaling kakailanganing mag-hire ng Philippine National Police ng karagdagan pang mga technical personnel upang mapalakas palalo ang kanilang investigative at operational capability ng PNP Anti-Cybercrime Group. Subalit binigyang din naman ni Abalos na kailangang mag-focus din ang PNP sa pagpapakalat ng mga impormasyon upang maprotektahan ang publiko mula sa mga krimen na nagagawa sa internet, lalo na sa social media. Samantala, kung ang ekspertong si Dr. Ronjen Solante raw ang tatanungin, napapanahon ng gawing mandatory yung pagpapaturok ng booster shot sa general population. Pinuntuho ng opisyal na mas magiging mainam at kung mandatory ang pagtuturok ng booster dose para maitaas pa ang proteksyon ng publiko laban sa kumakalat na virus. Malagaan niya na gawin ito lalo na ngayong babalik na sa face-to-face classes sa mga bata at yung mga estudyante ay kinakailangan ng karagdagang proteksyon. Ayon pa sa eksperto, batid naman ng lahat na nag-mutate ang COVID-19 hanggang sa punto ng primary doses ng bakuna ay lumalamya o humihina na ho yung epekto. Yung iba ay nababawasan talaga at habang may ilan na klase ho ng variant ng virus na ito ay hindi na epektibo yung inisyal na pagtuturok ng bakuna. Sa katunayan, anya, dahil nga sa bagong variant ng COVID-19, inaasahang tataas pa ang bilang ng mga kaso sa susunod na buwan. Kaugnay nito, kumbinsido naman si Solante na posibleng gawing regular na ang pagbabakuna laban sa COVID-19. Pwedeng ito'y kada 3 buwan o kaya naman kada 6 na buwan at maaari pa kada taon. Depende anya sa makukuha nating mga datos, depende rin sa variants na magiging dominant sa mga partikular na panahon. Narito po ang bahagi ng pagpapaliwanag ng ekspertong si Dr. Ronjen Solante. Boosted population pa rin natin is still very low, less than 20% of the target population. Now, kung ikumpara natin mga boosted population sa ibang bansa na kalapit lang, like Vietnam, Singapore, Malaysia, and Thailand, they have already reached more than 50% of the target population na nabigyan ng boosted doses, no? And because of that, talagang pareho lang naman natin ang mga programa, no, sa kanila, wala namang pagkaiba, but ang uptake ng booster natin is talagang bababa, no? So
I think it's high time that we need to mandate the booster vaccination to the general population. Kailangan mandatory na siguro para lang ma-increase natin ang protection. Especially now we are preparing for the face-to-face classes in November and the workplaces are also open now. Tiniguyan ni Dr. Ron Gensulante, infectious disease expert, kaugnay pa rin ho ng pagiging mandatory na daw sana ng booster shots. Abangan pa mamaya ang dengue cases dito sa Pilipinas, tumaas pa ng hanggang 70% ngayong taon ayon yan sa Department of Health. At sa international news naman, ang populasyon sa buong mundo inaasahan na papalo sa 8 bilyon ngayong taon ayon yan sa United Nations. Yan at iba pang mga balita susunod na. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Marami pa hong sektor ang concern ngayon doon sa tumaas na hanggang 90% o yan ay nasa 64,797 yung naitalahong kaso ng mga dinadapuan ng dengue ngayong taon mula ho Enero hanggang Hunyo 25 kumpara ho yan sa kaparehong period noong nakalipas na taon. Dahil ho dyan ay may mga programa na inihahanay ang Marcos administration. At batay nga dito sa data mula sa National Dengue Data ng Department of Health para sa taong ngayong linggo lamang, nasa kabuuan na 34,074 na kaso ng dengue ang kanilang na-record at kung susumahin naman kasama ng mula Enero hanggang Hunyo ay talagang napakataas nito kumpara sa nakalipas na may parehong period noong mga nakalipas na panahon. At ayon nga sa DOH, nasa 274 katao yung dinadapuan ng dengue ang namamatay. Ito yung sinasabi nilang nakakabahala dahil may mga namamatay. At yan ay para sa taong kasalukuyan ay katumbaso ng 0.4% case fatality rate. Nakapagtala din mga kabombo ng 21,115 na dengue cases mula ho yan Mayo 29 hanggang Hunyo 25 lamang ng kasalukuyang taon. Ay hindi pa ho katagalan yan. Sa naturang bilang, 18% o katumbaso yan ng 3,902 na mga dengue cases ang nai-record yan ho dyan sa bahagi ng Central Luzon. Sinusundan ng 2,000 mahigit na mga kaso, nasa porsyentong 11%. Yan naman ay sa Central Visayas at 1,000 mahigit na mga kaso, yan ay katumbas ng 9% sa National Capital Region naman. Karamihan sa mga kaso ng dengue o yung 15% ay naitala sa Central Luzon. Meron hong 9,000 mahigit. Sinusundan naman ito ng Central Visayas. Meron silang na-record na 7,000 mahigit. At yung Zamboanga Peninsula, mataas din yung bilang ng mga kaso doon. Nasa 5,600 mahigit na mga kaso. Nauna nga dito mga kabombo ay nihayag na ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang pagtaas ng bilang ng mga dinadapuan ng dengue sa ating bansa ay nakakabahala na. Maging mga eksperto ho nababahala na rito sa ilan pang mga individual na na-admit naman sa ospital ay lumulubo rin. Subalit paliwanag naman ni Vergere na ang sakit na itong taglay ng mga lamok na naipapasa sa tao ay endemic sa ating bansa na nangangahulugan na tumataas talaga ang mga kaso ng dengue lalo na sa ganitong buwan na tag-ulan. Patuloy naman ang paalala ng Department of Health sa publiko na panatilihing protektado kontra sa naturang sakit at linisin din yung mga pinamumugaran ng lamok. Paulit-ulit man ang kanilang paalala, ito umano ay importante kaya maging sa hanay ng media nakikiusap na rin ng Health Department na gawing ulit-ulit ang mga paalala upang matiyak na makakarating sa mas maraming mga kababayan natin yung mga nagsasagawa ng paglilinis at fogging operation sa lalo na ngayong panahon ng tag-ulan.
Samantala, muli ding nagpaalala ang Department of Health sa publiko na huwag magpanik, sa halip ay mag-ingat. Kasabay na rin ito ng naitalang pagtaas ng mga kaso ng coronavirus sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang average new daily infections ay tumaas sa 1,535 mga kaso. Ito ay mas mataas naman kung ikukumpara sa mga naitalang 1,000 mahigit na kaso noong lamang nakalipas na linggo. Paliwanag ni Undersecretary Vergere na kailangang maintindihan ng publiko na nandyan pa rin ang virus at asahan na mayroon pa rin mga bagong COVID-19 infections ang maitatala. Kung kaya't pinakamahalagaan niya na ang mapanatiling nasa minimum ang severe at critical cases, gayon din na mapanatiling mababa ang fatality rate, gayon din ang mahalaga din na hindi napupuno ang atin pong mga ospital na mga pasyenteng dinadapuan ng COVID-19. Nito nga lang linggo ay iniulat ng Department of Health na nasa mahigit 2,000 kaso ng COVID-19 ang naitala dahilan para umakyat pa sa kabuang 13,818 ang aktibong kaso sa sakit. Oras natin sa buong kapuluan ay ganap na hong 32 minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Ako muna tayo dyan sa mga balita sa Kamara de Representantes. May panukala kasi mga kabombo laban dun sa mga pasaway, mga tawag daw dito, mga balasubas na mga magulang, isinusulong ng isang mambabatas ho dyan para sa pagpasok ng 19th Congress. Sino naman kaya yung mga tinuturing na balasubas na magulang? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Annalise Soberano. Para sa mga itinuturing na balasubas na mga magulang, panahon na para umayos at harapin ang kanilang responsibilidad sa kanilang mga anak. Isinusulong kasi ngayon ni 1st District Northern Samar Representative Paul Daza ang isang batas laban sa mga balasubas parents. Layo nito na protektahan ang interes ng mga bata sakaling magkahiwalay ang kanilang mga magulang. Sa sandaling maging ganap na batas ito, ang hindi magbibigay ng sustento sa anak ng isang ama ay mananagot na ito, lalo na kapag may inilabas ng child support order. Ang iminumungkahi sa panukalang batas, ang ibibigay na suporta sa anak ng isang ama ay hindi bababa sa 6,000 pesos kada buwan. Naniniwala si Congressman Daza na panahon na para ipasa ang nasabing panukalang batas na siyang magbibigay proteksyon sa mga anak laban sa kanilang mga balasubas na magulang. Ang Child Support Bill ay kabilang sa unang panukalang batas na inihain ni Representative Daza sa 19th Congress of the House of the Representatives. Ang nasabing panukalang batas ay tugon din sa current imbalance in child support responsibility sa mga naghiwalay na mag-asawa. Dagdag pa ng mambabatas, ang Pilipinas ay may batas din na pumuprotekta at tumutulong sa mga single parents sa ilalim ng Solo Parent Welfare Act o ang RA 8972 at Violence Against Women and Children Act, ang RA 9262. Kaya dapat din anya magkaroon ng batas para doon sa non-custodial o balasubas parents na hindi nagbibigay suporta sa kanilang anak. Para sa mambabatas, hindi sapat ang pagbibigay diskwento at iba pang mga benepisyo sa mga solo parent. Ang maaring gawin kasi ay obligahin ang mga non-custodial parents na magbigay tulong pinansyal para sa kanyang anak. Sinabi pa ni Daza, ang isinusulong nitong Child Support Bill ay mas lalong mabibigyan ng ngipin, lalo na kapag di magbibigay ng suporta ang ama. Gaya ng pagkakakulong, hindi pag-renew ng kanyang passport, hindi mabigyan ng hindi ma-renew din ang driver's license at iba pa. Batay sa datos ng World Health, mayroong 14 million single-parent households sa Pilipinas at 94% sa kanila ay mga kababaihan. Pakinggan natin ang pahayag ni 1st District Northern Samar Representative Paul Daza. The government can withhold the issuance ng passport, driver's license, and other government transactions, diba? Para po ma-share yung burden, especially ngayong pandemic, ang dami po naghihirap ng mga pamilya. I think it's high time we put focus on the basic family unit sa society po natin, which is the family. At yung mga tatay po na may mga obligasyon at hindi tinutupad,
ito na po yung bill natin. And this bill will help DSWD kasi I think a few days ago sabi ni Secretary Tulfo may in-announce siya about single parents, mga solo parent. So this bill will support the Solo Parent Act, will enhance yung nasa civil code na yung child support at magiging mas madali po makasingil yung mga what we call custodial parent na magbigay ng child support yung non-custodial parent. Okay? So yun po yung kaya po pinaghirapan ng office namin na maging first filer. We wanted to put focus on this very, very important issue, especially ngayon po, 15%, according to WHO, 15% ng families, isa lang ang parent, solo parent. That translates to about 14 to 15 million Filipinos. Yan si 1st District Northern Samar Representative Paul Daza. Mula sa Kamara, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, nasa karagdagang 1.4 billion pesos na pondo ang kakailanganin ng Department of Transportation upang may pagpatuloy ang libreng sakay para sa mga mananakay hanggang sa katapusan niyan ng buwan ng Disyembre. Paliwanag ni Transportation Secretary Jaime Bautista na ang libreng sakay sa EDSA Carousel ay mayroon lamang fixed budget at kailangan ng kagawaran na makipag-coordinate pa sa Department of Budget and Management upang magkaroon ng karagdagang pondo. Ayon kay Bautista, hihingi din sila ng tulong mula sa Pangulo upang magkaroon ng karagdagang pondo para sa libreng sakay program ng Department of Transportation. Kung maalala nga na sa pagkaupo pa lamang sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos, kanya nang pinalawig ang libreng sakay sa EDSA Bus Carousel at ang libreng sakay para naman sa mga estudyante sa mga rail lines dito sa Metro Manila. Oras natin, 38 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Isinusulong ngayon ng isang mambabatas ang panukala na naggagawad sa Pangulo ng kapangyarihan na suspindihin ang aumento sa kontribusyon sa PhilHealth o itong Philippine Health Insurance Corporation kapag ka idiniklara ang State of National Emergency o State of National Calamity sa bansa. Sa ilalim ng Senate Bill na inihain ni Senator Grace Poe, ang Pangulo ng bansa sa ilalim ng rekomendasyon ng PhilHealth Board matapos ang konsultasyon sa mga stakeholders ay mabibigyan ng kapangyarihan na isuspindi ang aumento sa premium contribution sakaling magkaroon na ng State of National Emergency o Public Health Emergency o State of National Calamity. Aamyendahan ng panukalang batas ang Republic Act 11223 o ang Universal Healthcare Act kung saan ay nakasaad na maaaring magpatupad ng pagtaas ng PhilHealth contribution sakaling maideklara ang State of National Emergency. Iginigit ng Senador na sa ngayon ay kailangan na mapakinggan ang mga hinaing ng ating mga kababayan para sa kanilang pangangailangan para mapakain ang kanilang pamilya at sa trabaho para maibsan ang kanilang pasanin at magkaroon ng suporta mula sa gobyerno. Hinimok din ng mambabatas ang Kongreso na gawing prioridad ang deliberasyon sa naturang panukala kasunod na rin ng nakatakdang pagpapatupad ng premium hike sa contribution sa darating na mga panahon. Nauna nang nag-abiso ang PhilHealth ng buwan ng premium contribution ay tinaasan ng 4% para sa taong salikho sa Universal Healthcare Law. Samantala, sa iba namang balita, kaya umano ng Bureau of Immigration na makapagpa-generate pa ng mga bagong government earnings na kinakailangan upang madagdagan ng cash aid o ayuda para sa mga may hirap na pamilya kasunod ng nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Ayon kay 4-piece party list Representative Marcelino Libanan, kaya raw ng Bureau of Immigration na imakalikom pa ng 10 billion pesos hanggang 12
12 billion pesos para sa annual revenues. Ito ang pagtaya ni Libanan na dati na ring nagsilbi bilang BI Commissioner noong panahon niyan ng Arroyo Administration. Bago raw ang pandemic, mayroon nang nakolekta ang BI na 9.3 billion pesos na halaga ng revenues noong taong 2019. Mas mataas naman ito ng 32% mula sa 7.3 billion pesos na nakolekta nila noong taong 2018. Muli ring binuhay ni Libanan ang panukalang Bureau of Immigration Modernization Act na naaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ng Kongreso pero bigo naman itong naipasa sa Senado. Muli raw ihahain ni Libanan sa 19th Congress ang House Bill 1069 na layon namang ma-reorganize at ma-professionalize ang Bureau of Immigration at ma-upgrade na rin ang kanilang sistema at mapataas pa ang staff pay. Pinapayagan din sa panukalang batas na ito ang pagpapanatili ng BI ng mahigit 1.2 billion pesos ng kanilang annual income upang sa gayon ay makapag-invest din ang mga ito sa bagong pang mga information technology-enabled revenue-enhancing automation projects gaya na lamang ng fully online application at ng payment system upang tuluyan na rin na matanggal itong issue ng korupsyon. Ang Bureau of Immigration nga ay nakakagawa ng income mula sa visa processing at extension fees, mula at gayon din sa mga penalties, clearance at certification ng mga buwis at immigration tax. Ang revenue naman ng ahensya ay diretsyong napupunta ito sa National Treasury. Una rito ay naglabas nga ang Department of Budget and Management ng nasa 6.2 billion pesos para mabayaran ang initial na tranche ng add-on cash grants para sa mga pamilya na nasa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung tinatawag na 4Ps. Samantala, agresibo naman ang pag-overhaul ng pamahalaan ng mga bagon ng Metro Rail Transit Line 3 o MRT3. Yan ay kasabay na rin ng iba pang mga proyektong naiwan ng Duterte administration. Ayon sa pamunuan ng MRT3, umakyat na sa 58 ang bilang ng mga bagong overhaul na light rail vehicles. Sa kasalukuyan ay nasa 14 na lamang ang kabuang 72 bago ng MRT3 ang nakatakdang i-overhaul pa upang maibalik sa dating magandang estado at yung performance nito sa mga riles ng tren. Nabatid na malaki ang maitutulong ng mas maraming operational na train cars para sa pagpapataas pa ng kapasidad ng rail line. Lumalabas na hanggang 16 ang aktibo o kaya naman ay tumatakbong train cars o train sets sa linya ng MRT3. Sa karagdagan pa namang mga balita mula sa labas ng ating himpila ng Department of Transportation, handang ipatupad sa Pilipinas ang mga best practices ng transport system ng ibang bansa. Alamin yan sa nakalap na report ni Bombo Jane Buna. Nagpakita ng kahandaan ang Department of Transportation na gayahin dito sa Pilipinas ang best practice ng transport system mula sa ibang bansa. Ito ang sagot ni Transportation Secretary Jaime Bautista kaugnay sa plano ng kanyang tanggapan na gawing global standard ang industriya ng transportasyon ng Pilipinas. Anya, pag-aralan ng kanilang hanay ang mga ginagawa na ng ibang mga bansa kung saan ang mga mananakay ay nagbibinipisyo. Kabilang rin sa kanilang pag-aralan ng train industry at shipping industry practices ng ibang mga bansa upang mapabilis pang shipping system ng Pilipinas. Ang pagiging global standard ay following best practices in the industry. Opo. So ang gagawin natin ay pag-aaralan natin ano ang ginagawa ng mga bansa na successful, no, in implementing their transport programs, and we will adapt yung mga programs nila na talaga namang nag-benefit yung mga passengers, no. So like for example sa transport industry, no, merong mga procedures, technical procedures na ginagawa ang ating mga piloto, no, para maging safe yung ating air transport system, no.
Sa other industries naman, sa shipping, marami ring mga international standards na dapat nating i-consider, no? Ano ba yung mga pwede nating implement dito sa Pilipinas na mabilis na mapapaganda yung ating shipping system, for example, no? Ganon din po sa pagpapatakbo ng mga train, no? So basically po, ito yung tinatapag lang natin na gagawin natin or i-adapt natin yung best practice in the industry. Kaugnay nito, umapila ang kalihim sa mga mananakay na sumunod sa mapatakaran at kung may mga hinaing o rekomendasyon ay ipagbigay alam ito sa kanilang tanggapan. Sila naman anya sa Department of Transportation ay handang makinig sa suwestyon ng publiko. Dito po sa ating mga mananakay, no, sana po ay tulungan nyo rin ang ating gobyerno na sumunod tayo sa mga patakaran, no. Kailangan din po na kung meron kayong mga hinaing, no, dali nyo po sa amin, no. Kami po ay handang makinig, no. Alam niyo po lahat ng problema, ang mga solusyon sa mga problema ay hindi po namin lahat maiisip. But kung kayo po ay magsasabi sa amin ng inyong mga suggestions, recommendations, matutulungan niyo po kami na masolve itong ating mga problema na ito. Samantala, matapos sumakay ng Metro Rail Transit Line 3, sinabi ng bagong itinalagang hepe ng transportasyon na handa siyang sumakay ng mga bus at jeepney para makaranas ng problema sa commuter. Sinabi ni Bautista na nakipag-usap siya kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Cheloy Garafil tungkol sa posibleng pagsakay sa mga bus at jeepney na sinang-ayon na naman nito. Nakita ko yung hirap ng mga pasahero, no, by just looking at the lines, no. But alam mo, ako ay willing na sumakay dyan sa mga bus na yan, no. At even ang kaninang maga, kausap ko ang chairman ng LTFRB, no? And sinabi ko sa kanya, tayong dalawa, let's try riding the bus and the jeep, no? And sabi niya, game daw siya, no? Magugunitang base sa data mula sa University of the Philippines School of Urban and Regional Planning, milyo-milyo mga Pinoy ang umaasa sa public transportation upang makaabot sa kanilang respective destinations. Ang jeepney nasa mahigit 8.9 million at ang bus nasa mahigit 1.8 million. Mula rito sa Pasay City, ito si Bombo Jane Buna nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Oras natin, 49 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa mga karagdagang pangbalita, inihain ng Puwersa ng Bayaning Atleta Party List Congresswoman Margarita Nograles ang isang panukalang batas na naglalayong palawigin ang Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act upang maisama na rin mga kabombo yung mga kalalakihan na nakakaranas din naman ho ng domestic abuse. Kapag naisa batas ito ay tatawaging Domestic Violence Act of 2022. Maliban pa sa mga battered husbands, ang panukala ay kasama rin ho na mabibigyan ng proteksyon para sa mga miyembro ng LGBTQ+ community na mga biktima rin ho ng domestic abuse at maltreatment. Sa inihaing House Bill 1365, kitang mambabatas ng domestic abuse ay hindi lamang problema sa mga kababaihan at mga bata dahil marami din anya na mga kaso kung saan ang mga biktima naman ay kalalakihan, kagaya na lamang ho ng mga asawa na lalaki at gay partners ay biktima rin ho ng kahalintulad na karahasan. Nais ng mambabatas na mawakasan na ang diskriminasyon at domestic abuse at pagkakaroon ng mas inclusive na lipunan kung saan ho lahat ng individual ay pantay-pantay. Git pa ng mambabatas na napakahalaga ng batas laban sa domestic violence at nakadisenyo ito para protektahan ang interes at kalagayan ng lahat anuman ang kasarian o gender
preference ng isang individual. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Inaasahan na papalo sa 8 bilyon na populasyon sa buong mundo sa Nobyembre 15 ng kasalukuyang taon. Base ito sa forecast ng United Nations kung saan ang India ang bansa na may pinakamaraming populasyon sa buong daigdig na nalagpasan pa ang China. Ayon kay Secretary General Antonio Guterres na ang overall population milestone na ito ay isang reminder o paalala ng ating shared responsibility upang alagaan ang ating planeta at pagnilayan ang ating mga commitments para sa isa't isa. Batay naman sa forecast mula sa UN Department of Economic and Social Affairs na unti-unti ngang tumataas ang populasyon sa buong mundo mula pa yan noong taong 1950 at posibleng lumoba pa ng 8.5 billion sa taong 2030 at 9.7 billion naman pagsapit niya ng taong 2050 at inaasahan na yung peak ng populasyon ay aabot ng 10.4 billion sa taong 2080. Bago ito, inaasahan na mananatili naman sa naturang bilang hanggang sa taong 2100. Bagamat naobserbahan ang pagbaba ng birth rate sa ilang developing countries, mahigit kalahati naman ng pagtaas na tinataya sa populasyon sa buong mundo ay inaasahang maitatala pa sa mga susunod na dekada sa 8 mga bansa. Ito ay ang Democratic Republic of Congo, sa Egypt, Ethiopia, India, Nigeria, Pakistan, kabilang na rin ang Pilipinas at sa bansang Tanzania. Bombo Sports News. Nakibalita tayo mga kabombo, yung Filipino-Japanese karateka na si Juna Tsuki, unang Filipino ho na nakapag-uwi ng gintong medalya para sa Pilipinas mula sa 2022 World Games sa Birmingham sa Alabama. At alamin natin ang mga karagdagang ulat mula ho sa Star FM Dagupan. Nakuha ng Pilipinas ang unang gintong medalya nito sa 2022 World Games sa Bill Battle Coliseum, Birmingham, Alabama. Nang maghari sa Women's Committee Under 50 kg event, ang Filipino-Japanese karateka na si Juna Tsuki nitong Sabado. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Dr. Alejandro Vasquez, Vice President ng Karate Pilipinas, ibinahagi nito ang kanyang kasiyahan sa pagkapanalo ng atleta. Si Juna kasi hardworking siya. Masipag mag-train, then andyan yung determination niya palagi na manalo. Bilang isang Pilipino, masaya ako. Bilang isang karatista, doble saya ako kasi kami yung nagbigay ng gold sa World Games. Si Juna ang unang atleta na nakakuha ng gintong medalya sa larangan ng karate sa World Games at pangalawang gintong medalya naman para sa Pilipinas matapos makasungkit naman noon si Carlo Biado ng ginto sa 9-ball men's singles taong 2017. Balita mula dito sa 100.7 Star FM Dagupan. Para sa Bombo Network News, Star DJ Daniel nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang nag-trending naman na Filipino singer-songwriter na si Paulo Sandejas sa overwhelmed matapos na may tampok sa vlog ni V ng world-renowned South Korean boy band na BTS. May chika dyan ng Star FM Baguio. Overwhelmed ang Filipino singer-songwriter na si Paulo Sandejas matapos maitampok ang kanyang kantang Sorry sa blog ni Kim Tae-young o mas kilala bilang si V ng world-renowned South Korean boy band na BTS. Sa naturang trending vlog na mayroon ng halos 10 million views ay makikitang kinakanta ni V ang OPM song. Ang kantang Sorry ay bahagi ng 2020 Purple Afternoon EP ni Paulo na sa kasalukuyan ay umaani ng papuri mula sa netizens. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Paulo, inamin nitong hindi siya makapaniwala na kabilang siya sa playlist ng Korean superstar at nagpasalamat din ito sa suporta ng Filipino armies o ang mga fans ng BTS. I am overwhelmed. Like I mentioned, I'm probably gonna keep saying I'm overwhelmed, pero it's really starting to sink in like how things are starting to change. I don't know how long this will last, but at the end of the day, I'm really just again thankful, and I'm just going to make sure I savor and really treasure this moment because I'm sure I'm gonna
keep it close to my heart for the rest of my life talaga. So, it's unbelievable. Tinig ng Filipino singer-songwriter na si Paulo Sandejas sa panayam ng Star FM Baguio. Noong June 26 lang ay nagtanghal si Paulo sa katatapos na Golden Melody Awards sa Taiwan o katumbas ng Grammys ng Estados Unidos. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Asahan mga kabombo ang panibagong good news dahil mas mababang singil para sa kuryente ngayong buwan ng Hulyo ang aasahan para sa mga customers ng Manila Electric Company o Meralco. Ito'y matapos ay anunsyo ngayong araw ng naturang kumpanya na magkakaroon ng downward rate adjustment para sa singil sa kuryente na nasa ito ho ay 7,000 na pisong katumbas ng kilowatt hour. Kung kaya't bababa ng nasa 9.754 per kilowatt ang buwan ng electric bill. Nangangahulugan ito mga kabombo na isang typical na household na kumukonsumo ng 200 kilowatt sa kada buwan ay magkakaroon ng bawas na 141 pesos para ho sa kanilang electric bill. Ayon pa sa Meralco, ang bawas sa singil sa kuryente ay bunsod na rin ng direktiba ng Energy Regulatory Commission para sa naturang kumpanya na i-refund ang nasa 21.77 billion pesos na yan ay base doon sa naging review sa regulators ng approved projected rates kontra sa actual charges. Ayon kay Meralco Head of Regulatory Management Ronald Valles, ang agarang implementasyon ng desisyon ng ERC ay nagawang ma-offset ng mahigit pa ang impact na mas mataas na generation charge ngayong buwan para ho sa kapakinabangan na rin ng kanilang consumers. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, naitala mga kabombo ang katumbas ng isang US dollar ngayon ay 55 pesos 97 centavos. Ang Hong Kong dollar may katumbas naman na 7 pesos 13 centavos. Habang ang Singaporean dollar 40 pesos and 03 centavos. Ang Saudi Arabian Rial 14 pesos 91 centavos. Habang yung euro ay pumapalo ng 57 pesos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen.
Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basa Radio. Bombo! Maramog nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga Pilipinas, nagapalag ng palatuntunan, zona libre. Karon din daw sa Lunes, petsa 11 kita sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Sa ito sa ring nga pangalagad paglob na ita, karon nga gabi may kapod na ang iyong sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadalagkuan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag artista. Siyempre kita pag-opdan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers sa maghatag man sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Nakulay nga ma-report nga nagkalanabo asign sa racing tag sa cameras of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamiw tanan sa atong siring nga makotor matag Paramatita Road. Pinagata nga maragrense kag mabakulodon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na. Kaya pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa Panglunes na karon no nga edisyon sang Zona Libre. Dasig lang sa aton siring nga panahon sa ikaduha na ning adlaw sa Lunes sa ikapito nga bulan sa siring nga tuig no sa aton siring nga palatuntunan no sa Biyernes tunga-tunga na sa adlaw iya makabaran sang tunga na sang bulan sang Hulyo. O dire naman kita iya makabanan ati sa gihapon no nagatutok kag nagakuha kita no parigayon sang siring pila ka mga helikoton pag-obserbar ta sa pilak may koton dire sa bahin niya sa gabilog nga pungsod Pilipinas ang pagtutok ano sang aton sa iya makabaran nga mga kauturan. Pinagid ni mga elected public officials siya makabaran sa bahin sang ila sa mga obligasyon kag subong man sa trabaho. Ay manti isa man sa mga importante no nga Amerikoton iya makabaran nga timahatagan no sa dire sang maayo nga serbisyo ang aton nga mga pumuloy. So pumuloy yung Pilipinhon. O sige, no, sa Lunes kita yung makabang presentasyon din sa aton sa ring nga pagpalagad. O tiko lang tawon mo no, subong nagabinasa ang mga dalanon ta no, dalanon din sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Ang pilak mga porsyon sang aton sa iyang probinsya no, so ini matapos no nga nagtupa ang madasig apang ti medyo madamol-damol man nga ulan. No dasig lang lipot lang. Nagtupa ang ulan diri sa pila ka lugar sa syudad sa Bacolod kag sakpan sang probinsya sang Negros Occidental. Maghalong-halong kita makabagat amo ning ginapahayag nato nagligad no nga ang ining nasambit no sa diri nga palabuton ta nga duha ka mga bagyo. Diri sa Philippine Area of Responsibility. To ti kon latawon ta no sa diri makabanan kuha man niya no na importante nga may preparasyon kita kay ti budlay na ang syudad sa Bacolod kulang taon naton no nang masami ining ginabaha no bisan sino pa ng mayor di sa bahin sa syudad sa Bacolod pero permi na hindi baha yan. Basta nga ti magkuan no basta nga magtupa ang madamol nga ulan. Di ba? So ti solusyonan no inidris ang present nga mayor Mayor Alfredo Benitez no ang mga lugar diri sa syudad sa Bacolod nga ginabaha. So ti sana sa mga pagatutukan niya no para iya makabanan nga ti maka perigayon no sa diri sa sining kasolbaran sa ginaproblema naton ti sa kadugon ang diri gani sa baybayin sa area sang Carvic no pasalamatan tang DPWH
mo na ining Department of Public Works and Highways, no? Hindi damo project wala uman na. Ang sakto nga meaning no? Sa DPWH, no? Department of Public Works and Highways, no? Pero kung mainit kita sa DPWH ang inahambal ta, ang meaning sina damo project wala uman. Ang dugay nang ginakuha nato, no? Ginabantayan ka kuan ini ginamention ta every time nga may pag-ulan, no? Pagluntad sa baha, pag-awas ng tubig dira sa creek sa Procarvic, diri sa may barangay Mandalagan. Kag ti nagasaka man pagadto diri sa ato, no? Sa estasyon sang Bombo Radio kumadumduman ta sa nagligad nga mga tininuig man, no? Daw Pebrero, so I think, no? Naglabot sa taga-tuhod 2022, I think. Taga-tuhod ang baha, no? Diri sa tubang sa estasyon sang Bombo Radio. At sa buong okay na nada, no? Kay may ara na sang drainage, no? Nga kung mag-awas magid ang tubig, diri na makabana nagakuan, no? Dira na nagamakadto sa tamburong, no? Agin panglubong naton. Agin lubong may makabanan sang kuan, no? Sang aton sa makabanan nga DPWH. Ti mayo gid, no? Kay ti panilagan ta, no? Ang kung mag-awas sa ang tubig, no? Sa diri makabanan, kuan na, no? Nang hindi na maglapaw pa sa karsada. Ano kamo ti kon magsaka ang tubig sa karsada, may pagutok sa matrapiko ta sa aton mga mayor nga mga dalano. 9 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Nano ato labing talopang doon pila ka mga dalagkuanta nga mga balita sa mga top stories of the day. Mga balita lokal report karon ni Bombo Ann Sindol Surilla. Mga illegal structures sa merkado kag illegal parking pagatutukan, night market ginaplanuhan sa Benitez administration. Uy, ito may naga-night market naman da sa may area sang ano na gani, no? Hindi man na balisteros, no? Kundi sa una lang ginhimo ng isdaan, ti ini pahayag, no, ni Attorney Carlos Ting, ang City Legal Officer sa siyudad sa Bacolod. So far na naubos na naman ang may illegal structures, pero may iban pa dira, no, nga nagbalalik, no? Hindi lang sa mga merkado dapat, no, ang pagatutukan, kundi nga sa bilogid yang no, sa bilogid yang siyudad sa Bacolod. Kay nagligad may ara tublas ang kwan sang nadalabayan tadaong ara lang nga gani sa may kwan, no? Sa may Hilado Street o lantawan nyo blanda. O di ba mas structures da pinang kwan tanada pinang back tanada sang mando to ni President Rodrigo Duterte ang road clearing operations. Subong ka binalik naman. Ti bagay lain naman presidente mo, no? Sa President Bongbong Marcos ay magbaloon ta naman kaulaton ta naman no? Kung ano ang mangin mando naman ni President Marcos sa sining mga naga-squat bala sa kwana, no? Sa mga kwanaton sa mga sidewalk. Mga merkado ta ti do halos nalululimpihan na naton ini, no? Gutok na kon hapon kapag bulante da ang aton nga manog isda, manog baligya sang utan. Kung hindi gani malabutan alas 10, alas 8:30, alas 9, way naman sila da. Mamala ng tiyempo nga ti makapangunyade, no? Makauturan naton kay ti sa siring nga tinion kung hindi ka magbakas bumbuharol, gutuman ka. Dugangan pa sang hampak sang sang presyo sa produktong petrolyo nga daw hindi maintindihan. Ti subong aton nga panumdom di dapat ita magtinamad. Importante nga makakaon kita 3 ka beses sa isa ka adlaw, okay na kita, gagahapi na kita sina. Why nagikita sang winapangayo pangiban hibalon na karon ni makabaran boti nami pag ini mga illegal parking, no? Subong daw kay pinagusto na lang gid, no? Adto ko na kitaan ini sa aton nga kuana nga bitaw kag City Legal Office o bitaw giniguro, no? Ginapanawagan ta, no? Ang parking naman da sa may area sa Gatuslao, halimbawa na sa isa ka bag-o nga mall bla, no? Sa likod sa Provincial Capitol, magpakadto ka dito sa sur, no? Nga portion sa siyudad sa Bacolod.
ara man imo ara man imo parkinganay dira sa may bahin sang Gatuslaw nga. So di na galalin di na ang mga salakyan nga ina, no? So ang mga salakyan no matsagang ko mo nagatransaksyon sa DP sa bahin sang Hall of Justice, no, mga empleyado sang Kapitolyo Provincial, no, empleyado da sang kuwa kapila ka mainsa ka mga nagakadto man sa mole. De duha na da ka lane, no, ang dalan sa may Gatuslaw, no, subong maglabay kada adlaw-adlaw isa na lang ka lane. Kaya ang isa ka lane na occupy na sang parking. Nami tani kon may mga programa kita nga pay parking, no? Nabla nga ti may duta na bing syudad sa Bacolod, no? Or mga private bala nga mga individual, no? Nga no? Nga may mga duta bala nga idolland lang nga ti wala man niya gani ginagamit bala, no? Nami nagaro i-convert naton into parking ay sa pay parking. Para nga ti dira tay pamarking ang mga salakyan, no? Pero sa Kapitol ti may mabakante na da, although nga may kinasuhay pa na da sa lote na, pero may isa da ka parking lot sa isa ka mall nga pero ti pakalapad. Nga dira pwede gid ka parking. Kay ang dalan, no, naton hindi na iya palarkingan. Muna, no? So no pa ang alagyan ko sa isang tao bisan sidewalk ginaparkingan pa. Pero sige lang amat-amaton ini isang bag-o nga administrasyon para nga ti ma-regular kay ti amo na ang campaign promise, no, ni Mayor Alfredo Benitez sa Babacolod noon nga may pagbag-o gid. Tani, no, tanan ordinansa da pang ukayon tana kay patuman ta. Diri sa aton, no, so amo nang pagatutukan ta para magruruligwa man ang kwan ang aton sini nga madalanon kay ti nagadugang ang lakat sa trapiko kay mas damo pa ang nagaparking sa igad sang dalan ikumparar sa nagatraverse sa dalanon. Samtang dugang pa sa diri nga mabalita naton nga makabaran sa ato sa ringa palatuntunan. Report man karon ni Bombo Dennis Rubican nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Diri man sa bahin sa ato sa nga pagpangalagad. May 3 ka mga department heads, no, ang ginpang reshuffle, no, sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. Ti ano naman ang rason, no, nga ang ginpang reshuffle naman ini. So ti nagligad to may ara to sa mga empleyado dira nga pinang kakasgid, no, sa serbisyo ti astang kinasuhay, no, kalaway, no, ti kamo naman lang da nagakinasuhay pa kamo, no. So sino naman ini, no, so ang probinsya, no, sa Negros Occidental sa Makabarante nagatutok man sa vaccination program para nga ti makompleto man kuno kamalabot naton nga herd immunity. Ti amat-amat or minsa sining naton sa sining alantaw ta sang sitwasyon dira sa may bahin sang aton nga probinsya, no, so daw na adapt ta gid man na gid man sang lawas ta, no, ang aton nga no, ang aton nga makabanan nga resistance sa COVID. Samtang pilapay ka mabalita ang mga informasyon sa dito makabaran sa ato sa ringa palatuntunan. May report man diri makabaran si Bombo Carla May Defensor, no, so regarding ni sa pagdugang sang task force sang bitaw, no, for towing kag task force para sa pagpanakop sang bawal sa highway kag may basic training kag orientation sila nga ginapatigayon nga patigonon sa Sabado. Sige, bitaw ang mga illegal parking da sira, no, lihog lang ko libot-libot no, so way makita nagapanguna na diri makabaran sa kwan, no, sa bahin sang aton nga mga bitaw personnel, pero ti kabay pantulupandan yun na. Hindi lang ta siling at isako lang ta permi so nagapati kita sa sining mangin kapasidad ni Police Major Jun Giliba bilang tagpumuno sang bitaw, no, sa siring administrasyon, no, nga kabay pa nga ti pang disiplina ini mga earring drivers sa lawayon ng mga drivers sa madalanon hubog mo kung hindi, no, nga ti way nagapati sa mga traffic rules and regulation.
Samtang duga pa sa diri nga mga balita yung makabanan ka mga impormasyon. Si Attorney Jumax Ortiz, may kopod naton niya karon niya makabayan kay gusto tablang istoryahan, no? Kay si Senator Rafi Tulfo, no? Gusto ko nang i-discuss ining proposed nga divorce bill sa Roman Catholic Church. Pero may reaksyon din si Senator Robin Padilla nga divorce bill no both to protect not to destroy family. No, kay diri sa bilog nga kalibutan daw duha lang niya makabanan ang kwan, no? Duha lang niya ang kapungsod ang wala sa divorce bill. Or wala patuman sang diborsyo. No, so legal separation of marriage sang tiara, no? Pero ang divorce wala, no? Kay ti ini man siling guro mumuharol nga pabor sa mga lalaking divorce, no? May ara man niya mga istorya da nga pabor man na sa babayi, di ba? O plariho mo lang na, pero dapat ya kwan ino, no? Till death do us part kidya okay na nga sulit na sulit. Why na nga sa may makatupong sa pagiging manay nyo kung hasta sa kamatayon upod ka mo, no? Sa kalipay, sa kasakit, no? Sa mga pagtilaw, upod ka mo. Pero taga naman na balaan nga nagtaliwan ang iyang asawa, no? Kag because man sang pagka-frustrate niya, kagkasubo gisa, nagaapas ng iyang bana mo. Sus ka nami nga istorya. No? So, ay pagani malubong ang iyang ay pagani malubong ang iyang asawa, napatay man ang iyang bana. Kay perte man ang pagparangga niya sa sining asawa, ini matapos, no, nga ginbayaan siya sa iyang asawa. Sa House of Representatives siya makabanan July 10, 2022, no? Isa sa mga katapos ang lawmaker, no, sa pungsod Pilipinas kasi Albay Representative Edsel Lagman, no, ang nag-file sa proposed measure before sa 19th Congress, no, in a bid to free women from marriage of physical, emotional, and psychological violence. Ining House Bill number 78. So diri kuanya niyo discuss diri sa iyang proposition nga the right of women to live free of physical, emotional, and psychological violence, no, is a human right. The right of a woman not to live in fear is a human right, no? Hambal diri ni Congressman Edsel Lagman. No, kay ini makabanan, no, as pointed out, no, sa divorce advocates around the world, no, the bill mentioned that apart from Vatican City, no, it is only the Philippines that still considers divorce illegal, no? So pungsod Pilipinas lang, no, kag ang Vatican City, no, ang naghambal nga ti illegal, no, ang divorce. Pero galing may mga disbentahan naman na no? So galing may legal separations magita, no? Mo ning ginatawag to nga annulment, no? May ara, no? Annulment. Pero sa annulment naman niya, lain naman niya kay sa legal nga separation diri applicable sa aton nga 1987 Philippine Constitution, no? Nga tuod makaseparate ka mo, pero hindi ka na iya gali makapamana kung babayi ka. Hindi ka man gali makapangasawa o in a sense nga dapat kung may legal separation, kung mamana ka, mapakasal ka, no? Mangasawa ka, mapakasal ka, pero hindi ka na makapakasaliwat. No? Tido ka, no? Hindi, siguro, sa divorce siya, nga siguro, pwede ka ginaya makapamana ka, makapangasawa, kag makapakasal, gigamo ya. Gabi, no? Amo ni ka seryoso sang pagkasagrado, no? Sang ginatawag nga marriage, no? Kag pag-upod sa pag-unite sang isa ka lalaki kag isa ka babayi, no, diri sa pungsod Pilipinas kag sa Vatican. Sige diskusyonan nato ni karon, no, diri sa aton sari nga pangalagad ang dugang nga mga opinion man, no, sang aton sari nga mga abogado diri sa bahin sa syudad ya San Bacolod with regard sa divorce sa Pilipinas. Kung kung ang taon man naton, no? So hindi magid siling
Kaya magwanta ka lang da, no? Hindi kita magbulagay, magwantahon mo lang no? Ang madisbentahan nga parte bla, magkalabuklan ka da, ginasipa ka da, ginasumbag ka da, ginatampa, mas kunano ka pa da, no? Sang bana mo, ti sigihon man Japon, pagpagiupod, no? Mera man na nga, mera man na nga, singiti, ang asawa mo man isog, under desaya man ang bana, kay ginasaputi man, ginakunano niya man, ay na respetasyon, no, sa isa ka isa, no? So tiyan mo na sa gani ang sagrado sang pagpakasal, sakramento sa pagpakasal. Pag-upod ina sang mag-asawa, sa kalalaki, sa kababayi, no? Sa isa ka bubong. Kung may mga kabataan na, no, amo na da ang pagsiling naton yang pagguba, no? Pagiging broken family, no, sa aton nga mga katulad kay siyempre ti mga kabataan ta, no, basi magliliho-liho man na sa ulihi. Samtang pinapay ka mabalita ang may impormasyon sa Dede Makabaran, sa aton masari nga pagpalagad, may nabasahan kitang article yung Makabanan nga ang isa ka mall kuno diri sa reclamation area ang wala nagabaton, no, wala kuno nagbato kati kita nyo ni ang ang 1,000 peso bill, no? Iniblama bag-o, no? Polymer nga 1,000 peso bill nga do plastic, no? So ti diri gali, no? Tunto ko din may isa ka mall sa reclamation area nga wala kuno nagbaton, no? Sa sing polymer nga 1,000 peso bill nga nakapilo. Pero lately na naman nag-clarify man, no? Nag-clarify man sila nga ti why hindi makuno ina matuod nga wala sila nagabaton sang 1,000 peso bill nga polymer bill, no? Diri karo bag-o nga 1,000 ka pesos ang kwarta sang pungsod Pilipinas. Kag of course istoryahan ta man ni karon, no? Kung may tiyempo kita makabaran ang ining siyempre pagpasikat naman ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, no? Nga ti may mga plano na sa diri pagpungko niya una to sa 4-piece, no? Matutuod nga istorya, no? Why na nagabutig kag nagakatabo ina sa realidad, no? Nga ang hindi dapat bala nga makabenepisyo sa 4-piece, no? Amoy ang nagabaton subong. Mayara gani nga borbastantes pangabuhi, no? Pero gabaton sang 4-piece, ti anong rason? Ang rason sa kay dikit sa kay kapitan, dikit sa kay mayor, kay tawo ni mayor, no? May backer sa. Pero kung isipon mo, no? Duay man sila sang pag-ulikid sa mapigado nga ginatawag bala nga poorest among the poor. Ganun din nagidibla kakaon, hindi nagidibla ka pa-eskwela sa ilang mga kabataan. Tidi nga nito may overseas pa gani. May mga bata pa gani nga professional pero dala pa sa iya sa 4-piece. Sa social pension amo man na. Dapat matulpangdan man ni Secretary Erwin Tulfo nga sa social pension damo-damo pa mga senior citizens ang iban niya hasta lang sa lista mapatay lang hindi makabaton. Baw amo na daw gina toslok sang kutsilyong corazon tas na. Ano kasakit nga batsagon, ha? Di ba? Ti anhin nyo pang damo kung patay ng kabayo. Daw diri kuya kakita sa ginahambal nga amal nila ti hulat-hulat lang. Ay si kunano hulat-hulat ina, no? Ano? Ang pundo kada tuig ti ginapunduhan ina every year balanta na nga nagadala mo ang naga 60 years old. Ti iba niya 70 anyos, 80 anyos ang ini pagbaton social pension. Ti ari daw nakakita gig mo ta pangtapat yo da. Amo nami gini no ko ni kay Secretary Erwin Tulfo. Ma-open sa dasang number hotline niyo, no? Ngay pang report every LGU, no? Every LGU. I-report na ang mga kabulaskugan kag nimo ko isang DSWD otro man ni. Sa local bla, no? Kay sila ko ka isa, no? May mga kuan man, may pabor system man. No, tio may duha dato ka empleyado sa DSWD nga gin-fire out niya. Bagod hindi kuno insaktong pagtratar niya sa mga nagakadto nga may problema. Ari nyo ay. So bugdo ka pasikat si DSWD Secretary Erwin Tulfo, no? So may man na. At least ang mga sungayan matigpas sungay nila. So hindi ka madala sa santong dasalan, sa santong paspasan dala ka gid. Tigpason gid ang sungay nyo.
Apila pa karon kung may impormasyon ka mabalita sa didi makabanan, no, nga aton man sa pag-istoryahan ang dito sa bayan sang Sri Lanka. Kataho man kay mapumulo to Sri Lanka kuti nagkwanto nagwelga, no, bangod sang sining bangod sang sining hindi insakto na nga pag dumala sa ilang pungsod. Oh, mapumuloyo to nagsulod sa giniistaran blas ang ilang prime minister, no, dito sa Sri Lanka. No, kag tapos naghuluigda sila to sa kutsyon nga perti ka humok, no, aircon nga kwarto, sang sinibalideris to sa Sri Lanka kay because ang failure sa pag-manage si makabanan sang pungsod. Nagahinugyaw sila sa mabugnaw nga opisina. Ti grabe to mo, no, crisis ganito sang kwan sang fuel ti banto. Ubos ma fuel nila ti ginapang tulod na lang ang salakyan. Imagine. So ti amuning nami, no? Kay nga kita nga mapumuloyo, no? Kita nga magamanan ni mapumuloyo, no? Dapat kita gini magmayor, no? Hindi ni ma-elected public officials ni. Kay nga without sang tawo, iway na da sila pungko. No? Why na da sila kapungko? Tigitagaan kamo da deber, no? Kumbaga daw kapitan kamo sa barko bla, nga kamo mo manage. O kag kumalunod ang barko, you're the last person nga maglumpat sa barko. No, hindi nga kung malunod ang barko, ikaw ang kapitan, una ka palumpat. Di ba? So, naga-enjoy to sa subong, siya ti amo ni, no? Dapat kita gid ang mapungko na lang ni sa poder ni. Kaya daw wala man maliderista. Imagine, no? Ang issue man sa korupsyon ni mamadula to. Sa bahin sang pungsod Sri Lanka. So makakuan kita, no? Timing kita, no, sang siring mga inadlaw, no, nga makakuha kita sang interview, no, sa mga Filipino OFWs. Almost 500 man lang to kuno ang mga kuha naton, ang mga OFW naton, no, dito sa bayan sang Sri Lanka. 29 minutos sa kalagay sa takna reseta sa gabi sa ato sa ring pagpalagi iba pa nga mabalita karon. President Bongbong Marcos tisiging iyang isolation, no, 7 days. Sa palasyo sa Malacanang. Hindi matapos ganag positibo sa COVID-19 sa antigen test, no, nga ginpatigayon sang tilikdan nga Biyernes. Magabalik kita hatag kita na pila naton sa ring maparamdom, no, tugangan ta mga balita naton detalye na sa ato sa ring pagparambalik pagkatapos gidamang sini. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Sa ring nga pagpalagad, oras sa Pumbaradyo Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligid sa takdang alas 7 sa gabi. Maragka pati diri sa aton sa ring nga paratuntunan sa Zona Libre. Upod sa ilakad Bombo Ponce Espino. Sa kinisa meron na to ko ang report ni Bombo Ansindol Surilla. Nandiyan sa bahin sa Bacolod City Government Center. Hibaloon tayo makabanan ang ining sabahin sang baga plano no sang aton sa dito makabanan no nga kuana no nga city legal officer no diri sa bay sudad ya sang Bacolod. No, so ano ang mapahayag makabanan no regarding sa mga illegal kuana no illegal parking sa mga merkado, no? Illegal structures pagid, no? Sa aton sa ring merkado nga tinagtilindog naman kay sa migad sang dalan, no? Nami pagid ni operator naman niya, no? Sang aton nga City Legal Office. Sa bag-o nga administrasyon subong, bag-o man mga tagpamuno, so dito makitaan ko may bangkil maginang aton nga ordinansa di syudad, no? Hindi ta magkadlok magpatuman. Kung ano yung sakto mo na. Hindi nga di damo pa mga pabor-pabor bala nga magaresulta sang banyana habit. O nya karon na no? Okay man na. Sige lang da, no? Dire lang anay hasta nga ti mangin permanente na gid nga balay makapate. Una hiubayob lang anay, no? Kahoy. Then amat na, heloblakan na, ganiligihan na, no? Ginapundasyonan na. Inabuusan ng haligi o sa ulihin nga magbalay na gid. Di ko magkonkreta na, iyawan ka na, bakbak kag pahalin. Sige, no? Check na to this time, no? Ang unang report ni Bombo Ansindol Surilla sa bahin sa Bacolod City Government Center, no? Dari sa to sa ring pagpangalagad. Bombo An, sa report, please come in. Bombo Pons,
after nga na-notice bala sang present administration, ining bag-ong administration ni Mayor Albi Benitez, nga nagadamo naman ang mga vendors nga nagabutang sang ilang nga mga structures, no? Sa mga sa mga areas like sa gutter, no? Iban sa dalan na. Amo naman yung ilang nga pagkatutukan kung makita gari nato na bumbupon sa video. Sa downtown area, especially sa aton iyang mga merkado, iya sa may siyudad sa Bacolod, Burgos, Central, Libertad Public Market, may nag-aawas naman sa dalan, no, nga mga structure. Ang isa na dira ko na notice naton sa Central Market, pero kabalo man kita nga gin-allow ni siya sang tinalikdan lang because nga di ba ginakayo man ang Central Market. Pero maskin hindi sa ginakayo, visible nga daw nagabalik naman ang mga vendors, mga sidewalk vendors, kag subong man hindi lang inabumbupon sa ang mga naga-parking gidyaga, double parking, ga-parking sa higadalan, nagabalik sang una during the time sang naibara naton sang Duterte administration no nagkalakakas na tanan perti kahawan-hawan ang aton nga downtown area. So suno diri sa kay attorney Carlos Ting, no, ang City Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang City Legal Officer sang siyudad sa Bacolod. Ma-meeting gid ni sila to create buwas nga adlaw bumbupon agud mag-create sang task force nga amo naman ni ang magapanaway, no, sa mga illegal structures, illegally parked, no, kay ang gusto diri ni Mayor Albi Benitez nga isa na ako nagasaway ka sa naga-illegal parking, gasaway ka man dira bumbupon sa mga vendors nga tiara, no, illegally abi nagabutang da sa mga hayub-hayop or kung ano mga baligyaan nila diri sa may especially no sa downtown area diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Ang isa pagid sa gina-consider na dira bumbupons ang pag-put up sa night market nga inablang may specific nga inoras nga pwede sila dira makabutang ang mga vendors pero i-make sure nila nga after for how many hours sa gabi abi tihimos na pagkaaga, no, amo na mga gina-consider nila. So ang City Legal Office upod iya ang City Administrator's Office, no, ang Bacolod Traffic Authority Office, dala naman din ang City Health Office kag iban pa nga departamento sa siyudad sa Bacolod, ma-meeting ni sila buwas nga adlaw. Ang City Legal Office ang una mayara na enforcement team bumbupons mo nga nagalaot ni bala sa mga nagapasaway dira ang mga vendors. So pwede na nila. May detailed police pa na gani? Correct, may detailed police. Oo, sa enforcement. Pero bumbupons, subong, amo na bla, isa sa mga, ang ilang na-consider, ubos sila budget, so hindi pa sila dayon kapang hire tawo, no? Asa subong nga sa government center, kita mo to nagahalangla pa to, ang gusto man bala magtrabaho, bala bumbupons, but ang ginahambal, subong nga administrasyon, due to a very limited budget, kag ang marching order ni Mayor Albi Benitez, nga kung pila ang kinanglanon nga tawo, ginapa-define ni sa tagsakan mga departamento, amo na sila kag magpasulod sang tawo, no, meaning mag-hire sang ila abidra nga job order casuals, no. So amo na meetingan na nila bumbupons kung ano ning pangalan sini nga team, paano naman sila maka-create. Kay again, isa ni sa mga problema naton sila sa Bacolod, antes ang election, during the election time, and sa pagpungko subong sang bag-ong administrasyon, doon nagpinagusto naman bumbupons, as you can see, no, ang aton iya nga downtown area, no, nga sang una hawan-hawan na ang DILG bumbupons to sa mando plan ni President Rodrigo Duterte, sus naghalawan ang tanan-tanan to, no, nga mga illegal sa mga illegal parking, but after that prior sang election doon nagbalik naman ang pinasaway, no, sa downtown area. Anyway, sa dugang iya bumupons nga pagpahayag, pamatian naton si Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang City Legal Officer. Actually, ang sa mga illegal vendors na ma-convene kami, meeting kami with the mayor tomorrow. Kay para ang organization isaw na lang na kung sa market ka hindi ka kapanakop traffic para isa mga consolidated na gibang effort is kadi nga pa na department na i-implement mo sanitary
DOH, daw isa na lang ka enforcement team ang ma-enforce as a market. Actually, ang mga police subong dapat mapanaway na sila kay karon sa wayon ta naman na suli, mabalila na ulihin na sila kinwarningan. O dapat subong warningan ang mga vendor sa yanara sa dalan na amat-amat na sila halindaya. Kaya hindi matag mataliway mo. Kung hindi man kutob, hindi na magatag liway, di na lang sila perme mintas kundi na palinon. Dapat kaya palinon. Sa dalan, amo na nagambal si Mayor, maobra lang kita window hour daw night market la. Temporarily, mabutang na certain hours na maligya sila. Pero himuson gid nila yang iladala kay ang aton kay kon permanent na mabutang naman na sa structure mo hindi ka nagbudlay ka naman magpag amo na kay subong amo pa nang i-finalize kung dapat kung sa dalan why ka gid sa dalan mo kay dapat mo may ordinance gid na certain time lang kada yan na pwede makabalik. Actually ang isa ko may ongoing pa man subong ang ila construction sa mga actually amo na boss ang amo nang balang kung paano na sila kay man sila kung din gano man si Mayor kung din sila pamutang anay temporaryo mo. Kaya laban may madumi nagabakal sa market vendor sa mo na biskan gabiton mo to sila lang mabaklanay. Actually, amo na ang anon ginamo na iba niyan kapatindog na balay sa dalan mo ti amo ginangi na yati hindi naman na ikwao pa ginanamon once na na kami sang amon enforcement team ay pakuha gina para maisa man ang traffic. Ang unang LG nag-delivery operation naman. Una lang to na pag nagtaway kay nag-eleksyon mo kuno nag-eleksyon tani way gito na nagbalik. Sana pagatutukan sa task force. Oo. Ano nga lang niwat ang attorney sa task force? Maway pa namong maknay pa kami buwas. Anong composition? Ang composition sa City Legal kag all departments na may gusto may enforce para sa City Health dapat may enforcement team man ng City Health para sa sanitary kag mga kung sino may enforce sa ilan na department na consolidate na lang. The City Legal Office used to have the City Legal Enforcement Team. May ara. Amo pa nang amo kay way na kami budget mo pero amo nang brown wash kung pilagin ang amo na manpower na ibutang sa amo na utilize. Asa bitaw boss maupod mo. Actually ma-meeting kami mga 10 o'clock boss. Dire. Dire man. Hindi actually ang i-consolidate tanan kaya mo nung reklamo ng iban sa market, hindi kasaway sa traffic. Gusto na ni Mayor na isa na lang ang masaway, kumplito ka na tanan, may authority ka na magsaway sa market kag sa traffic. Mag-create hindi. Tanawon pa ni bumbupons kung di ni pangutang ang mga vendors. Kaya di ba, let's say, dira sa Central Market, kami kita mo sa video, di ba, ginbutang dira sila sa Gwa, sa Central Market, sa kilid, mga nagabligya isda. So, ang city government subong, ang bagong administration, ginatanaw nila, kung di sila ibutang, mo na isa sa option ng night market. Tapos, bumbupons, ang hindi man to pwede kuno si Vendors Plaza, kay basi sila naman ang binaklanay, do hindi man to mag-dinner to ang mga vendors sa Vendors Plaza. Kaya ginambal ganin nila, wala sila customer. So, mo nang main problem, subong, Hindi ang gidayan ang sutabol nga lugar da? Gani, may baruan na by tomorrow sa ilang meeting. And then, bumbupon, isa pa gidya ang traffic bala, Subong damo-damo, gidya naga-illegal parking ya bumbupon. Bisan din ka lang pinagustuhan. Ang gani sa unhan sang Capitol, Gatusaw Street. Nakita ko gina kaina. Inabalang sa kilid, halin ka sa Capitol, sa Gatusaw, dire-diretsohon mo, tapos Hall of Justice, antes ang 888. Nga nagaraya na dirang mga slakyan, Sa una, wala man na dira, And then naka-insulto gani kay perting rayak sa lakyan may sa tunga na may no parking placards. Tapos tiway man nang may gasaway. Akong insulto niya sa aton magmuna. Tapos bumbupon diretso ka sa downtown, di ba? Diretso. Pag-abot mo to sa Central Market, maluwa sa mga vendors nga sa igandalan, kita mo na sa video, both sides, may mga salakyan.
sasakyan nga do hindi mo na maintindihan. So ang isa man gani ito kaina no nga plano abi bumbupons ni Mayor Albi Benitez ang pag-divert sa mga salakyan nga masamibra ng kagutok sa mga major roads pakadto sa mga alternate roads no. Ginatun-an man isang sa Bacolod City, Bacolod Traffic Authority Office kaya ang bitaw ni, di ba mga dugangan pa sa mga traffic enforcers nga do hindi ka man kabalo sa habiyog nila subong no. Bumbupon sa gahambal man gani si Mayor Albi Benitez nga it's not enough nga kung gusto mo mag-traffic enforcer ka, nga gusto mo lang. Pero syempre, dapat fully equipped ka, no, sang training, no, isa man na sa ginambal niya kay ina. Dapat ang mga traffic enforcer na training, dapat siya na test ka nga na may medical na kay mainitan ka kay kisa iba natin yung mga traffic enforcers, dumay may edad na bumupon sa mga nakaputi, bala? No, subong nga mga traffic enforcers, no. So isa na, no, tanawon tigid na kay damo actually nag-apply sa pagka-traffic enforcer bumupons, no. So plano ni Mayor Albi Benitez ng pagpatuman sang one-way system agod nga ti amo ni be masulbar ang trapiko tanawon tana ko nanoning one-way system nga ni bumbupons no. So amo nang pila ya sa mga plano sa karon no. So we'll see paano ni ma-address iniya nga problema bumbupons ang sa mga market vendors sa mga vendors bala no yung mga illegal structures nga amat-amat nagbalik isa gid ni tapos isa inang mga guhutok nga dalan ang trapiko puwerte damo double parking so nagpromesa man sila nga by tomorrow i-resolve nila ini ma-convene sila halin sa City Legal Office, City Administrator's Office, Bacolod Traffic Authority Office kag iban pa nga mga hensya or departamento sa syudad sa Bacolod no para masulbar ini nga problema. How's that, Bumbupons? Sige no. Anyway, pangalapka pa lang ning administrasyon ni Mayor Benitez so ibulon tanay tagaan tagisa na chimpo pa. Oo, hambal niya gani 100 days, mga taga niya sa 100 days. Subong ko no ginasukot na siya sa 100 days, te mo na gani malduway na taga gatulog sini. No, pero te hambal niya amat-amaton ni nila sulbar ining mga problema ngani nga ginapangatubang sa sang syudad sa Bacolod. So, Bumbupon, sa mo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansidol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansidol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 53 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Balaan ta ni buwas no ang ining pagsinapol no. Sa aton nga matag para mati subong no. Kasama ka Bombo naton nga nagapanindahan madara sa bayan sa Bacolod Central Market. Anyway, siling ko gani kay na no. Di magid siling nga tiga-tiner gina sila dia adlaw gabi ara gid sila no. So inamata mag alas 2 or alas 3 sabutan ito ba alas 3 ang hapon no. So good alas 3 hapon, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9. Mga alas 9 na ganyan sila 8 o'clock tinagapin ang himos. So naman manindahan no. Ama nagapanindahan na sang hapon nagaplanya po na sa tagsan nagbalay ka muna oras. So temprano pag panindahan ang pinakagutok sa 5 to 7 no mga dira gid nga oras perte na dang tabo no so di magid dako ang inoccupy nila almost 1 meter mo rin pwede man abot-agat na do mga 1 meter no nga kwan nga hindi na sa klapaw no kay parang ang dalan hindi man bla ma-occupy kay hindi magutok ang trapiko tada. So pero isa ni sa matarget no sang City Legal Office naton nga panong dumako din sila pwede nga ibutang no. So i-apply ta naman to abi no masarado abi kita sang dalan no mula na no. Masarado kita diya sang dalan nga daw medyo kwan lang gid bala no nga para lang gid na sa mga vendors butabi sila from 3 o'clock to 9 o'clock sa gabi. 3 o'clock sa hapon to 9 o'clock sa gabi. Sa unang Bonifacio amo na no. Kay tido ginapang parkingan malang gani na sa masalakyan pwede man naguro tamaan na nakadako sa manog isda Every market butangan ta sang lugar no. Although to di ba yung market naton like sa Burgos no, may fish market na sa Burgos no. Ate ara na sila sa sulod no, fish section
sa Libertad, kita mo na to sa Libertad, sa gwa mga binilgya isda. Sa bahin sang sa bahin sang sa bahin sang Central Market, amo man. Damo man da, no? Ang nagabaligya sa gwa kumpara mo sa sulod. So, kung mga isda ni, mga karne, no? Kung may lugar kita nabi, pero bagay ang pinagi ka eksaktong lugar sa merkado, ganyan kaya munang kalantuan sang tao alang nga mga kasaluhon mo to sa Bentos Plaza, sino mabakal sila to, no? Yan nga, balbla nga, bisan di mo na sila ibutang, no? Pangitaon na isang tao, sala na niya, no? Sala na niya, kaya ang tao makadto ganyan sa merkado, tiwad ane income ang aton nga mga fish vendors. Kagaton nga mga vegetable vendors. Hindi nagalara yan nada, no? Nes kon mapangbutangan tabi second floor ang aton nga market, no? Ang mga RTWs to sa babaw, no? Ang mga utan ka maisda, risdalom, karne. Muna lang nabing i-design ta, no? Sa mga kuan bala, sa mga merkado naton nga may second floor, ang dalom himuon ta na lang na sweet market. No, isda da, utan, karne, no? Ang sa babaw ti amo tong mga kwan, mga RTWs kag mga balaklon no, pero sa Libertad na bla para magamit taman. Why na sa may kwanto sa babaw ko sa gani liga to Libertad nimo na nga suluyupan. Sang mga durogista, no? Suluyupan plus ang transaksyonan iti basi ginimo man na da. Ang transaksyonan ay. Anyway, tayo mo rin nga ito sa rin nga baloan no? Sa ito sa rin nga mga kabombo, no? So, pananilagan tayo buwas, kakwata rin aksyon ng mga vendor sa binaton sa may kwano, sa Central Market, di ba? Kung masugot sila, kung di gusto nila ibutang, to, ini, no? Karon sa rin makabanan, makabig, kwan naman no? Another nga, kwan na, no? Nga pagpaayaw na ton, sa aton siring mga vendors, no? Kung diin gid nila gusto. Pero kung maguto mo din nila gusto, basi kung masabto kanilang ti diri okay naman lang kami di kaya hindi inabi magpangita sa lugar pa, no? Kung sang alternative nga malugar ang ini nga administrasyon. Sa punto ni bala nga way kwarta daw na pala mungol ko pa sa pamati sina, no? Dumatsag. Bibi i-declare nyo ginada bala, no? Sinugib lang patihan naton, no? Ang spokesman ni Mayor Alvin Ambal to nga pila na lang to kuno ka persento ang budget. Tapos si Mayor Alvin Ambal man nga hindi man depleted ang budget sang syudad. Subong si City Administrator Carlos Ting, Attorney Carlos Ting Ambal naman nga gusto man tani namon mag-hire sang tao pero do ay pata budget ti sinugib lang ng patihan ta siniman. So dogalingin ang ulo kabe plastar ka mo dabi hambal nyo na sa babaw sa lamisa bla, no? Tagain nyo na sang ipatawag da ang kwan ang City Treasurer's Office, no? Ay patawag da ang accounting ipatawag nyo na no? Pilang gid-disburse nga kwartada, pilang bilin, pilang actual subong, no? Para gatin do nagay kita iya sa kutaw-kutaw naman sa istorya way naman kwarta way kwarta, no? Kati sugiron ang nagligad mesasyon sobra pas katunga ang dira sa Mayor's Office para sa General Services naton, no? Kaya hindi pa ko depleted hambal ni Mayor Alfredo Benitez sa budget ang syudad niya sa Bacolod karon hambal naman ang City Legal Officer, no? Hambal niya daw magusto tayo maghartaw pero daw way pa ta budget. Saka daw dagalingin ang ulo naton sini. No? Kung bala sinugay bala ang aton nga kwan, no? Sinugay bala ang aton sa iya makabanan, no? Nga patihan, no? Sa asto sa pundo, no? Cash on hand mo na bala siyempre duwa lang na declare da cash on hand ka cash on bank ka pila pang budget ta para matapos no? Basi may interview naman to sa bumbuan to sa isa naman to ka department head naman sa syudad iya sa Bacolod under sa Benitez administration mambal naman to ay naman kwarta. Ay ho, ipoto alas 8 nang takna sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Di man sa bahin sa aton sa ring iyang palatuntunan. Tiyari pagido gusto taman ipalabot sa Benitez administration
no? Ti ako kay Mayor Benitez, no? Patawag na ning DPWH. So, kay ang obrahan ay subong daw hindi naging insakto sa madalanta, no? Ang dira sa Villamonte nga sobra na day sa kabulan way paginbuksan. Pwerte sa kahinay sa pag-obra, no? Do magkalaguba na masalakyan sang mga kauturan naton nga puro lang kalog ang agyan mo da. Shopping area mo man, muna ko kaisa magpuli kamo along to Bansilingan, Granada, dito sa maporson sang kwan sa Takuling. Diri na lang kamo agi pang highway na lang kamo, Lacson na lang kamo, and then liko kamo da sa intersection sa Burgos Lacson, no? O dito kamo lapaw sa Galo Street, no? Kapasaka naman pamansilingan direk mo direk tak mo sa bansang kwan gid sa Libertad Extension gid. No, or dito sa Libertad Market hapos pa. Pero malaktod ka mo di sa shopping, oh. Sus Maria kag Josep. Hindi magwantahan, no? Nano ni man ang DPWH so kauyaya gid yang klase kinsa sa gobyerno, no? Sobra na isa ka bulan ang dalan sa Villamonte, sa tubang sang barangay hall, wala pa Japon ginbuksan. Ano pang ginahulat Diyos na da? May magkala disgrasya naman, may magkala naman da, may magkala igo naman. 2 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ringa palatundunan. Sige, hinangananganta ang linya now sa didi makabaran ni Atty. Jovax Ortiz. Kailan lain nga mga opinion ini mo, no? Sa ato sa ringa makotran ti this 19th Congress, no? May mga lawmakers naman sa house yati mo na si Albay Representative Id Silagman, no, nag-refile sa iyang proposed measure before sa 19th Congress, no, sang sining legalizing sang divorce, no, magpalimon nga legal, no, ang divorce. So sa Senado tara na, no, hambal-hambal madiri makabanan si si Senator Raffy Tulfo, no, hambal man sa ding ati saling niya ang ining ining sang divorce, no, diri sa pungsod Pilipinas, no, i-discuss gid ini, no, with the Catholic Church. Ang new fight man nga senator nga si Senator Robin Padilla, bad boy, no, number 1 nga senador, grabe ba? Number 1 senator of the Republic of the Philippines last May 9 2022 nga election. Ti siling niya, no? Although naga-favor sa sang marriage would last that last forever, no? Pero nag-file sa sang divorce bill, no? Which is he claims is meant to protect and not to destroy, no, the family, since there are couples with irreconcilable differences. No? Sa linya, my bill is never meant to destroy marriages, would never object to marriages that last forever. In fact, my bill aims to protect the marriage, including the woman, the men, and the children. No? Siling diri, sang new fight nga senator nga si Robin Padilla. Ti daduan ni Lasbong, no, sa Senado ya. Senator Raffy Tulfo kag Senator Robin Padilla. Sa House, di isa lang to si Representative Ed Salagman sang Albay. No, so Pilipinas lang gid kag ang Batikan ang wala nagpabor nga illegalize ang divorce sa bilog nga kalibutan. Wanta dugang ang opinion diri kay daw permi gid nga gina-refile every set over the Congress, no, sa lower kung sa upper house may naga-file gid sini, pero anong rason nga hindi ini, no, madali-dali mapasar. We have Attorney Jovax Ortiz sa mga opinion naman niya makabanan with regards sa sing divorce nga kakadapat ba patuman madari sa pungsod Pilipinas. Attorney, may gabi sa imo. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa ato nila ang mga kod ng tagpalamati sang Bombo. Good evening. Yes, Attorney. Salamat gid, no, sa sining opportunity, no. So nano imo nga paglantaw the personal opinion this new set of Congress both sa lower and upper house sa sining liwat nga pag file sa Congress sa Kamara may refile, no, sang bill diri si Representative Salagman sang Albay. Sa Senate naman mga new fights nga mga senator Robin Padilla and Raffy Tulfo sang divorce nga illegalize diri sa pungsod Pilipinas, Attorney. Ano paglantaw mo dire?
Actually, mainit ini nga isyo, Bombo Pons, no? Isa ini sa pinakainit nga isyo, especially parte na sang divorce. Actually, para nga maihibalo nga aton nga mga tagpalamati, backgrounder lang gid gamay, parte sining divorce. If you will recall, discover kita ni Magellan sang 1521, okay? On March 16, 1521. Now, nagabot diri ang administrasyon gising Espanyol sang 1861. So meaning, we were governed by Spain for about 334 years, no? Amo na kalawig kay sang 1896, 1898 naguntat ang administrasyon sang Katsila. Itungod sina medyo nakpa na kita sang Kristiyano nga ginatawag, gin-introduce sang Spain ang Christianity. That is why nga ang divorce nga ginatawag medyo mabulubugat ini. Okay? Now, so during sang Spanish naton nga administrasyon, wala ta sang divorce, pero pag-abot Bombo Pons sang kano sang 1917 ginintroduce ini ang words ang ginintroduce ang ginatawag nga divorce sang 1917. Yes. Pero ang grounds Bombo Pons duha lang gina legal sa adultery on the part of the wife and concubinage on the part of the husband. So duha lang. Pag-abot sang sa mga Hapon, no? Pag agaw nila sa 1942, 1943, may divorce. And that was the only time nga ang Philippines may divorce nga ginatawag nga sa modern day nga divorce. That is why, pag-appear din naman sa Hapon, sa Kano, sa 1945, nagbalik naman ato ang 1917 nga law. Okay? So, nangin independente kita sa 1946, July 4. Pagkatapos nga nangin independente kita, alin sa Kano, kita na ang may ginatawag nga may Commonwealth na ta, and after a while, pag independente na ta, may mga lain na ta, so nadula na to ang iyasang Kano. Kag sa Subong, sa 1986 Constitution, ang family, Bombo Pons, ginbutanggin nga a family is a an inviolable social institution. So in short, ang Pungsod Pilipinas, amo ini ang nagpundar sang isa ka family, kag napundar kag ang family nga ginatawag is institutionalized already. That is an inviolable social institution. So with that, ang divorce medyo mabulubugat. Now, sa bilog nga kalibutan, Bobo Pons, ang nabili na lang gid nga wala sang divorce, no? Ang Pilipinas ang ilang kag ang Vatican City. Kay ang mga iban nga mga relihiyoso nga Katoliko, Bobo Pons, nga countries like Brazil, Italy, Argentina, subong ya, kuana na sila, may divorce na sila. Okay? So in short, ang pinakaulihi nga pungsod or country nga nagdula sang divorce ang Malta, no? So ang nabili na gilang subong ang Vatican kag ang Philippines. Sang chimpo ni Noynoy Aquino, ginduso ini ang divorce, okay? Ugaling kay sadto nga chimpo, si Noynoy Aquino nagpirma sang aton nga bill nga parte sang sang contraceptive nga bill. So ato ang pagpasar sang contraceptive bill, ginkabig ato sang simbahan nga Katoliko, medyo bugat ato tani inugduso ni Noynoy Aquino, no? Incidentally ginduso yagid. That's why mabulubugat sa simbahan Katoliko, although admittedly ang mga Aquinos ni mga Katoliko ni sila. Now, sadto nga time ginduso na to as early as 2010 during the administration of Noynoy Aquino, ginaduso na ini ang divorce law. Incidentally, wala ini mapasar kay puwerte ini kabugat na isyo. That is why resurrect naman subong, no, sang naligad nga tuig 2021, gin pasar ini, I understand kay Lagman kag sa subong ginsakyan pag ginsubong ni Rafi Tolfo kag ni Robin Badboy Padilla. Ang question sini Bombo Pons kung mapasar gid man ini. Kay ti nakapasar na sa committee mo, Bombo Pons. Nakapasar na sa committee
Kag ang mga grounds dito ginpang site na nila. Ang dako nga pamangkot is ayhan makapasar ini sa House of Representatives. Kay dira sa Kongreso, damo dira naga-oponer. Kag isa na da nga naga-oponer, amo ini ang makabing naton nga very vocal na isa ka protestante na si Edi Villanueva. Hindi siya pabor. So, kung matabo ini nga deliberation bubupons, mainit ini, no? Hindi lamang sa Senado, kundi sa House of Representatives. Ang masadya sini, because ari na subong sa Senado, okay? So, ini siya, pagdebatihan ini, plenary, kay ti na ginsumiter na sang Committee on Population, kag ini siya ipagdebatihan ini, not only in the House of Representatives, but also sa aton nga Senado. Okay, ang question sini Bongbong, considering kabalo naman ta, we have a population of about over 110 million. Out of this 110 million, 11% sini hindi Kristiyano. Kay may mga utod kita mga Muslim. Mayo ganiya sa mga Muslim, kay ti makapangasawa sila tubtub sa 4 ka bisis, allow din na siya. But under sa aton nga mga Katoliko, medyo mabulubudlay pa lang ina. Kay ang rason sang mga utod nato ng mga Kristiyano is, may ara naman kita sa declaration of nullity. May ara man kita sa annulment of marriage. May ara pa man kita sa ginatawag legal separation. Di nga makapa-divorce ka pa kay ara naman ina, naplastar ina naman ina, iya kung may problema sa pamilya, nga may legal separation, may annulment of marriage, may declaration of your marriage as null and void. So nagapati ang iban, nga ini ang tatlo ka remedyo o kon remedies nga ara sa aton nga layi are enough already nga makasabat sini nga pamangkutanon nga hindi kita mag-allow sang divorce. Bumbopons? Okay, ti mo na siya, no? Anyway, ti mayo ni kay at least, no? Bato ni may kuha naman, no? May ginabasihan kita di nga try and try, no? Until you succeed, ano? Pero sa imo personal yung opinion, advantageous ini, or I mean okay gid ini nga patuman diri sa bahin sa Pilipinas. Although gati ikaw is hindi sa lawmaker and you're a law practicing lawyer, no, attorney? Una gid antes ko na sabto, no. Diri sa Pilipinas, ti kabalo naman kamo. Damo man ta diri mga celebrities nga naka-avail sa ginatawag annulment. Si Chris Aquino kag si Yap, nagpa-annular sila sa ilakasal. Si Sharon Cunita kag si Gabby Concepcion nagpa-annular man. Si Kristen Hermosa kag si Dieter Ocampo nagpa-annular man. May ara man dira si ang si Rustom Padilla kag si Villaruel. Kay gali na find out nga gay gali iya si Bibi Gandang Hari gali saya. Yes, na-annul lang ila kasal Bumbupons. That is why bisan si Vic Soto kay Dina Budibe ginanular man na. So ini among ini mga ihemplo sa Philippine setting nga ang divorce wala gin man kinanglan kundi gina-annular lang ang marriage. But we must remember nga ang annulment of marriage pwerte kabudlay, no? Pwerte kabudlay. Hindi lang gid mabudlay para sa mga pigado. Kaysa subong Bumbopons, magpa-annular ikaw sa imo nga kasal, ang gastuhon mo nubo panukot sa mga abogado is wala ganubo sa 300,000. Okay? Kag sa sina nga hearing for the annulment or nullification sa imo nga marriage, makuha ka pa sa psychiatrist nga bayaran mo 30,000 para mag-testify lang. So in short, ang makasaran lang si Bumbopons ang mga may kwarta para sa mga pigado. It will be impossible for them na makakuha sa ginatawag annulment of marriage. Why? Because hindi sila maka-afford sa gastuhon para sa korte, para sa abogado. So nabili na lang gid nga remedy is legal separation. Okay? So para sa pigado, Bumbopons, usually ma-resort ka sa ginatawag na declaration sang simbahan Katoliko, no? Mamambal ka, mapaanular ikaw pagi sa simbahan. However, ina siya nga ruling sang simbahan, hindi binding. Hindi siya binding, meaning
unless and until makakuha kaya sang annulment gikan sa korte, amo lang ina ang gina-recognize ang aton Philippine law. Pero kung makakuha ka sa simbahan, nga ipanular mong imo kasal, hindi ina binding sa aton nga publiko, kag wala ginahatagan sa ginatawag epekto bumbopons. So kung ako pa makuton mo, kung bala ayhan chimpo na nga magkakuha ta sa ginatawag divorce, to me, ako ya daw hindi pagid ko matawag nga konbensido. Because sa nahambal na sang laban, bisan na sa simbahan Katoliko, may ginatawag pa man kitaya nga nullification of marriage. Kaya kung hindi ka mo magsauanay, especially may psychological incapacity ang isa ka partido, no? Kay hindi siya kay sang iyang obligasyon sa marriage, hubog sa pirmi, halin sa pagkasal nyo, wala siya pirmi nag-provide sa family. Kaya sa experience ko ya, dire sa Bacolod City kag Negros Occidental, kadamo na dire sang gindeklara na annulled ang ilang marriage o kung wala na tungod nga on ground of psychological incapacity. In America and in other countries sa bumbopons, kung hindi ka mo yan magsahuanay, no? May ginatawag na sila nga fault marriage kag no fault marriage kag no fault marriage, meaning ang isa ka partido wala sala. Pero pwede ka mo gyapon makapanular tungod nga hindi ka mo magsahuanay, meaning misunderstanding kag irreconcilable, may conflict ka mo abi nga hindi ka magsawanay, bisan wala pa to isa sala, ikaw wala man sala, pwede ka mo gyapon makapaanular. That is why it is very easy in America nga makapakuha ka sang divorce. Imagine mo in Las Vegas, Bumbopons, ado ka mo sa aga, paghapon pwede ka na makapa-divorce, no? Amo man na sa ginatawag country nga Maldives. Ining Maldives ni, no? Kasal ka sa aga, paghapon pwede ka makakuha ng divorce. So, dito sa America ang Bumbopons, yes, amo na, that's why dapat maintindihan ta na Bumbopons nga bisan sa Italy, ano walang Italy? Ara dira ang aton nga papa. Ara dira ang Vatican. But you must remember, Bumbopons nga sa Vatican, ang ila inhabitants, meaning ang mga residents sa Vatican niya, mga sobra lang na sila 900, no? Mga almost 1,000 lang na sila. Di, okay lang na ito sa Vatican. Siyempre, kay mga pare na ginaman na ito, paano ikaw maka-divorce dito sa Vatican? Kita 110 million kita. And yet, wala kita sa ginatawag na divorce, no? Pero sa Italy, Bumbopons, kahit ang Vatican is independent from Italy, although ang Rome ginatawag ara sa sulod sa Italy. Imagine mismo sa sulod sa Italy, may divorce law. It was granted sometime in 1970s, no? Dire sa Brazil, ang pinakadamo gid nga Katoliko, yari sa Brazil. Pero mapati kasi hindi, sometime in 1981, may divorce law ang Brazil. Ang Argentina, may divorce law man. Ang Spain na gid nga ginalinan pa sa aton nga Christianity, may divorce law man. Ang Ireland nga halos lugar sa mga kaparian, may divorce law man. That is why, Bumbopons, this is a big question. This is an open question to all Catholics and Christians in the Philippines. Is it now the time nga aprubahan ni sang aton na kongreso ang divorce nga ginatawag? So, definitely Bumbopons, sadya sini nga debatehay ni siguro, pwerte sini kasadya. Ay kay imagine no, kita na lang nabilin, hindi na ganin pag-isipon, dapat ang Vatican mo kaysa nambal ko na isa lang na sila kalibo ang populasyon. Ikadua, puros pa na sila halos mga pare. So in short, ang nabilin na ilang Bumbopons nga the only country in the world, we have about 195 to 198 countries in the world. Sa 198 countries Bumbopons, isa na lang gid ang wala sang divorce law, and that is the Philippines. Okay. So this is an open question to our legislators, Bumbopons. Okay, so mo nang mabalantayan naton, no? Kay ti mangin mainit sa nasiling mo na ang matabo, no, sa especially sa debatehay sa Senado sang pungsod Pilipinas. No? Okay maning annulment naton attorney, pero galing kay ti do ini galing kapakasaliwat, no? Amo na? Makapakasal ka basta annulment Bumbopons once declared ang imo nga once annulled ang imo nga nakasal. Managli kun hindi gali mariglong inyong hindi gali mariglong annulment nyo, hindi ka gid kapakasal, pero nabi kun pasugot yung asawa o kun ang bana
hindi ka gid kapakasal. Kung sa kuan pa mo Pons, medyo solo sapnot, no? Like ang iban, dito na lang sila kuha iya sang divorce sa agwa. Di galing wala na gina-recognize under Philippine law. That is why Bombo Pons, from my experience as a lawyer, hindi mabugat Bombo Pons magkuha sang psychological incapacity diri sa Negros Occidental kan sa Bacolod City. Galing kay ang problema mo sina Bombo Pons, ang nubo mong gastuhon mga 300 to 400,000 man. Kung ikaw pigado Bombo Pons, masarangan mo na nga magastos sina. So in short, ang maka-obtain lang gid diya sang mga annulment, amo lang niya ang may kwarta, Bombo Pons. Kaya alang-alang man batunon sa Public Attorney's Office nga ma-file ka legal separation or annulment of marriage, kaya wala na nila ginabaton Bombo Pons. So in short, ma-hire ka gid sang abogado. Kaya ang abogado, sa nambal ko na, pinakanubo nga sukot is 300,000. Paano ka makapanular sang imo nga kasal? Kundi agwan tahon mo na lang. Agwan tahon mo lang Bombo Pons, gasta nga magbulagay ka mo. Kaya kung magbulagay ka mo Bombo Pons, no? Under the law, kung ang isa nagbiya sa imo for 5 years, kag ginapatihan mo nga ini siya, ayan napatay na, kaya nga wala man ka mo communication, ipadeklara mo lang siya nga presumptively dead. Ipa-declare mo siya nga presumed dead siya tungod nga wala siya mag-communicate sa imo for almost 5 years. Ang problema sina, kay kadamo na dire, ang gindeklara man nga ang ila husband or asawa nila presumed dead. So, pag padeklara mo sang imo nga asawa presumed dead, adyos, bumalik, Bombo Pons. In the meantime, ang pakasal ka, kundi duha ng imong asawa. Pero tingulay, Bombo Pons, damo sang mga komplikasyon. Okay. Sige, anyway, no, sige lang, no? Suran tali ni Dugang, kaya daw ka namin i-discuss kaya dito, no? Ining divorce. So, magsugod na, no? Ang di ba tayo sa penaryo, muning namin, pagid nga bantayan nato. Attorney, thank you guys sa saring nga time, kag bay gabi. Salamat yun kamayong gabi sa tanan. Okay, Attorney Jomax Ortiz. No, yung personal man nga pananawan sa mga kabaran sa divorce, no? Kumbaga, pwede or di pwede pang ipatuman subong diri sa pungsod Pilipinas. Without the Vatican, the only Philippines lang yun, no? Philippines is the only country, no, nga wala pa yasang divorce or hindi paligal ang divorce. Bandire kay payapa na niya, no? So mag-amo na kung may divorce, especially mga simbahan, mambalgin nga why na respetong sakramento sang kasal no? So walang bisa na kumbaga sa Tagalog, no? Pero pakasal ka pa kay ma-divorce mo lang kamugli. Muna problema pero nabi, no? Of the night kami isa lang kagabi tapos ma-file ka divorce pwede man lang gali. Tinanginano lang kamo to. No, doon niya plano do gwa do hampang-hampang kita no? Kag pabor ni sa mga Bastian nga hindi man sila nga abi niyo lalaki lang Bastian, may mababae mga Bastian, no? Kuan bla, no? Nang mga kainaman hindi ko tinto sa isa, gusto man damo nature na ya, no? As a human nature na inaton, no? Di ba? Tiyan mo na yung desire ta. O kinanghanon sang aton nga kaugalingon. Pero tiyan mo na, no? Kung na lang gid, no? Ang aton diya kaya mo nang namataan ta, no? Balo ka mo okay man ang may mga bill nga i-propose, no? So dito ni mabalaan ko baga to ano gid ang kuan mo, no? Ang sentimento, no, sa mga lawmakers naton, no, kay basi sila ning nagadinuso ni sang divorce ni basi ang pangabuhi nila bala wasaag man, no, kag daw hindi man amo, di bla, si kwata Senator Rapi Tulfo tido bulag man ni sa asawa niya, sakto na to, sakto na si Ruben Padilla, no, ti kapila ning asawa si Mariel, no, si Lagman wala tagaling kwan ni si Lagman, o kuma-search si Lagman no, si Representative Ed Silagman. Tingnan sila mga pabor bla, no, sa divorce nga ginatawag. So, pero ako personally, no, hindi magid nami, no, kay nga hindi madula na dang siling pagka sweet ninyo, ang sweetness ninyo, sweet as sugar, no, sweet as honey, sweet for my sweet.
Sweet for my seat, no? Sugar lady na manabla. So ti sa mga kauturan naton, no, diri sa pungsod Pilipinas sa bato ni Ortiz, di pa minggit no? Di pa muni yang chimpo, no? Nga madiborso na kita diya sa bahay sa pungsod Pilipinas or introduce ta na, no, ang divorce law or imunta mangin legal, no, ang divorce diri sa pungsod Pilipinas. Dilan tawan nyo blaw, no? Subong nga di why divorce perting influensya ni sang mga artista ni kita nyo na, no? Artista ya, no? Danay way gani kasal-kasal, o may arap man nga subong simpong kasal-kasal na may mga kasal na sila, no? Tagtatlo, duwak tuig lang, bulagay na dayon sa mga relasyon, amuman, ti ginasunod man sa mga kumuntao, no? Ati sila na makita mo sa telebisyon da, sa mga soap opera, sa mga teleserye, sa mga drama. Nga muna nagkakatabo, ti pwede magaling mahimo na to na. Sa mga ordinaryo nga mga tao, no? So, nagwagani nga daw balasulon pa ni sila kay di kinatagaan nila giya, no? Ang mga common tao mga ordinaryo nga pumuluyo nga sundon ang ilang nga ginahimo. Di sa rason natin, di na kuya si imo, no? Kay di kinasakit mo lang ko. O mas mayo pa bulagayan lang ta. O di na ko si imo kaya ko malang sakripisyo. No? Hindi na ko si imo kay tiway ka magaulikid sa pamilya ta ka sa mga kabataan mo. Di mas mayo pa ng mga buhi na lang kuya sang kaysanon kag ako lang ya. Way pa ko sang sukton, way pa ko tumbuyon. No maamo bla na no nga mga sitwasyon dira, no? So ti basta mo na gani mo topiko naton do ga timbuok dai ng viewers nato, no? Di porusyo mo. Ini very sensitive nga issue ya makabanan, no? Diri sa aton. So damo pag nag-against ni, no? That's why tanong rason ko nga hindi ni mapasar-pasar. Kaya it's because nga damo nag-against. Sang sini nga pag-legalize ang divorce diri sa pungsod Pilipinas. 27 minutos sa kaligid sa tagna sa sa gabi sa aton sini nga palatuntunan. Pabalik naton, no? Basta maka-update kita sa eleksyon sa Japan, no? With Sir Josel Palma, aton nga samurai correspondent, pero may mga report pa dire. Si Bombo Dennis Rubica and Bombo Carla May Defensor. Hata kita na pila naton ka mapanumdom, balik kay kita pagkatapos kita mag-sini. Standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga Sa ring pagpalagan, oras sa Pumparati, Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Sector Time Report ni Bombo Dennis Sobica ay pahayag ni Atty. Refrando Diaz sa pag-shuffle Bombo Dennis sa mga department heads, tatlo sa mga department heads sa probinsya. So ano ang mga rason sa rin naman? Bombo Dennis, sa report, please come in. Bombo Pons, no, may igapatuman nga pag reshuffle, no, sa mga kwani mong post division head, no, division department head, no, pag butang, no, o pag baylo, abe ko pag shuffling, no, sa mga division head, no, sa tatlo ka mga departamento, no, sa aton nga provincial government, namely sa aton siling provincial engineer, sa aton siling provincial vet office kag sa aton nga office of the provincial agriculturist, no, malupos ginangin pahayag ni provincial administrator Atty. Refrando Diaz, no? Maybe this week, no, magkapagawa na sa order, no, si Governor Lacson kung sino man ang kakason, no, ng mga division head bumpos kaysa diri sa akin pahayag ni Atty. Diaz nga may pila ka mga division head daw sintabla daw
wala asang performance. Di ba manami ang perform abi po sa ilang division. Isa rin po sa subong particularmente po sa Office of the Provincial Agriculturist. Hindi damod sa mga sanga-sanga o division. Abi, kay isa subong sa tinguan sa aton gobyerno, provincial government, nga ning aton programa no sa food sufficiency na mo ni ginatukan ko sa Office of the Provincial Agriculturist na particularmente sa dako pagin no sa aton mga agricultural production no para may food sufficiency kita bombo ponds no? Isa dira sa depende kung ano ang mga assessment no, sa aton gobernador sa sining mga division head no sining tatlo ka mga departamento sa aton sining probinsya no kanya kinano ginamo po sa paratis sa Conseil Attorney Diaz kasi basi may pila kita ka department heads nga medyo daw ang termino daw katulog bla gusto daw wala performance sabi sila sining division basi biara dia sing maayo iya sang performance kasi maging productive no para sa natungdal nga departamento kag of course kamalogan no para sa probinsya kag para iya sa Bugos no nga Negros Occidental Bombo yes si ba nagainuyaya na kay manog retire na no kag duay na gana mag-obra bla mo pa sa mga tinigina niya pero diya si may harap lang mga nagakatulog or tulog ng mga department division head no kaya dapat butangan ta sing tibo no para at least Baloka kung ang reflexes taluya na the mind is strong no nan lang aton nga pinsaron gusto to pang obra but the body is weak bla takto na bumupons no kay kondo may aras na grabe ng mga division head no kung may aras yung mga lamharon pero qualified malanti kumutang ibutang na sila no? Para at least maging productive sila sa ila sining departamento daw mo nang ang rason abi pumupos no pero hindi man ni silingati do balani nga daw piyak niya nga suportahan niya politika bla di man hindi on pumupos kahit konsulita politika ti ikadwa ng term ni Governor Lacson kun sadto pa galing kati guro nakitaan mo mlawong pons nga ikading tatlo ka mga departments sa aton provincial importante nimo no especially sa OPA ti aradang sa bahin sang aton sini programa sa agrikultura no sa provincial bet naton ti aramada ang programa naton sa aton nga pagpamuad no sa aton nga mga livestock ara na kuan man na sandig sa provincial bet ko sa aton provincial engineering office sabahin sa mga project today no bumpos kasi may mga pila na television net daw yaman sa pag-implementar sa aton sining mga proyekto, of course, no, ibig nga magamit ng kompustan sa probinsya ta sa mas madaling atriyon, performance ko nagkakadilig nga matapos ang programa, proyekto. Kung ito nagtukod man to sa ato, kung siniman nga mga adlaw, tukod man sa ato probinsya ang kuhanin, tawag nga project management team no nga mo ni mag-monitor no sa mga dalagko no kag importante nga mga proyekto iya sa nga aton nga probinsya. Pabatian ta si Provincial Administrator Attorney Refando Diaz. Medyo nag-reshuffle man ta jutay no upon orders of Gov so that ang iba nga mga departments medyo nga may mga nakatulog jutay nga mga personnel no for lack of a break for example or iban kapoy na gid no so gina-reshuffle ta subong so we have new division heads that will be signed by Gov this week that was among the things nga ginpang-obrata halin sang start sang bagong term ni Gov
in order nga ang aton nga mga departments maging productive kag mag-improve ang working relations sa sulod sa aton mga departments, no? So engineering will now be implementing a new reshuffled or reorganized structure with different division heads. We'll have different specific nga mga roles and responsibilities, and in addition sa sina may ara kita project management team sa kada dagko ta nga mga proyekto. Yes, we have also been planning and meeting with the veterinary office and the agriculture office, because we are now implementing aton nga food security program ni Gov, no, nga ginapubahan to ensure that ang ato lang ipang lawag during his inaugural address, may point person, may focal person gid to see to it that ang rice supply maigo tagid ang aton targets, no, that we become self-reliant, that we produce all the rice quantity nga kinahanglan naton for our local requirements man, no. Yes, bumupo sa mo to ang pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrandos. So, patete ko sino ni mga division head na ang pag-islan sa sining tatlo karon ka may importante na ang departamento sa ato sining provincial government pumupunch. Okay. Mga update report gikan sa Kapitolyo Provincial, inis bumbuday ni Subika para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Pabalita na yan sa Negros Occidental Provincial Capital. So expectaron naton nga ti mangin maayo pag pag-deliver no sang serbisyo sa mabag-ong division head sa probinsya sa Negros Occidental. Hindi kay base ko na sa ilon tani kay ti daway nga kwan sa to ay ga-deliver raw. Kabay pang hindi lang no, di man naguro no. So ato na ang pagkuan niya ni Gov Lacson, no, pag-expect naton sa more kag efficient kapag deliver sang serbisyo para sa Manegrosanon. Sige, bantayan nato na. Diri sa aton sa Riga para tuntunan. Lito naman kita sa babalita sa natipon sang patrol. Ano ni nga nag-implementar kuno to si Kapitan Villarosa kay inasang no parking to sa Barangay Tangob. Tay daw nag-viral kay nagbinaisay naman ano ka sikat ginaperme sang migo tao. Si Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangob. So nagbaisay kuno naman sa tricycle driver, no? Kay no parking ti nano naman gusto daw komento daw basi kung may pasikat man bala nga dating manaw. Kag report man diri no ang ining pagpatuman no sang saning dugang nga mga programa sang bitaw. I think aton nga enforcers to dugangan to pag ini kuno hire diri sa bitaw naton no pag patuman sang no parking. So dakong insulto kay may no parking yang signboard no sa madalano naton pero ang parking pertek damo-damo ikay mo na magpanulog ang kwan pa loading unloading bla mo pagin nami ni ang mga pedestrian lanes naton no dapat kilalahon man sa mga motorista kung isa may mga aksidente sa pedestrian lane pa ginapang bungguan pang mga pedestrian or kita nga matawo we called as pedestrian mo no kita nga matawo why ka kilalang mga driver sa pedestrian lane no so mga jaywalking anti-jaywalking ordinance din na to patuman tanibla. Sek na to ma-report man na tipon sa patrol ano si Bombo Carla may defensor para tis may disiplina man ang isa kag isa sa aton di nga daw pinagustuhan na lang. Bombo Carla sa report please come in. Yes, Bambapon. So, may aras ang ibga tukod nga duwa ka task force ang katapos ang bitaw Bambapon. Susunod kay Police Major Junji Iba, magapatugod ini sila sa task force Bambapon nga nagapanakop bala sa mga naga-iliga o mga
for example, mga sikad, yung mga motosiklong hindi pwede sa highway, mapapon, so magatukod ina sila para at least nga matutukan, gid bala kag mabawalan gid ini sila, nga hindi ini sila pwede sa highway, mapapon, ini mga sikad, mga e-bike, kaya kung kaisa bala mapapon, so kibot ka na lang nga ni gulpi lang bala mag-ulpot na, amo na ang ila sini nga ginalikawan gid nga matabo, mapapon, nga basi kung may makasagait sa ila, mapapon, kag magapa man ini sila, kumiyara na sa towing truck abo mapons, ibutangan man ini nila sa task force para at least nga ang mga naga-illegal park matutukan man bala bumapons kay tingong kaisa mo ni ang cause sa pag-traffic, no, pag double parking o kung napagutok sa dalanon abo mapons ining mga naga-illegal park nga mga salakyan. So pagabutangan nila para at least nga nga matidlo ang dalanon kag pwede pagid ini sila ya akon malapad ang dalanon adri sa syudad sa Bacolod, Mapapons kag hati pagadugangan ining mga bitaw personnel Mapapons di miara na nga daan sang 270 ka mga personnel ang katapos ang bitaw, so magadugang ini sila sang 70 ka mga traffic enforcers. So magadangat ini sila 340 pero sa subong Mapapons di ini pagasalaon pa ini nila ining mga traffic enforcers nga gin-deploy nila sa subong kay may-ari diri iba na Mapapons nga nag-apply lang bala tapos amo na gusto man tani nila bala sang ubra ugaling kiti tungod nga wala may idea man sila Mapapons kung paano nila i-manage ang traffic nga kung kaisa nagatumpok bala ang mga salakyan sa isa bika lane naduga-ugta sa aton sini nga mga drivers kung kaisa Mapapons. So nagpatigayon ini sila sang basic training and orientation sang nagligad nga Sabado Mapapons. So dito man gi-meeting ini sila ni Police Major Junji Liba, mayara nagaginhatag sila mga do's and don'ts. So kabalo naman ini sila sa mga do's and don'ts Mapapons nga para at least nga malikawan man ini nila Mapapons kag mayara man gani nga sang pagtipon nila sang Saturday mayara iban nga naguntat na lang gid sa pag-ubra bangod sa health issue man bala kon sa iya sini nga ginabatsyag man Mapapons bangod sa iya sini nga health. So that's why nga nag-untat na lang ini siya sa pag ako na pagiging bitaw personnel Mapapons. So Mapapons pamatian dala nato ng pahayagikan kay Police Major Junji Liba. With regard sa aton sa traffic sa bitaw, may aragin man tada nga ibutang task force, no, bali task force sa kontra sa mga inibalang mga tricycle or mga e-bike nga hindi pwede sa aton nga, no, sa highway. Amo man lang na din ang isa pa gid, no, ma-organize man ta sang another group sang bitaw nga tawag nato na strikers. Amo naman na sila ang mag-monitor, mag-conduct sang patrol sa mga main highway naton para sa mga kontra ni sang mga illegal parking. So magapatigayon ko sa sang towing dito sa Bacolod. Yes, if may ara nakita sang towing truck, kaya sa subong wala pa ta towing. Ang isa man na sa grupo man i-create man na, doon may ara nakita towing truck. For now, wala pa ta towing truck, so wala pa na nato na organize. May ara gina nga itukod kay bilang amo nang mang towing na lang sa aton nga kung kay di ko mag-hire pa kita private nga towing truck. Yes. So medyo mamahalang guaya, so kinanglan na lang aton na mismo kagulingon nga towing truck. Yes, sir. Para maapos. Yes, sir. So, sir, pagadugangan, pagid ang personal kung bitaw? Yes, may antinisita ako ma-create na ang tanan niya na ginamention ko nga mga grupo, additional nga mga task force. So, definitely madugang kita guro mga around mga 70 plus, 75. Okay. So, kung asa subong gani, sir, pila ganito bilog, sir, ang total? Mayroon na tayo na latag or na deploy ng enforcers, including aton mga office personnel and sa iba niya departamento like engineering and education. Total naton is 270. Okay. Ara ta sa 270 o. Kaya kung dugangan pagid, sir, madlagan ini 340. Yes, correct. Yes, sir. Meron ka mo ginapatigay nga training kag orientation, sir? Yes, correct na no. So sorry lang to say na siyempre kay bago man ang aton nga mga enforcers
So temporarily gina-deploy sila, gina-pair sila sa mga experience. So hindi ta ginamalikawan na may ara man niya dahil hindi pa sa kabalo. With regards sa training nila, sang Saturday nag-initiate na lang ta nga ma-orient sa mga basic na hand signaling and mga proper conduct nila while in the respective post. So nag-initiate ko nung whole day ito nagligas ng Sabado. Ang first spot in the morning may 2 hours lecture tapos nag-training practical training isang 2 hours nga remaining. Di sa hapon amo naman another group. Since duwa sila ka-shifting, ang off sa aga, amo ang gin-training ta sa aga man. Ang duty sa hapon, amo nang gin-training sa aga. So ang nag-duty sa aga, amo nang gin-training namon sa hapon. Okay. So sir, kada Saturday ini sir? Hopefully i-continuous na kung may fix na kita. Kay sa Subong hindi pa sigurado sa 270. Okay. May ara pa kita nga proseso nga i-undergo or i-conduct sa ila so that ma-screen out naton ang medyo eligible sa bilang enforcers. No kaya rada iban nga kabalo makita nga for the purpose lang makatrabaho, nag-apply. So, on our part, since nga ginlagas na lang, hindi lang mabakyom ang dalan, at least may nagatindog lang, may nag-supervise sa traffic. So, mo na nga gin-hire sila temporarily. Pero with agreement sa ila, nga, that is temporary, kaga gina-determine pa namon ang ilang, or gina-qualify ta pa ang ilang capability bilang traffic enforcers. So message ko to the enforcers, I think though nambal ko naman na sa ila nga with regard sa akong policy nga palisita bilang alita dumala sa enforcers. For now, may mga policy man ta nga ginapairal kay ito ang gusto naton eligible nang medyo speak and span pag bilang enforcers kasi hindi naton gusto nga matindog lang kita without hindi lang ga-perform sa insakto. Yes. So amo nang ginapangita naton we need change kag mayong output ng traffic directing. That's why nasusulit ko na sila hambal nga please, ang policy ko, nambal ko naman, I'll be more strict sa ila. Kaya sa mga sala nila, hindi ko itolerar ang mga, like may ara iba, gintagaan na sila sa reflectorized vest in order for them nga ma-identify sa dalan, pero may ara gapon nga kuwaon ng vest kay piloon isulod sa bulsa pero so it doesn't serve the purpose. So muna ginawarn ko na sila again kung aramas sa pamati i-warn ko sila liwat na dali down ko na sa ila sang Saturday pa ang dos and don't. So it's up to them to abide kung gusto nila mag-retain, gusto nila kung palanggaon nila bilang traffic enforcer so masunod sila pag that's why nagambal man ko nga kung hindi nyo makayanan ng aton nga palisiya sa traffic, they are free to pop out kung mag-surrender. So as of the Saturday may nag-pop out nga gusto mapauwi kasi gadoduwa man sa iyang health status. Bambapons, mo to, bambapons, no? Although okay man yung pagka-stricto basta para sa kaayuhan sa tanan. Amo gigani abang papons no so mas may nga manging stricto para at least balang ang disiplina bala papons ara gid bala ti pareha sila gitagaan din sila sang best ang iba nagapasaway nila ginasuksok so dapat kinanglan nila papons kay ba kay hindi sila balanon sa dalanon no kapin pa kung gasuksok ini sila sang polo nila polo shirt na bala nila nga bayo ti color white nga daan hindi gid ma-identify dali sa dalanon abang papons. Okay.
Yes, sa Bombo si dugang ko na lang iniining nagluntad kay inasang hapon dito sa area sa Barangay Tangop, Bombo nga ang isa ka tricycle driver no gin Santanay ini sila ni punong barangay Noli Villarosa. Bangod nga ginapahalin ini siya Bombo kay ti makita naton sa area sa Barangay Tangop nga ang kilidalan totally papa naman pala nila Bombo kay ti same issue man nagligad nga gipahalin dito sa private nga area ang mga baligya so that's why nga dira ini sila dan temporarily ligin plaster kay wala sila sang may maplastaran ang Bomopons ang area na dira sa may tupad sang barangay hall to medyo magutok na Bomopons kay ti tungod nga mayara sang mga may mga nagabaligya ti dira man mismo parking ang driver sang tricycle Bomopons nga wala sang sang tawag diri Bomopons inabalang registered bala Bomopons nga pwede Rehistro? magbiyahe nang hindi pwede wala sa magbiyahe permit nga magbiyahe? Bomopons do mo na balahaw. So tapos amo to nga nagalalisanay ini sila so nagdangat na sa butungay na sang tricycle Bomopons kiti kumbaga i-impound ko tani ang iya sini nga tricycle sa sa barangay hall galing kiti hindi gid mamati Bomopons so gid ini sila no nagdangat din sila sa police station pero wala na blatter no sa ulihin naman lang Bomopons gipasensya na lang ini siya para kung ginayo naman na nga hindi na pagliwat Bomopons so kagagin putangan man ini ni Capilerosa sang pwede nila maplastaran o maparkingan ini nga mga tricycle Bomopons kiti ini para man sa ila sini nga palangitan-an Bomopons. So Bomopons pamatian nato ng pahayagikan kay punong barangay Noli Villarosa. Wala man komosyon, agad kuha ko lang, wala man buka ko. Ano lang natabo ka? Hindi ka sa lawayo, man sa ang una, sa previous administration, sa wayon ko na galing sila abuse of authority ko. Isang subong na damo ka reklamo sa barangay, magka-create sila sa traffic. So nga tinda, kundi sa way lang kita, hindi siya mabato siya sakon. Ang pinatagaan ng natin disiplina gamay, dapat may barangay mas na kilalaon. Di karon pa initan ko sa way, masayabang mo daw, di life record na nila, ang sigado mga nasa mga buhi. So nga kung malanda, para hindi lang nakatag-create ng traffic. Yes, so kapag i-designated ini sila nga mga areas, nga pwede sila makaparking? Ang ina siya no ng temporaryo lang iti wala kita sang designated so kinanglan nato ng sanggunian panlunsod sila no tagaan sila sa ilang parkingan gid nga parkingan no designated parking area so pasa na namon kinangunian ng amon nga ordinansya or resolusyon para makiter man sa city kag kung sinong chairman sang transportasyon Chairman on Committee on Transportation, makabulig man sa barangay. Kasi ang kalabanan na daan, wala franchise, wala man lisensya. So ang akong dira, tikon awayon, kung ang awayon, wala man ako sa makuha. Kundi kinanglan nga buligan sila, kag dapat makabiyahe man sila, kag hindi na basaki isang kwan ng sobra bla ka politika. So ang akong para makabulig man ang kita sa ila, sabi ko ni padako po sila, wala man ko may makuha. So, ka-rebuild this, mas mayo na nga tagaan na sila disiplina na may kilalahon mas sila lang ang barangay. Ang barangay makabulig, mas sila ring irason nila, wala sila bugas. Pasaway sila. Ang barangay makahatag na mga bugas, makabulig kami sila, bugas grocery, makabulig kami. Ang importante na hindi sila mag-parking ng kundiin. Kasi ang kumuluyo, ang may mga salakyan man, so may mga private nga mga salakyan, reklamo sa barangay na ang mga motor, bisan di na lang yan mag-parking, bisan di na sila magkuha sa pasero. So, kita mo na suspended ako siya una 9 months. Sige, totoo, kamay ko lang ang saway na dahil sa una, may abuse of authority na ako. This time, ang gusto ko kidyang, kasi sa una, kontrapartido kita, mangayo kita pulik sa syudad, wala kita sa may mabuha nga pulik. So, ang ako niya, para niya sila, hindi ba ni para sakon? Yes, Kap. So, sa subong Kap, may temporaryo, ini sila nga parkingan dari sa barangay Tangog? Nag-initiative ako kasi ang ina siya dapat suporte ara kita barangay ordinance no si iyan na sa mga kagawad so amo na gani gina pressure ko mga kagawad nga tagaan na nila simpo ang mga tricycle driver kasi wala sila proper nga parkingan kag gusto kung kasabad yun no so
kung gustuhon ko gid nga padakop sila, di kaluluoy man ma-impound na ilang mga motor. So, ginpangutangan mo lang nga daan. So, hindi ko kasawa nga pang-awayong gusto kang panglakso. Nangako lang, kung anong solusyon, kung wala sila sa mga franchise, i-endorse ko na sila sa city, kag matagaan franchise, kag kinanglanon ko gidang sa gulian panglunsod, nga makuha na sila, makita na sila, kag matagaan sa designated parking area. Boss, may ara ako nga ginkuan. Sige, Bombo Carla, no, galingin ulo ko kay Kapitan Belirosa. Ginpang dakopya kay ay designated nga parkingan, no? May ara temporaryo, ni sila temporaryo. Kaya tudlo pa na sa city council kay sa within sa barangay pwede man na sila kay mo ordinansa nila da kabutang sa parkingan sa tricycle da ko nagaulikid sila nga hindi mawadaan pangalambuyan ang mga tricycle drivers da. Amo magani abong papods, no? Pero amo na may ara sila Out sa of temporaryo. jurisdiction na ng city council da ti karon ordinansa patuman bilog na lang. Ang problema subong sa tangob lang ti within sa di discretion sang city sang barangay council sang tangob sila madesisyon da eh. Amo gani abong papods, no? Amo man ang ginas niya iya sini nga mga kagawad para at least nga maplastar bala abong papods nga hindi magpuktak-puktak ang ila sini nga mga tricycle drivers bong papods. Kagawad within sa barangay nga level lang na wala na labot yung damo problema yung sudad sa Bacolod Bombo Carla, no? So, wala problema mag-parking basta legal. Amo gid yes bong papods, no? Wala problema mag-parking basta ara lang gid sa legal abong papods. Okay. Yes, man to gid papods, sa may natabo gid nga ano to? Ano nag-aregluhanay naman nang? Yes, nag-regluhanay naman lang bumupos, no? Okay. Nagpasensyahanay naman lang para tiki palang abuyan mo na nila ang pagdala sa motor man bumupos. Sige. Yes, sa bumupos. So may nag-report, tingin ka sa pagkawin ni si Bumbo Carla, may defense para sa pambasang radyo ng Pilipinas. This is that overlap para sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Sige, salamat kay Bombo Carla, may defensor. Basta kutihon mo na rin talagbasan sa mga kauturan naton. No, ti numero 1, bisan matabo pangimatyan ka na nila. Kamo nga mga barangay officials down to barangay level, kamo na daang mag-ilinsya na desisyon, no? Kung diin gibla tagaan nyo da sang nagkakaigo nga parkingan. Istoryahin nyo da. No? So base sa muning mga kwan pa mga magi pamulitika magmujapon. Huwag ka mo United. That's why nga ti wasaag ang mga kwan nyo da ang mga parkingan sa tricycle drivers nyo da hindi maariglo. Bisan diin na lang. Siyempre, no, mag-create sang traffic, no? So, pula na, aton nila kamugin magpasobra gid sa balatyagon nyo, sa emosyon nyo, mataas temper nyo, kay ti, subong yung daan, bisan, gintaliwis lang kawayan ang himo nga salay sa kwan, sa batikulon, ibuno ka sila, problemahon mugin mo. Tutuod na yan. No? Hindi na yan lahog, muna gani. No, so bang panyempo ti kwan gid, no, dapat may mga win-win solution gid kita nga pagahimoon. Sige, lang po naton yung makabanan, no, dire sa aton nga para tuntunan sa tabena sa Santos nga Rosario, ada mga sunod naman dira, no, ang aton nga siyempre no, relax na kita. Imprano kita tulog paway para sa aton nga makabombo. Ini si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat na sa popo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radyo Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon,
kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mamaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito magakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maginiiloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran,
karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan.
Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Yan ka sa oras sa lamang ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidjatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo, o maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga Santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay sa Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and young. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone.
We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,